tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No
matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka mahidaiton kag maayong adlaw sang Webes, mga pinalangga ako nga mautod kagabian kay Kristo sa sineika na 10 kag 7 nga semana sang tuig. Ang Dios nga nagapuyo sa iya balaan nga templo, nagahatag sang puloy-an sa nagaisahanon. Nagahatag siya sing kusog kagahom sa iya mga tawo. Mga muyo kita. Ulabing balaan nga amay, ikaw ang nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing mabakod o kon balaan. Dugangi ang imo Dios non nga kaluoy sa amon, agud nga sa imo pagdumala kag pagtuytoy, magamit namon ang umalagi nga mga butang sa pagdangat sa mga kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 47, tubtob 53. Si Jesus nagsiling, subong man, ang ginharian sang langit ginapaanggid sa isa kasahid nga ginladlad sa dagat, kag nakakuha sa nagkalain-lain nga mga isda. Sang puno na ang sahid, ginbutong ini sa mga mangingisda pahigad. Dayon nagpungko sila kag nagpili sang maayo nga mga isda, nga ila ginbutang sa sududlan. Ang mga nakuha nga wala ginakaon, ila ginahaboy. Subong man sini ang matabo sa katapusan nga panahon. Ang mga anghel magagwa sa pagpain sa mga malain sa mga maayo. Kag ihaboy nila sila sa nagakalayo nga pugon sa diin. May hinibi kag pagbagrot sa mga ngipon. Dayon nagpamangkot sa Jesus, nahangpan bala ninyo initanan? Nagsabat sila, "Hoo." Nagsiling siya sa ila, "Gani ang tagsa ka mga manunudlo sang kasuguan, gagintudloan, nahanungod sa ginharian sang langit. Kaangay sang isa ka pangulo sang panimalay, nga nagakuha gikan sa iya manggad, sang bag-o kagdaan nga mga butang." Sang masaysay na ni Jesus ining mga palaanggiran, naghalin siya sadto nga duog. Nagkadto siya sa iya banwa kag nagpanudlo sa mga tawo sa ila sinaguga. Natingala sila kag nagsiling, "Diin bala maghalin ang iya kaalam kag pinasahi nga gahom?"
Mga utod kagabyan, ang ginharian sang langit ginapaanggid sa isa ka sahid, nga ginladlad sa dagat, kag nagakuha sang sari-sari nga mga isda. Ang aton simbahan, ang katilingban sa mga nagatuo diri sa duta, hindi pa ini ang ginharian. Ang simbahan amo ang binhi sang ginharian nga dapat naton inihimpiton, pakabalaanon kag pagahugpungon, tungod ang mga katapo sini may kinatuhay sa isa kag isa. May ara nga maayo kag indi maayo, o kung ang ginatawag naton nga mga katapo sining aton simbahan, mga balaan kag makasasala. Apang ululupod kita tanan sa sini nga simbahan, nga nagahimudos, nagatinguha nga mangintakos nga Kristiyano sa tubangan sang Dios. Aton kinakilala ang aton mga kahinaan, kakulangan, kag hindi pagka-perpekto. Ang mga gintutunan ni Jesus amo ang nagabantala sa ginharian, kag nagahigugma sa simbahan. Parte sa sini nga pagtawag bilang gintutunan, amo ang paghangkat sa pagpanaksi sang paghigugma. Paghigugma nga mapinasensyahon, nga wala nagakalipay sa kasaypanan sang iban, kung di nagahigugma, nga nagaantos kag nagabatas sang tanan. Taman mga utod kinatawag nga mangin sumulunod ni Kristo, bisan kita may kahinaan kag makasasala, kag may katungdanan sa pagbantala sa pagpalapnag sang iya paghigugma sa iban. Tungod ang Dios gugma, kag ang gugma Dios. Aton tipigan ang panimuot nga kita palangga sang Dios, kita ginahigugma sang Dios, kag iniman nga gugma aton ipaampit sa iban, paagi sa aton maayo nga mga buhat, kag ikabuhi ang pulong sang Dios sa aton matag-adlaw nga pagginawi. Agud nga sa aton pagtinguha tanan, aton mabalay ang matutuod nga simbahan diri sa duta, kag ululupod kita sa pagsulod sa ginharian sang Amay sa langit. Kabay pa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang Radyo Philippines Standard Time, 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong ang aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, kadasig lang sa mga inadlaw naton, Webes na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 28 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tubtubla sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaraga panguna. Mga mainit o balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports, kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka maraga panguna ang mga balita at ano iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day. Nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka maraga panguna ang mga balita aton iya paghahatagan sa pagtamo sa liwat subong sa sining Webes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa mga kabombo naton, una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local sa aton iya nga mga kauturan, update kita iya mga kabiran, no? Sining tuyo nga paghatag sang subsidy para ma-update man kita karon sa paghatag sa mga subsidy para sa mga tricycle drivers diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pero ang isa pa gini nga concern ang online booking bala sang mga online booking taxis, no? Yung mga taxi drivers diri nagareklamo kay pierde gid sila. So that is why, no, sa pinaka-latest ginapanawagan ni sila ni Councilor Al Victor Espino nga mag-file sang official complaint sa Sangguniang Panlunsod sa iya sining talatapan, no, sa syudad sa Bacolod. Kag subong man, ma-update man kita sa mga kauturan naton sang sining pagsumpa, no, sang Association of Chief Executive Officials, no, driman sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ilang pag-take oath, no, sa mga elected officers sang ACE, Association of Chief Executives nga gin-administer ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kag subong man, sining update man sa encounter sa Canlaon City, Negros
Oriental, no? Ti atong kundi tatlo ni sila, ang duwa ni kabag mga babae ni mag-Iloy gid ni, no? So hibaloon naton ha sa pinaka-latest, no? Ang nakonpermar na, no? Ang matod nga identity sa mga napatay, no? Sige, chikero nato ni baw ang isa diri 18 anyos, no? Nga tihamakon mo 18 anyos pa lang ginaaligar ti yara na si makawala nga grupo kay mati ang iya Iloy amo man. Sige, kag subong man sa mga syempre no ang linog nagluntad sa Luzon, no, sa mga kauturan sa Metro Manila na sus puwerte, no, 7.3 magnitude nga linog. Chikeron tang pinaka-latest update kay man si mayara man sang promisa dere ang aton iya mga kabiran nga presidente si President Bongbong Marcos. Actually, may mga cancellation sa activities ang presidente agud asikasuhon ang epekto sang ining epekto sang linog dapat gid niyang tutukan. Syempre hambal sang FIVOX may mga aftershocks pa ni, no? So iba doon naton karon makatsempo kita ma-checkar kita sa pinaka latest update nagikan iya mga kabinan sa aton iya nga mga sister stations, no? Kag subong man sa aton nga mga kabombo balita nagikan sa duwa sang pungsod kun ang Russia kag Ukraine may yara iya mga kabinan sang pag-ilinaway ti amo man ang China kag Taiwan to naga seryoso naman to kay init naman iyang tension ni sang duha. So ibaron man nato no ang pinaka-latest update dere sa mga kauturan naton diwat na kag sa aton iyang mga kabombo. So inita na ng aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Webes naman ng edisyon sa aton iyang mga palatuntunan mga kauturan taho aga pa nagapariser na mga kasabayan naton this morning sa mga kauturan naton naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dira tagsad ka mga radio dial o nagaupod sa aton sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Nagaupod man sa aton iya sa YouTube to those nga wala pa naka-like and naka-subscribe sa aton iya nga YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Please do like and subscribe sa aton iya nga mga kabombo, no? So please like and subscribe man, no, sa sining sa mga kauturan naton, no, sining aton iyang social media platforms, no, driya sa Bombo Radyo Bacolod. So kamusta ka mo, no? Sa mga kauturan naton sa mga aga paninigamalata, aga panigabulugtaw kay mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita iya mga kabinan temprano pa. So mo ning mga kasabayan naton kada aga nga kinanglano ng pagmata temprano pa kay hambal na naton ti especially mga utod taman yung mga remedyo general, no, mga utod naton yung mga drivers, taxi drivers, no, tricycle drivers, jeepney drivers, amo gid mga kasabayan ta mga gaupulaw bugtaw tani yung mga kauturan kag subong amo ning isa sa pinaka maapektado nga sektor man sa sining gina-eksperyensya naton nga sitwasyon subong, no, especially inflation sa gihapon, although naganubo ang presyo sang gatong pero still mataas ni sa gihapon pero tikabay pa nga sige-sige lang ning pagnubo, no, mga utod naton nga mga nagapulo pangapi na dira ho, no, sa tagsa ka mga panimalay or sa mga kapihan man, sa kaumhan, no, mga security guards, mga suki naton, no, every morning, every day na gid na ya, no, maski nagaserbe na ni nga alarm clock, no, ang aton iya nga palatuntunan sa subong iyang aga, no, sa mga dira ho, mga market vendors. Kamusta naman ang pagbaligya subong iyang aga? Okay lang aton tiyempo, no, sa mga kauturan naton, do ay man problema, no. Okay man ang aton iyang sitwasyon, okay man ang aton iyang tiyempo sa subong iyang aga. Sa sining sitwasyon bala naton driya sa
sa kapuraot mano kabalo kati nagtapos ang Hulyo dito Agosto no mo gini tiyempo nga ginambal gani ba do tigkiriwi gid ni no kay Dres Negros especially untat galing no mga kauturan naton ti gapangita naman ni amat-amat lain naman iya nga trabaho so that is why ang mga drivers ta subong gahambal nga dito laka lang pasahero especially sa mga taxi gapiyait gini sila subong kay nga kadamo sa ila sang kompetensya sang tinalikdan mayara ni sila kompetensya bla nga mabuka amo sini pero ti do na resolve naman ko kay ato ya do mayara na gid man to sila sang permit na pero mayari pagid nagsulpot ni nga ay ti intindihan tagi ng aton nga mga utod nga mga taxi drivers no kun nga ang nagreklamo ni sila subong kay mayara pagid yablas ang online booking kabalo ka because of the pandemic do kahalos tanan na lang subong gidya online pwede ka order pagkaon mo nga online ka man no ma-click ka lang dira sa app yan gusto mo pa-deliver ka online delivery nagabot sa punto sa mga shopping naton online shopping tanan na lang gidya online kay man ti kabudlay because sa sitwasyon iya sa pandemic do nasanay na kita. And mayari naman gili nagsulpot ni nga online booking. Ini gareklamong mga utod naton nga mga taxi drivers kay in fairness sa sini sa mga kauturan naton kay sa aton nga mga kabombo. Why ni sila mga prangkisa, why ni sila may ginaproseso, no? Dito ka-unfair bala sa on their part nga amo ning ila mga kawadaan sila pasahero because may mga kompetensya sila sini. Naintindihan tagid as to why. Siguro maintindihan manis mga utod ta, especially ning mga nagabiyahe ni sang online booking. Although nagatinguha man tas pangabuhi ta, inablang gatinguha ta paano ta makakwarta da, makaremedyo da, pero you have to understand nga ang mga utod naton nga mga taxi drivers niho. Una bes may mga franchise ni sila, hindi mas la pwede ka biyahe wala sila sang bangkisa, no? Tanan gay comply nila. Mayara sila sang mga metrohan ni sila. Tanan. No? Tapos here comes, gulpi lang, masulpot ang isa iya ka online booking taxi nga ni. Nga way man gani iya naka-proseso kung ano dra nga mga franchise. No? Ka-unfair on their part. That is why nga maintindihan mo gid ang kausa sa mga utod naton nga mga taxi drivers. Sa kun nga ang nagareklamo ni sila subong. Actually, no, ginapanawagan ni Councilor Al Victor Espino, chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod. Ining mga utod naton nga mga taxi drivers nga magdangop sa iya sini iya nga talatapan, no, maka-file sang letter, no, sulat agud nga mangin palaagyan niya ni, no, para nga i-present sa council, makakonduct siya sa ginatawag nga public hearing. I believe ang Iloilo, ya, nakapatigayo na sila sini, mayara na sila isang proseso, bla, nga ginahimo sila. Like, valid man no, in fairness, hambal ko na gani, with all due respect, sining mga nagabiyahe ni online booking ni siya. Kaya syempre, kapaninguha man ni sila. Pero, valid ini ang reklamo sa mga utod naton nga mga taxi drivers kay tsak ko na nagproseso. Kamo, kung mag-amat-amat manubo ang presyo sang gatong, pero why man lang gali kamuya pasahero, mamilag-pilag naman, pierdik, tama maintindihan tani sila because from time to time, gina-interview taning mga utod naton nga mga taxi drivers. No? Ga-interview tani sa ila, kag may intindihan mo gid nga halos mapulaw bugtaw sila, ang Patrol Bombo Harold, halos mapulaw bugtaw sila. Kapulaw bugtaw gid gani, no? Para lang makabiyahe, ti amo na ang concern gid nila ti supposedly sang tinalikdan taas ang presyo sang gatong, no? Ang metrohan nila dapat ang flag down rate nila, di ba subong 40 pesos ang flag down rate magsakay ka taxi. So, gahingyo ni tani sila sa 50 pesos, pero hindi man ni sila makadali-dali because it needs approval. Tapos, gulpi lang, yari lang niya ho. Why gidya sang safety net ni ang online booking, kay ang natabo gali sini, kung hindi mabook ka online,
Wala man sila gambal nga, unlike na bala sa iban na iya bala sa may online man na bala nga kabalo ka kung pila imo iplete. Ini nga wala. Kaya hambalon niya lang ka nga kamo lang nga duha gali manegosyar. No? So, ti paano na iabi karon kung hindi ka mo ya magsugtanay isang plete kay Wesley metruhan mo or wala man sila sang app na bla nga may ara na nga kinangla nga amuning imo plete, let's say from Bombo Radyo to downtown area, plete mo dra 100 pesos, wala amo sina negosyar gali ni. So paano man hindi wala sang protection ang pasahero at the same time ang driver man eh. Unlike sa mga taxi nga ti, syempre may metrohan, hindi pwede yakambal nga, hindi lang kuya magmetro No? Hindi lang kuya magmetro kay ikaw lang ta balay. No. Hindi na siya pwede. Pwede ka na mareklamuhan. Ti ang masubo pagid ni, hindi ka pagid ni ma-regulate sang LTFRB kay may ara na sang Service Act. No, nga ang maka-regulate lang gid siniya ang LGU. Kung ikaw sa abis ang local government unit. Chikeron ta sa piyak nga linya, sa una nga hugnat sa balita sang patrol, kwanta na reaksyon ng mga utod naton nga mga taxi drivers naman. Si Bombo Carla May Defensor. Kay si Bombo Carla na siya gining nakaatubang ni nagdigad sa nagkadto dres Bombo bla nga nagareklamo nga taxi driver. No, nga amuning iya sini nga concern ining mga online taxis nga pamiyerdihan sila sa pihak nga linya. Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bombo, live kita diri subong sa area sa North Terminal, diri sa may Saris North Terminal, Bombo so ari kita diri no, ari si Sir Alejandro Tababa, upo diri naton isa ka taxi driver nga naga-concern man sa mga online na booking Bomboan. So sir, good morning. So kaupo naton si Bomboan. So sir, ano man diri ang mahambal mo diri no sa mga online booking kati isa sa mga upod nyo nga nagareklamo. Ano man diri ang mahambal mo sir? Mayong aga Bomboan. Sakon lang medyo budlay gid para sa amon kay hindi lang siling tanan ang iban nga upod namon kabalo sila mag-online. Ang hindi kabalo kundi kaluoy lang. So amo na Bomboan no, ang iban diri nila nga mga kaupdanan Bomboan ti naga-upod no sa trend sa subong nga bisan taxi driver ini sila naga-chat ini sila sa mga suki na nila na kumbaga na kuha na nila yang suki gid nila mo nang gina-chat nila. Kag kabalo ka ang iban sini kalabanan ang cellphone niya, keypad lang mo. Kag iban di nakabalo maguyat sang touchscreen ti luoy lang ya eh. Ang iba niya na suno sa istorya ko, why daw 50% nga kung isa ako no, why sila gasalig sang ilang biyahis taxi kay may gasalig sila sang ilang online na. Di ko mag-online. Lugi na yan karon nang hindi kabalo magamit cellphone. Oo, wala fair play. Bombo Carla, kay sir, kung mag-online, sir, ano nang ginahimo nila? Baliwaay naman siya ga metro? So mag-online sir, wala na sila nga metro or metro sa Quiapo? Wala lang ko idea kay ako gani mismo hindi kabalo eh. Kung ano transaksyon dira kay hindi ko kabalo. Pero sir may ara ka naman niya contact ng mga suki mo? Ang suki ko yang makakuha sa mo number ya mga kilala, relatives. Kag inaya gagamit kami sa metro. Metro. Pero sa iban? Pero kung daw suki mo na gid ti pagka may metro kami kag sila man nga naluoy tungod sa kamahal sang krudo. So ginadugangan na lang ya Bomboan no kay ting iban dito may mga suki na gina-contact na lang ini sila para sugaton o kung diin ini sila magpadulong. So sir ari ginlabot naton ang LTFRB so hindi regulated sang LTFRB ini nga mga online booking o kon ini nga transport network services nga ni sir no. So hindi regulated sang LTFRB so depende sa LGU. So gintry man namon nga malabot ang LGU. So si Councilor Al Espino na diri ang nakatoka. So sir magasumiter kamo kundo sang complaint no dito sa iya sini nga opisina. So ano ning pangin plano niyo sir? Siguro makandak lang sang kung may ma-organize ang mga driver. Para nga ma-aksyonan man hindi nga problema kay
Pagkabalo ko may na istorya ko nga kwan nga gamit sina. Nakulbaan man kano sila kay basigol pila sila mga pasahero ka LTFRB o kun LTO. Tibot siningon hindi kwan. Ay tungod nga wala ni sila bamboan no ang ining booking, online booking ani before may franchise ini sila nga gin-release ang LTFRB pero sa subong so wala na ini kay bangod nga hindi sila regulated sa LTFRB. So sir, willing ka mo nga maghatag sa formal complaint sa LGU diri sa Bacolod? Ikuan ko pa sa may kwan mo, may company man ang taxi mo. So ikanda ka na yung kwan pamangkot sa ila kung ano ang aksyon nila. Ito hindi man ni madala sa isa ka tao lang. Yes, so pero halos kamo tanan na ready nga mag-complain. Sa mga information mo diri kiti halos na naka-experience naman. Pagkabalo ko na mo gidya guro ang kwani kiti ang iban niya hindi kabalo mo. Wala gid sila wala kwani unfair kasama sa hindi kabalo. Yes. So pambaanti mo na no ang epekto man as ang online no sa tanan o kung diri sa for example diri na sa mga taxi drivers bamboan. Di ba may association ni sila Bombo Carla, ang ila presidente, mga officers nila, pwede ni nila masiwilanunan para nga matigayo na gid ning ila nga kausa? Ano ganin yung association ni sir? Bali ako ga-drive lang ko sa iya lang katagiya lain man ang mga company, mga dagko na nga company bala. Okay. Oo. Ari daw private kaning ila nga taxi lang nadala ko. Lain sa mga ibang nga taxi diri nga damo, datos. So ang imo sir nga ang tagiya sini sa taxi member sang Tono? Hindi lang ko sure kay nagbago lang ko nagsaylo sini. Dati ko sa dako kong company nagalinti nagpuhay ko kay pandemic. So bamboan ti amo manik karon naton sini nga pagalaboton ang Tono regarding diri bamboan no kay ti ang Tono isa man na diri sa asosasyon nga diri sa area sang syudad sang Bacolod bamboan nga mapalabot man no ang concern sa taxi drivers at the same time matipon sila tanan kag kung ano ang maging plano bamboan kay ready naman ang LGU nga magbaton sa ila sini nga formal complaint bamboan. Yes, correct. Ti pangamustahon ta si Sir Bombo Carla ang iya biyahe. Ano So, oras sir? siya nagabugtaw? Mageda so sir ti kamusta subong inyo sini nga biyahe kay ti asa subong wala gyud naprobahan ang pagtaas ang pagsampite. Oy gid mami kay kami gapulaw kami para nga mabatak mo ang arkila kagang tughong para may dalon ka man sa pamilya mo. Anong oras ka diri sir nag-parking? Naghalin sa subong nga gabi nagparking ko mga last 10 siguro. Kadua ka lang magabuha sa man ni oras. Okay. So bali ano nimo nga biyahe sir 24 hours? 24 hours Wala ka karelyebo? Depende kay may day off ka man. Okay. So mga pila sa isa ka semana pilang day off? Bali duwa kadlaw. Okay. Paway mo. So ti kamusta sir sa 5 ka adlaw no nga biyahe ti pila ang imo sini nga makita bisan for example? Kung depende sa inadlaw may arang adlaw nga pertigi kahina ti resto kung isa may resto gid kung isa may dala ka lang panimalay mo lang. Pila subong sir arkela sa taxi? Depende sa tagiya kay may ara iban nga barato man may ara iban nga kamahal gid. Pila sir ang barato? Ang barato may ara nga 724 na. May ara nga 1324 man. Grabe gali yung bamboan no. Nagdigad ti mga 600 24 hours naman to nagdigad ng 600 pesos. Depende sa unit mo kung brand new kung daan. So bamboan ti magadepende gali man no sa unit nga ginadala sa mga taxi drivers sa bamboan ti kung bag-o medyo mahal-mahal. Mahal-mahal Ang maintenance sila na yan no? Sila na bali maarkilala kami sa ila tapos kami lang bala. Kung hindi ka kabayad sa arkila kuha nga man yabi. Pila ni agyan ang arkila? Every digit mabayad lagi arkila. So bamboan 700 to 1,300 ang arkilahan ay bamboan. Pero kay sir, kung sa isa ka adlaw niya ning biyahe, mga pila lang pauli sa Panimalaya abi. For example, sir, sa isa ka adlaw pila lang mapuli, sir? Kung
tanaw mo nga wala ka pa ginansya, mapulaw ka ayan ay para may dalon ka. Pero kung daw nakatsamba ka nga daw mayo mo nga biyahe, di puli man temprano eh. So kita makapuli ka tag 500 pesos. Oo. Makalabot ka man 1,000 nga Five- makapuli. 500 pesos mo, pirti na nga kayod mo gid, binas na. Pero before pandemic, 500, ano lang, no? Easy lang. Easy lang na oh. Kung wala pa pandemic sa una, easy lang na ang 500. Pero subong budlay-budlay gid, okay damo na kompetensya. So, Bombo Auntie, amo na, no? Ang Nabatsyagan, Manila, TV4, okay, pagidya, tisubong ati do damo-damo na ginangila sining kompetensya, kakompetensya, Bombo Auntie. Oo. So ahay, ti amo na gani diri mo gid makita na gunto man sa mga utod naton nga mga taxi drivers pareho ni kay Yes. sir ho. Pilak bilog mga kabataan ni sir. So, sir, pila ka bilog ka ba tao, sir? Duha ka bilog. Duha ka bilog. Oo, So, ano na nang eskwela San Agustin, Gagawis Negros. college? College graduating ang isa sa crime. Okay, medyo bulubog at ni kay Sir Bamboan, no? Kay ti duwagid, dungan, college, Bamboan, pero at least ang isa graduating na, pero may isa pa katuig, no? Oo, may isa pa katuig oh. Next year graduate ang isa pa gid, may San Agustin pa ko. Ti mayo man Bamboan, pero kay ti nagdungan gid sa college ang yasini nga kabataan, Bamboan. Tati amakon muna, no? Ti subong mabalik na ang face-to-face classes nga daan, Bombo Carla? So, sir, tayo naman mambal mo kay ti mabalik na ang face-to-face classes. Sa pagkumpara mo, sir, anong mas mahal ang kung mag-module lang sila, nga ralis sila sa Panimalay, o kung mag-face-to-face? Para sa akon, medyo tipid kon face to face. Pero para sa estudyante, mas maayo ko no ang face to face kay ma-receive gid nilang sakto nga pagtudlo. Kag medyo burbugat man sa amon nga tatay kung mag face to face na kay dako ng pamasayan. Okay, mas tipid ang module kaya tiyara lang sila sa Oo. Panimalay. Mas gasto ang face-to-face. Pero sa estudyante naman, mas maayo Mas advantage sila kay dako sila matunan. Okay, so tako gigaling epekto man nini sa face-to-face classes Bamboan kaysa sa modular Bamboan. Oo man. So sige, anyway, ti kabay pa matigayo na ning kausa nanday sir para makabulig-bulig Yes. man sa ila magdamo-damo man ila pasahero. Amo gigani Bamboan. So sir, ti panawagan mo sir usa ka mga kaupod mo nga mga taxi drivers para at least nga ang inyo sini nga formal complaint regarding sa mga online booking mapamatian man sir. Sa mga upod ko nga mga driver, kabay pa nga magyunan yun nga problema para nga hindi man tamatamaan sa aton nga source income. Kay diri taga pangita sa aton mga nibuyan mo para sa aton nga mga pamilya. Kabay pa nga maksyonan tanin eh. Yes, so Sir Alejandro, thank you so much, no? So mo to Bamboan na panawagan man ni Sir Alejandro Tababa, sa taxi driver, siya sini nga mga kaupdanan nga ugyunan ginila tanan para at Yes. least nga mapangitaan man sa paagi sa aton sinisa nga LGU diri sa syudad sang Bacolod, Bamboan. Correct kay di ba lang Iloilo ya Bombo Carla gina-workout nila ni ang Yes, ining yes. online booking ni kay apektado man to gani sila because amo maning nauso. I believe nag-uso ni Bombo Carla because of the pandemic man di ba? Yes, Nagtuhaw yes, ni sa tanan- Bamboan, no? ni tanan nga mga online booking. So unfair gid tuod. Pareho kanday sir ho nga gatimuha sila gapulaw bugtaw sila. Ga-process sila prangkisa, no? Tanan. Tapos Yes. tapos may mga online booking lang no? So amo na kabudlay man sa ilang part. So dapat ni Bombo Carla sa association gid nila ano na gani ang tono, no? Anong Yes. ano ganing meaning sang tono? I-try ta ni karon na labuton ang tono Bamboan, no? Asosasyon sang at mga taxi drivers diri sa syudad sang Bacolod, Bamboan. Oo. So maayo gid nga mas sila no kag para ma-official ang bla masulat sila no para ihatag nang to kay Councilor Al Victor Espino para mo nang agyan bla para nga maka-public hearing siya no maka-conduct sa public hearing para ma-resolve na ni kay unfair sa ilang nga part. Ga-agree man ganing committee chair sang Committee on Transportation nga unfair ni para ni sa mga utod naton nga mga taxi drivers. Yes, Anyway, Bamboan. salamat gid Bombo Carla. Yes, Bamboan, gikan diri sa Ceres North Terminal, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all #1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iya sa unang nga hugnat sa balitang hidulong sa aton subong iyang aga interview sa utod naton nga taxi driver. Kay man di mo pala makitaan ang struggle gid ni sa mga utod nga mga taxi drivers, no? Imagine maka 500 ka man tuod makapauli ka 500 pesos pero hambal gani ni sir pulaw bugtaw ka na gid na nga puwerte na gid nang kayod mo. More or less 200, 300 tayo mo rin mapauli mo sa panimalay mo, tipila nga danang bugas subong, ang mga ragapanguna nga mga baraklod. So ang punto lang man diri, fair play, hampa ang patas, bla patas, hindi iya pwede yung ini mga taxi drivers, perting ila tinguha, may mga franchise sila, tanan-tanan, tapos kamuya, ma-online booking lang gid kamuya. Wala kamo may ginabayran nga kung ano-ano dira. So, hindi na iya makapaayo. Kag may ara, gin-confirm man ni sir nga mayara man nga mga taxi drivers nga naga-online booking man, hindi na iya insakto because hindi niya kabahin man sang, di bla? Hindi na iya kabahin sang kung mag-online booking ka tapos hindi ka, okay lang na guro kung mag-metro ka, ginabook mo abi, dira kay mangita kaya pasahero mo makita si mo, pero kung hindi ka mag-metro tapos through transaction lang ka mo, dira. So, hindi pwede. Hindi na siya pwede. Mangin cost ni tanan sang kay way protection ng pasahero. Way ganit siya kabalo kung play-play ya. Di karon kung hindi ka mo magrihanay nga duwa, mabinais pa ka mo ya. Masugod pa niya sang argumento nyo da. Hindi ang halin abi. Let's say for example, halin ka diri sa Bombo Radyo, makadto downtown area, sokto niya kada pilada, 150 abi. Hindi kaya mag-agree. Kalapit lang gid, mas 150. So, makos na iya sang ginamo nyo da. So wala, hindi pwede. Kinanglan butang nyo, illegal ang tanan Kaya raho, ang mga drivers kay makitaan tagid ni sila mo sa tuod-tuod lang. No, nga nagapulaw bugtaw, ginawa man ni gani. Subong gamat-amat nubo presyo sang gatong, pero mga nagapangunat ang mga balaklon, hindi man maagwanta. Pero ang presyo, subong sang gatong, taas gidyag-yapon, maski ginahambal ka nubo. So mas maayo ni nga maimbestigaran, no? Ang again, hambal naton ang Iloilo, I think na workout na nila or gina-workout subong. So kabay padri man sa aton because ang LGU, ang hambal sang LTFRB, because na sang Service Act, something kasuguan nga na, hindi sila pwede maka-regulate sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So ginatugyan ni sang LGU. So dapat matinguan gid ni kay valid ni siya kaayo valid ni siya nga concern. Again, hambal ko na gani kay na with all due respect sa mga naga-online booking or sa mga utod naton nga nagapa-online booking ano lang bala nang ang punto talang dire patas lang ta, mangin patas lang ta nga illegal, ibutang mus legal ang tanan niya no? Kay agwa mo sina tuod, kolorom ka imo iya, wala ka sang dokumento dra kun ano. Karon kung tanan maghimo na lang sina. Paano na iya karon, no? So that is why nga dapat ma-correct ni siya. Dapat mahatagan ni siya sa pagtabod kag isa dira. Amo naman lang na kay actually nakalabalo naman ang chairman sang Committee on Transportation. So iyan na lang gid pwede ka mo kasulat dira. No, kay amo gid yung pinaka-purpose kung nga aman nga may mga asosasyon kamo para ang ining mga concerns, no? Ang ining mga asosasyon bla kay amo ning pamaagi kay may asosasyon kamo dira. Kung may mga concern ang kadamaan sa inyo, if not all kadamaan, di amo ning mapalabuot masulat sa City Council nga ang ining asosasyon nagareklamo, so dapat nga maimbestigaran na siya kag kung ano ang pwede mahimo sang LGU o kon sang local government unit. Okay? Sige, mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga panatuntunan, diskusyonan ta ini mga kalanusbo man lang paglinog sa kalibutan ta, hindi ka gijak pakot no. Kapon gulpi lang sus nagtayog ang gali kay 7.3 magnitude nga linog sa Luzon. Hasta sa Metro Manila, no? Anong sa pinaka-latest nga update dere, especially sa mga sister stations naton, no? Mayara na sa Abrato, may pinaka-latest, may 5 patay, masubra sa 60 ang samaron. So iba roon ta mag-checker kita sang update, nagikan man sa aton mga sister stations
no sa sini ng linog nga nagluntad kahapon, no. Kita yado wala makitakbat siya de way makita driya mo sa Visayas. Pero dito gid ni sa Luzon. Sa aton lang nga pagpanambalik. Daling kita. Stand by. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang balik na sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sorilia. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo, no? Chikero naton ang ato niya nga sister stations ang mga apektado ni Blasang
linog. Dito sa Luzon, ang Bombo Bagyo, mayari diri si Bombo Irene Buenaventura. Chikero naton sa pinaka-latest ba niya update. Kamusta na ang Bagyo, no? Bagyo, Luzon area, Northern Luzon, kag mga lugar sa Luzon na mo gining pinaka-apektado man sining linog nga ini nga kahapon di syempre kibot tatanan kay bante way makbalo mo kung saan o ka man yabi malinog. Unlike sa bagyo nga pwede may forecast, no? Linog yan, di kagidya kabalo. Hindi kay balo bla kung saan o siya pwede magluntad. Tiyamakon mo sa kakusog bla 7.3 magnitude nga linog. That is why nga may patay gidya, may mga samaron sa piyak nga linya. Si Bombo Irene Buenaventura. Bombo Irene, good morning. Ang bahay, isa sa Tuba Benguet matapos matabunan ng gumuhong lupa at isa naman sa Balbalan, Kalinga matapos mahulog sa ginagawang rock netting project. Umaabot naman sa 443 na bahay ang naapektuhan. Siyam dito ang totally damaged at 440 naman ang partially damaged. Sa panayam ng Bombo Radyo Baguio, sinabi ni Office of Civil Defense Cordillera Regional Director Albert Mogul, inisyal pa lamang ang nasabing bilang dahil patuloy pa rin ang responde ng mga otoridad sa mga apektadong lugar. Ayon sa opisyal, naramdaman ang pinakamalakas na lindol sa Abra, lalo na sa munisipyo ng Tayum at Buklo. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbibigay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ng tulong sa mga apektadong pamilya tulad ng food packs at tent na magsisilbing temporary shelter. Nauna nang pumunta si DSWD Secretary Erwin Tulfo sa Abra kaninang umaga kung saan ipinaabot niya ang 10 million pesos na cash assistance sa lokal na pamahalaan para sa apektadong pamilya. Mahigit 1,000 naman na food boxes ang naipaabot sa mga evacuees at inaasahan maipapaabot ang mahigit 10,000 na food packs mula sa CAR Regional Warehouse bukas ng umaga. Maalala na nagsuspindi na rin ng trabaho sa mga government offices at ilang mga private establishments kaninang umaga dito sa rehiyon Cordillera. Narito ang tinig ni Regional Director Albert Mogul. So far po ang Cordillera ay nakaranas kanina ng malakas na pagyanig, no? Intensity 7 po ang pinakamalakas po ay naramdaman sa mga municipality ng Abra, particularly sa Buklok and Tayum and other nearby municipalities in Abra. So about the road networks, there are 20 major road sections that are closed. No, ito po ay ongoing ang clearing operation ng pagtutulong-tulong ng lokal na pamahalaan at ng ating District Engineering Office ng iba't ibang probinsya. Yan ang ulat, buhat pa rin dito sa Bombo Radyo Baguio. Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo Bombo! Okay, sige, no? So, salamat gid amo tong epekto yato sa Baguio, pero hambala naton ti sa iban nga mga area sa Luzon area. Actually, nagsaka sa 5 ang nagkalamatay bangod sining 7.0 magnitude nga linog nga nag-igo man, no? Kahapon sang aga kag ang nangin epicenter ang probinsya sang Abra. Kay isas ka 23 anyos nga babayi may napatay sa Banwa sang Bangid, no? And then 54 ka mga individual na samaran, no, sa pagtayog. Kag sa bahin sang Cordillera, suno sa nakuha ng informasyon man sang Bombo Radyo Baguio again, 3 ka mga residente man ang ginbawian sang kabuhi. Magluwas dire mga 57 man ang samaron, imagine, no? Sakay sa pagpahayag naman ni Ilocos Governor Jerry Singson, gin-confirm sa ni nga isa man na napatay dito sa Ilocos. Pila ka mga simbahan man, kag mga tourism spot ang nagkala-damage man dito, ang mga structures bla, no? So, mayara nga mga naghililay nga mga kabalayan, mga simbahan nga nagkalakrak,
tanando, ti amo na. So, sa Abra, may 4 ka taytay nga partially damaged. Kag 4 man ka mga munisipyo ang isolated. Sa report naman ni DILG Secretary Benhur Abalos, naglabot sa 31 ang mga landslides ang na-record, no? May mga nagkala-landslides, no? Kabahin man sa apektado ang probinsya nga naglabot sa 15 kung sa diin kaupo diri ang 15 ka syudad nga yara sa 280 ka mga municipalities. Pwerte, no? So makita nyo kahapon sa mga social media, sa Facebook, amo na. Sa report man naton, mayara gani lugar nga because ang landslide hindi mo na maagyan. No, so amo na. So that is why nga syempre kinahanglan magiho man ang aton iya nga gobyerno. Ambal gani isang aton iya nga presidente. Ang iya nga mga activities ginpang cancel niya. Agod nga maasikaso ining epekto sang linog. No? So, syempre kay kinanglan makalabot gid iya ang bulig amo nang pinaka-importante, especially sa mga apektado, subo lang kay may mga nadulaan gid iya sang kabuhi, no? More or less sa report 5 as of this time. No? So, kabay pa hindi na madugangan kay ginpasiguro man ni President Bongbong Marcos Jr. or ni President Ferdinand Marcos Jr. o kon Bongbong Marcos nga mahatagan sang bulig ang mga apektado sa ring 7.0 magnitude galinog sa dako iya nga bahin sang Luzon kay according diri kay Presidential Secretary or Press Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga activities kuntani nga ang presidente, no, nga mga nakahilera niya ng mga activities apang ti gin pa kamaayo sining nga tutukan lang anay ang pagbulig sining mga naapektuhan sang kalamidad. Ti bangin ang Malacañang nakabatsyag man nidan sang pagtayog pati na ang iban nga bahin sang Metro Manila. No? That's why nga nagpatigayon sang inspection ang engineering team sang palasyo agud masiguro nga wala sang mga building sa complex, no? Ang mga nagkalagguba bala. Pasukan ang mga tawo nga makabalik sa ila sini iya nga talatapan amo kahapon ang pinaka-latest. So importante gid diri sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang mahatag nga gilayon nga assistance bilang bulig mo gilayon, especially sa mga nagkalaapektuhan kaya mo maning pagpasiguro sa aton iya nga presidente. President Bongbong Marcos, no, ang bulig sining mga biktima sang linog, no, nga makahatag gilayon, no, sang kinahanglanon sa mga naapektuhan sining linog sa Northern Luzon. Kasi no sa presidente, nagpadulong si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo sa mga lugar, no, ang agud hibaloon, no, ning mga naapektuhan blas sang linog agud hibaloon man ang dako nga halit kag ihatag iya ang ayuda sang gobyerno. Tiyambal niya makadto man siya mismo ang presidente makadto man agud mahatag man ang hambal niya pero hindi way pa siya gihapon gilayon nagkadto pero hambal niya makakadto siya pero hambal niya mauna na kadto ning mga sa mga first responders gid kag mga local officials so magluwas diri may mga iban pa nga ginhanda ang gobyerno para sa bulig, no, sa kalamidad. Importante gid ang bulig gid gilayon bla nga para sining mga tawo gid yang apektado, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Ay kadamo gid sang nagkalasamara, no, makon mo. So amo mga bagay bla nga sa aton nga mga kauturan wala gid naton bla na ekspektar nga
nga ti linog ya again ang bagyo ya in fairness makbalo kapaya ka may forecast alinog gini kakbalo gul pilang matay og yang kalibutan way kay imo ya kanamo namo ti iba naton nga mga opisyalis gani diri iya sa may syudad sa Bacolod kay matibag-o lang nga daan tapos man ang SONA o kun ang State of the Nation address ang aton iyang presidente ni President Bongbong Marcos. So ang iban kay ang SONA sang Monday. So ang iban naton yung mga opisyales Miyerkules, no? Ato didto iya sa Manila pa kay ti ano ni gani inang ato pa to sa mga hotel to kay ti bag-o lang again tapos ang SONA sang presidente. So, mangin si Mayor Albi Benitez ato siya sa Manila Hotel, tinaguluwa sila tanan, nagkanto sila sa open field. Kay may selfie photo siya gani, no nga mapakita blang ato siya didto sa field man, no, sa mga kauturan naton sa Gwa sa Manila Hotel. Ahay. Ti kay naglinog si Congressman Greg Sataya kahapon during that time sang linog ga-interview siya sa Bombohanay big time. Nga siya nagatayog nga doon galingin-lingin ang ulo. Galing-galinog na. Pero sige pa to siya interview. Ga-interview pa kahapon sa iya, sang aga. So ato to sila sa Manila. Grabe no. So hindi kay gidya kapakot. Kisabla ang kalibutan ta. Pero so ano na siya kusog 7.0, 7.3. So kakusog gidya nga linog. So, although again, sa mga kauturan naton masubo man, nga ang iring may mga nagkalamatay, pero inablang may mga landslide, tanan, naapektuhan, pero hindi gidya perfect damo. Makon mo dira mo makitaan, especially mga dilapidated na dilapidated na nga mga simbahan, mga tanan, mga structures. Again, naman ko na ganun yung may mga balay nga mga nagkala, ano ni gani? Nga nagkala tumba, bla. No? So, muna sa mga kauturan naton, muni nga mga bagay, hindi naton makontrolar, bla. Balikan tampatol, Bombo Harold. Hindi naton makontrolar, mga linog nga niti, pwede, gidya nga magluntad. Kita mo, mga salakyan nga nagkalagupi, tanan, no, tanan na, no, damo na apektuhan. So, ang aton diri sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kabay pa nga dasig lang gidya ang bulig sang gobyerno. Ara gidayon tigin pasalig man na sa aton iya nga presidente. Amo lang gid na importante magtupagid para nga makabangon. No, mga nagkakalakrak nga mga dalan, apektado nga mga taytay, sus kadelikado gid, no? Hindi gid kita ano ni gani? Hindi gid kita kasigurado gid, no, sa aton iyang sitwasyon sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo. 20 minutos na ang nakaligat sa oras nga 5 sa aga sa mga kauturan naton. Balikan naton si Bombo Carla May Defensor. Report na hanungod sa illegal nga droga. May interview siya sa spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office kag subong man may gin-conduct man sa mga kauturan naton nga drug buy bust operation sa Purok Villa Baradas, Barangay Alihis, Bacolod City. So, ano ni siya? 12:15 a.m. ni siya, July 28. So, kainalang gid sang kaagahon ni sa Purok Villa Baradas, Barangay Alihis, Bacolod City. No? So, ang sospetsado 31 anyos, single, taga Barangay Alihis man. Ti ang nakuha ni sa iya, dako-dako ni siya.
no nga item ni ang nakuha sa siniyang persona. Ang market value niya naglabot ni tanan sa 205 grams with DDB value nga mga 1.3 million pesos dako. So, chikero naton sa dugang nga report sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Sa dugang nga report sang patrol. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan. So, patigayon ako na sige sa gihapon ng monitoring sang kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga boundaries sang Negros Occidental, Bomboan, para at least nga mapunggan o kung ma-monitor sa gihapon ang mga may posibilidad nga may mga lead o kung may mga idea regarding sa pagduso sa mga illegal nga droga, Bomboan. Isa kay tungod nga nagligad si Mana from June 18 to June 24, Bomboan, o kung July 18 to July 24, isa ka si Mana, Bomboan, nagdangat sa 8 million pesos nga suspected shabu o kung balor sang shabu nga nakumpiskar sang mga kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office. 8 million from anong date again, Bombo Carla? From July 18 to July 24, Bomboan, nagdangat sa 8 million. Ano lang ba? Lipot lang ba? Isaksmana? Yes, Bomboan, kaya mo ini ang operation nga sang ako operation ini sang Silay City kag Kabangkalan City, Bomboan, kung sa diin ang total gid no sa masubra 8 million pesos ka suspected o kung balor sang suspected siya buang nakuha sa mga suspetsado, Bomboan. So sige hapon o kung napatigayon ng ila sini nga pag-monitor para at least nga mabalaan kag makita na ang mga nagaduso sang o kung madakpa na ang mga nagaduso sang mga illegal nga droga, Bomboan, kag may posibilidad nga ang Negros Occidental may posibilidad nga ginaagyan o kung amo ni ang Dukbag Passageway ibala, Bomboan, sang mga illegal nga droga, Bomboan. Alagyan siya, dinhalin, Bombo Carla. So, Bomboan, wala magiging butang nga kung diin halin gid, Bomboan, it's either na sa area sang Oriental o kung sa area sang siya sa Bomboan o kung sa area sang Cebu kay tinagligad, Bomboan, ang mga operations sang kapulisan sa south nga bahin o kung dito sa area sa South San Carlos sa subong, Bomboan, do diri kaduwa na hindi sila nag-operate diri sa area sang north, no? Ako na unaw na dito sa north nga sa may San Carlos kag ang subong, Bomboan, diri na sa may south diri sa may area sang Kabangkalan City, Bomboan. So, Bomboan, napamatian nato ng pahayagi kan kay Police Lieutenant Judices Catalogo. We understand sini the trends ng aton nga pagsulod ang aton we analyze the situation. Understandably ang aton nga mga na-recover nga mga illegal drugs around, especially on sa mga boundary natin sa Negros Occidental, they're coming in with our area of responsibility here in Negros Occidental. So as a distraction of our provincial director is to intensify again our monitoring, especially sa aton nga mga intelligence officers, especially others sa aton nga mga possible nga makahatag sa aton lead or aton informants, or also somehow we deploy that. Ang aton nga mga ang the result of this sa aton apprehension sa so mga dagko na mga numbers or weights ng aton nga illegal drugs with it. Siguro this is also in the collaboration with other aton nga mga supporters, at the same time mga aton nga naghatag sa lead sa aton from the community nga may natabo or probably may amusinig. That's why that leads into the arrest and confiscation of these illegal drugs in the south portion of Negros Occidental. Ang action sa din natin is to always go back sa atong inatawag nga usually intensify our campaign against illegal drugs, and somehow we visit the usual thing that were conducted ang most of those experiences natin that were most successful sa aton nga implementation of the program. But anyway, we cannot discount the possibility that probably in our portions of dito sa Negros Occidental, sa south portion, are being also alagyan sa aton nga mga
ini ato ng mga drugs courier. Anyway, at the same time, hindi man ato ma-discount. Most probably, ang muning gasulod sa aton na mga coming from the other provinces. Amo man ang ato nga pag-insindi sinadap. And the positive of this particular sa tabo nato sa mga recoveries naton is nadakpan naton sila agag wala na-erase naton ang possibility nga ma-distribute ni sa market kamang kabiktima sa aton diri nga mga members of community, especially sa atong mga kabataan, probably ang atong na natapna naton kag wala ma-distribute ini kag mabaligya kag then it falls in the hands of the law at is a more advantageous sa aton. But as to the what it calls this is as to the point, as to the idea, it could be ang aton nga provinces alagyan, and also it is illegal drugs are getting in. So makita natin ang trend that illegal drugs are coming in our provinces, in the area of the jurisdiction of Negros Occidental, in which and somehow the positive consideration here nadakpan natin kag wala ini babalik. Bomboan. So mo to no, ang pahayag ni Police Lieutenant Judices sa Catalugo regarding ni sa ila sini nga monitoring para at least nga makit-ano kung na ma-monitor may mga lead no sa mga nagaduso sa nga illegal nga droga Bomboan. Speaking of illegal drugs Bomboan, masobra sa 1 milyon ang nakumpiskar sa 3 ka mga sospetsado o kung sa 1 ka sospetsado nga nadakpan ako naging patigay nga bypass operation sa nga Police Station 8 sa Purok Villa, Baradas, Barangay Alihis sa Bacolod City. Kag ang sospetsado diri amo ang kilala kay Ramon Vertudes, 31 anyos, kag residente sang Purok Villa, Baradas, Barangay Alihis sa Bacolod City. Kag ang nakuha sa iya nga paghinakop ay 1 ka medyo not-tied transparent plastic sachet sa nga suspected shabu. Amo ini ang buy-bust item. 1 ka not-tied ka transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini nakuha. Isa sa mga nakuha sa iya sini nga posisyon Bomboan. Kag mayara sa nga 21 ka heat seal transparent plastic sachet sa nga suspected shabu. At the same time nakuha sa sang 1,000 pesos. Amo ini ang buy-bust money. 1 ka sling bag nga color black Bomboan. May combination nga green, may combination color black, green kag white. Kag ang kabugaton sa nga suspected shabu nagabugat 205 grams kag nagabalor 1,394,000 pesos Bomboan. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa nga Police Station 8 for proper disposition Bomboan. So muni aton sini nga hibaloon kung Carla, high yes, value Bomboan. Individual or target na niya siya? Bali amo ini siya ang subject gid sang bypass operation sang Police Station 8 kag amo ning hibaloon naton Bomboan kung isa na kung makonsiderar na ini siya nga high value kay tungod nga 1 ka milyon Bomboan usually gaka-consider gid ini nga high value individual ini nga sospetsado Bomboan. Kag hibaloon naton ini sa area sang Police Station 8 kung ano ang background pagid sini sa nga sospetsado nga si Ramon Vertudes Bomboan. Okay. So, dako ni siya, no? Kung mo, 1.3 din naton makitaan Bombo Carla, no? Ay, gidya gahubas. Imagine both sa Negros kag sa Bacolod. Yes. Butang balon supply gidya ara gidya, no? Halin hambal mo kaina gani halin lang gid July 18 to 24 isa ka semana 8 million na. Subong isal ni kadlaw ya 1.3 million Bombo Carla. Amo gid gani Bomboan no masubra gid sa milyon tinagdigad Bomboan na sinilang gid nga Sunday lipat ta Bomboan no. Abay sang nagligad nga Monday Bomboan sa nadumduman naton ang area man sa Police Station 2 nakakuha man sang tunga sa milyon no. O kun 500,000 pesos malapot tunga sa milyon Bomboan ang nakuha nga suspected shabu sa magpamilya Bomboan. Imagine nanay tatay kagang ila sini nga bata Bomboan kagang nanay kag tatay meron sa previous nga case nga sa illegal nga droga din ang bata may previous case nga sa pag-engage sa illegal gambling Bomboan. Imagine do kalap na agid Bomboan no tag isa ka semana nga
operations sang kapulisan nagalabot na sa minilyon ang recover bombaan. Amo gani man. Sus, huwag po nagauntat. Importante, pisan na nga ito yung makatapos ang kapulisan sa pagdako Carla. Kay ang liabi man sa kooperasyon, hindi naman yung mga polis, ang nagagamit, gida kang nagabligya sa illegal nga droga. Ano? Amo gid. Tsakdo gid na bombaan, no? Ang mga amo ginisubong ang fokusan gid sang mga kapulisan sang Negros Occidental kag Bacolod City bombaan. All right. Sige. Salamat gid, Bombo Carla. Bombaan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor, no? Sa una nga hugnat sa balita sa dugang nga balita sa patrol badron sa aton sumong nga agang problema ta sa illegal nga droga ara gid sa gihapon way untat lang minilyon-minilyoning pagpatigayon ang pagkadak sang drug by bust operation, but then again ari naman may mga dabadakpan naman, minilyon naman, so balik-balik lang tanan, no? So muna lang ginahambal nga it takes two to tango. Hindi pwede nga gobyerno lang giho, no? Ang tao wala kooperasyon. Amo lang gid gyapon amo lang gid sa gihapon ng aton iyang problema. Amakon mo nangin kausan ni President Rodrigo Duterte for pilak tuig. Anom ka tuig niya nga pagpungko. Sus, sa una niya nga tuig nga pagpungko, do halos tanan nagatilihin ni pag-abot iya sa illegal nga droga. Tapos lang iya nga termino kadamo man tod sa mga nagkalauntay tiil, pero kung tanawon mo ang mga magkaladakpan balik lang man nadakpan man isda duway gid kadudlaan, no? Budlay gid kaayo. Amo ning problema sa sosyedad nga nagadulot na gid bla. Budlay na gid tapnaon nga aman. Di kay man nagasulod gyapon nga supply. Kag maski pa man nagasulod nga supply kung way man nagagamit, may nagagamit gyapon. No? So that is why nga pabalik-balik ni nga problema. Hindi mo man tanan basol ya sa gobyerno, sa tutuod lang. No, kay kun why ni may gagamit sa illegal nga droga, wala maski padaya kadabo supply kani titamo gyapon nagagamit. Hindi bla naton maintindihan nga kabalo man kita tanan kung anong mangin futuro ta. Wala gid taya futuro, wala gid taya future kun illegal nga droga, amo ning halinan sa mga problema sa panimalay. Amo ning halinan sang mga hold up tanan nga kay kuway ka na ibakal sa illegal nga droga amo nang imo nga himuon para nga may ibakal ka. So halinan sa mga krimen. So that is why man nga gatiyog lang tagyapon may badakpan amo ni pagkadugay-dugay priso siya, may mga tsansa pa o kisa iban makagwa sa prisuhan, balik man sa gihapon. So that is why nga gatiyog lang na siya. No? Maski pa nakapursigido, amo lang gid na. Syempre kinanglan sa mga kapulisan ta supog lang gid. Para may matagam-tagam man bla. Karon to pawalaan ta lang na ko hindi matagam pero mambal nga mga kapulisan nga nagabantay kundi matagam-tagam man mahadlok man no? An ining problema sa sosyedad nga ambal ta na gani sino nga during that time first time sa termino ni President Rodrigo Duterte gin-highlight gid nga daan ng illegal nga droga, no? Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Ang Bombo Radio Bacolod Rojas Gaga Kalibo. Welcome and good morning Bacolod. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon dre sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una gin-administer ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang pag-take oath sa mga elected officers sa Negros Association of Chief Executives sa Capitol kahapon sa Social Hall. Ang mga opisyales sang ACE ang ginalikipan, ang ginapangunahan ni Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez bilang presidente, no?
So, si Mayor Javi Benitez, bata ni siya, sang alkalde man subong sa syudad, sa Victorias City Mayor ni siya, pero ang alkalde syudad sa Bacolod, nag-iamay, amo ni si Mayor Albi Benitez. Di, alam haron pa ni si Mayor Javi, pero siya ang naging presidente sang Association of Chief Executive. Kag subong man, sa rugang panamon diri nga balita, diri sa may probinsya sang Negros Oriental nagpagwa sang correction kahapon or correct bala sang Philippine Army ang pangalan sa isa ka 3 ka miyembro sang New People's Army nga napatay kadungan bala sang enkwentro sa Sitio Natuling, Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental kahapon isang aga, no? Ginpahayag ni 62nd Infantry Battalion or sang 62nd Infantry Battalion nga ang biktima amo ni Sanday Cristina Hacolbe alias Chave, 40 anyos, amo ning finance officer sang Negros Central 1. Si Ernie Hacolbe alias Frize, 42 anyos, amo ni siya ang Vice Commanding Officer Section Guerrilla Unit sang Central Negros 1. Kag Everly Key Hacolbe alias K, 18 anyos, kag siya ang ordinaryo nga miyembro. Apang according diri sa kay Lieutenant William Pisase nga hindi si Ernie Hacolbe ang napatay kundi si Roldan Montero nga may existing warrant of arrest bangod sa illegal possession of firearms, no? So amo ni siya ti ma-imaginable 18 anyos, Bombolinsi, Bomboradyo, Western Visayas, no? Ras Bukid, nagapakig-away, ginahambal, miyembro sang NPA, ti subong ahay, ti dulaan siya sang kabuhi. Kag subong man sa dugang panamon diri yang balita, ang mga reklamo ni bala, Bombolinsi, kung may mga sa nahibaluan namon, ang ginhambal diri sang LTFRB, may concern man kamo ni diri sa mga online booking bala, Bombolinsi, Bomboradyo, Western Visayas, kay amo ning ginareklamo sa mga utod namon nga mga taxi drivers diri. In fact, nagkanto diri sa amon sa Bombo, nagpangayo sang bulig anong pwede nila mahimo. Kay sila, mga taxi drivers, may mitruhan, may franchise, nagaproseso sang tanan, nagaagunto sa pagpangita pasahero. Pero here comes ang isa ka online booking ni nga mga salakyan nga wala man gani, hindi tawag kolorom, wala man sila do nakapway ka parehis. Ano bilang, why sila franchise, tanan, why man sila mitruhan, pero pwede lang sila maka-online booking. Tiyan mo ning ginareklamo, that is why kahapon, ginatawag taman ni sa City Council, sa chairman sang Committee on Transportation, tunaan niya ni, kay ang LTFRB, wala ni sang, poder nga makaregulate, amo ring hambal, pero dira ko sa inyo sa Iloilo, sa LGU nyo dira, ginahatagan sang, ang LGU mismo, ang natapos nyo ng investigation kung ano ng resulta sining online taxi nga kakompetensya man sa mga taxi drivers. So amo ni so far ang amon nga mga balita kay nasang kaagahon no 1.3 million pesos nga drug by bus operation ang ginpatigayon sa Purok Villa Baradas, Barangay Alihis, kung sa rin nadakpan ang 31 anyos nga si Vertudes y Discutido. Amo ning mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on ka good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri man sa banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Ang inibalang grupo sang Philippine Chamber Commerce Industry o PCCI Aklan nag-apila sa amon nga Aklan Electric Cooperative nga panabaan ang ilahag na nga mag-imponer sa surcharges sa mga consumer members nga ma-delay sa pagbayad sang ilang nga electric bill. Suno to kay PCCI Aklan Chairman of the Board, Ramel Bungkalan, masyadong matag-as ini nga 10% nga ginaplano sang Akelco rason
nga ang ila organisasyon magasumiti sa nga apila nga himuon ini nga 2%. Di nauna na abi nga nagpahayag ang ini nga Aklan Electric Cooperative nga kung maglagpas ka sa pagbayad sang imong nga bill sa kuryente, magapasaka sila sang charge nga kapinggid sa 10%. Di matapos kuno nga ila nahibaluan nga pilang porsyento lang gid, hindi gani matunga sa porsyento ang mga konsumidor kag miyembro sang ini nga kelko nga nagabayad sang husto o kon mabanaton nga sa tama nga tiempo sang ilang nga electric bill. Ang ilang nakita nga tikang agud nga makorek ini, agud nga sa on time gid magbayad ang mga consumer, magapasaka na lang sila sang 10%. Samtang, dugang man nga balita diri sa amon Bombolensi Bombo Radio Western Visayas regarding bala isa sa mga na-mention ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang zona ang atubalang mandatory nga Reserve Officer Training Corps so kunini nga ROTC. Damo diri sa mga ginikanan ang amon nga ginapangkuhaan sa nga ilang nga mga reaksyon. Kung sa diin, kadaman sang mga parents diri sa amon sa Aklan, nagapabor sa ini nga mandatory nga ROTC sa senior high school kag college student. Siling to sang mga parents diri sa amon, in kaso man nga madayon ini kag matuman gid man ang ini nga pag-implementar sang mandatory ROTC, maayo sigon nga mahatagan kag matun-an sang nagakaigo nga disiplina ang mga pamatan-on kay man subong daw halo sa gadget na lang gid ang ila sini nga nahibal-an. So puro na lang gid online games kag ang oras dito na lang gid sa ila sini nga mga gadget. Ang iban man nga mga diri mga politiko, mga lokal nga opisyales diri sa amon nagapabor man sa ini nga mandatory ROTC kay siling man nila pare-pareho lang man gid ang ila rason nga mahatagan sang nagakaigo nga disiplina ang mga estudyante. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kini bala nga enrollment nga ginapatigayon man sang Department of Education o kon DepEd diri sa amon sa probinsya sang Aklan nagapadayon sa gihapon ang pagbaton sa amon nga DepEd sa mga eskwelahan sang mga estudyante nga gusto nga magpa-enroll para sa school year 2022-2023. May kaangtanan diri uman nga naga-apila ang amon nga Schools Division Superintendent pamaagi kay Dr. Feliciano Buenafid Jr. nga sa mga ginikanan nga tani hatagan gid sang tiempo ang ilang nga mga pamatan-on nga makapalista para sa ginalauman nga face-to-face classes sandig man sa ginpagawa nga pagsinulundan sang aton nga DepEd Secretary. Samtang sa mga malagpuan man nga police report diri sa amon, way man gid man sa mga malagpo nga mga nagtuhaw nga mga aksidente magluwas lang gid sa mga ini nga mga reklamo, kapres na lang gid sang reklamo sa isa ka lalaki matapos nga nadula ang iya nga motorsiklo dito ini sa may bahin sang F. Info Street diri sa Banwasang Kalibo. Ini nga complainant ginahingadlan kay Joshua Patalita, 24 years old, kag residente sang Barangay Andagaw, Kalibo. Kag subong man may isa man kalalaki nga nagreklamo matapos man sigon nga sumbag. Ang iniman nga complainant ginkilala man kay Alan de la Cruz, 30 years old, kag residente man sang Purok 2, Sila Serna Street diri sa Banwasang Kalibo. Amo lang ni so far ang mga nagapanguna nga balita diri sa amon sa bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
Good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sulod sang Rojas, probinsya sang Capiz na Balakang, pila namon ka mga kauturan or pumuluyo sa sining base balatay ugon man diri sang linog sa probinsya sang Capiz. Ti Santos sa FIVOX faultfinder.com. Duha malandri ka banwa namon ang ginagyan sang West Panay or Panay West Fault diri sa isla sang Panay extending halin San Roque, Iloilo, diretso sa southwestern portion sang banwa sang Tapas kag Hamindan, and then diretso sa Libakaw, Aklan. Kapon nga adlaw mamunog ang pagbukbo sang ulan diri sa amon nga syudad sang Rojas. Rason nga pila ka mga mayor nga dalanon pasulod sa sentro sang syudad, especially sa Barangay Lawaan kag Barangay Lunoy, baha, no? Nabudlayan ang pila namon ka mga commuter sapang after pila man ka mga minutos madasig man nga nag-subside. Ang 30 ka mga construction workers sang gina-construct nga Camp Peralta Station Hospital sa Camp Peralta, Banwa sang Hamindan, and there sa proyekto sang Department of Public Works and Highways Region 6 basig pamante sila dira sa bahin sang Iloilo, nagareklamo diri sa Bombo Radio Rojas matapos nga kulang ang ilang sweldo. Kay suno diri masobra na sila isa ka tuig, suno sa amon nga pagpaygangot kay Boy, masobra na isa ka tuig nga isa ka construction worker sa ginatukod nga ospital, kung kaysa tunga lang sa ilang nga sweldo o kung gamay pa sa tunga ang ilan na babaton nga sweldo kada adlaw at sa ilaman nga pagkumpronta sa ilang foreman, sa ilang kontraktor. Ang rason sa ilang kontraktor, wala pa makabayad ang DPWH Region 6 sa nasambitan nga proyekto. Ay more or less 50,000 pesos tiya suno diri ang kuluhaon niya, kulang sa iyang sweldo nga ti piot man subong ang pangabuhi ti mas dako ginang bulig kuntani kun makasabat or maplastar mapatag sa ila sang Department of Public Works and Highways Region 6 nga man muna ang natabo kag ginaaligar nga wala pa makabayad sa nasambitan nga proyekto. Ang pila namon man ka mga kauturan diri nga may mga himata or may mga asawa nga ti nagaobra sa quarry operations, matandaan to ginpasarado to or ginpa-suspende, temporary suspension sa amon nga gobernador ni Governor Fredinil Oto Castro ang quarry operations diri sa probinsya sang Capiz matapos ang pila ka mga reports nga di nagaabusar kag dako pa yang halit kumpara sa asset nga natuga sining quarry operations diri sa amon nga probinsya, be it sa large scale o small scale nga quarry operations. Ang pila ka mga himata, pamilya sining nagaobra sa quarry operations, nagpabutsag sang pagkadismaya. Di sunod sa pila ka mga ginikanan or mga asawa, dugay na gani nga naga-operate ang ilang quarry operations, subong layan na pasarado, ay dira man lang sila gali salig man sang ilang ibuhi sa ilang pamilya, ay nagamin subong ang pila namon kung magkuturan nga ang pangabuyanan sa quarry operations pagkutkot pagkuha sang balas bato kag buga nga ginsuspende sa amon diri nga provincial government. Ati suno man to kay Governor Fredinil Oto Castro, maghatag man sa sang special permit sa pila ka mga quarry operators apang kinanglan nga masertipikahan nga magasunod sa mga protocols kay importante gid man yang pagquarry especially sa balas kag bato diri sa amon nga probinsya. Pero so far wala pa ni sang confirmation kung sino nga mga quarry operators diri ang ginatagan na sang special permit sang amon nga provincial government. Speaking of provincial government, ginatingwaan sa karon nga papasarang amon nga pondo para sa 2022 kay man sa tatlo ka mga priorities ang ni Governor Oto Castro sa iyang administrasyon. Una, tong paghatag sa dako nga pondo para sa financial assistance. Akuan pa rin nga daan diri ang financial assistance amon matunog, especially atong 15,000 pesos nga burial package sang administrasyon nga ti kon magpangayo kalan sang bulig sang
inuglubong sa imo nga himata insigida, no? May 15,000 pesos worth funeral service, no? Ang igahatag sa poorest of the poor nga pamilya. Ang ikaduha namon diri nga paghatag sa dako nga pondo sa infrastructure projects kag sa pila pagid ka mga proyekto, no? Medical expenses diri sa amon nga probinsya sang Capiz nga ginahimud-usahan nga mapapasar nga daan para maimplementar ining pila ka mga proyekto sang gobyerno sang syudad. So far mo nang dalagkuan namon nga balita diri sa San Rojas, probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombolense. Damo nga salamat Bombo Reynante, Bombo Radio Rojas sa Mondri nga mga nagapanguna nga balita tig nakalipay mandri ni Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda ang nagasanto sa iyang HOPE program nga priority projects naging plastar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Partikular na diri ang may kaangtanan niya sa sektor sang ikaayong lawas. Ginkuhaan taman diri ang reaksyon sang principal diri sa amon tuhoy sa luyag mabalasang DepEd Secretary na si Vice President Duterte nga hindi na lang niya mag-uniform. Kaya bisan gani sa mga ginikanan 80% gid diri sa amon ang luyag ya nga mag-uniform lang ang ilang mga kabataan. Kaya di mas manami kuno yung nga naga-uniform ang mga estudyante do. Estudyante gid kuno sila tulokon bomboan. Correct na Bombo Lindsay, no? Kung mag-uniform, do estudyante gidulukon at the same time ang ginambag ganun isang iban, okay na kung hindi mag-uniform, pero kung maka-uniform ka, mas ang mga ginikanan, mas makasave man Bombo Lindsay, okay gid siya. Pero okay sa mga interviews man namon din, may mga point of view man ng mga kabataan, balito nami man nga hindi lang kami mag-uniform, okay gid na kung interviewon mo Bombo Lindsay ang mga kabataan. Labanan din sa interview namon, namian man sila nga hindi man sila iya mag-uniform. Siguro kwan na niya. Amat-amat siguro transition ni Bombo Lindsay para nga sa masunod nga school year di pwede nakbalik sila uniform kaya kasi kapigado gid blas ang sitwasyon Bombo Lindsay. Tiban mga kabataan luyag na yung daan nila nga mag-japorms. Kaya kung hindi ni sila mag-uniform, siguro mas gasto pag gani Bombo Radio Western Visayas kiti adlaw-adlaw malibog ulo sa estudyante. Ano naman ni ila suksokon, dayon kisa hindi malikawana, masuyaan pa sila sang iban balang nga mga estudyante man kiti amo na lang ako no ya permi ila bayo Bomborita. Yes, Bombolense, no? Do ma-prone pa rin gani sa discrimination kung hindi rin pag-mandatory ang pagsuksok sang school uniform. Kaya syempre, balaan taman subong ini rason ang imong postura, tido imo naman nga itsura, ginapost mo naman sa imong social media. Tugangan pagit sining dati kitaya Bombolense, Bombo Radio Western Visayas, ang lang sa inyo pero kung ako nagasuksok lang kuya sang or may tatlo lang kaset sang school uniform o balaba suksok malati makasiling ka mas matipid ya ikumparar kon pabago-bago ba lang imo nga ginasuksok kun sibilyan Bombolense. Si Bombo Reynante galing upod si Bomborita yung susulod sa paminsaron ko. Tingin niya pag uniform kung tani dari mo makita balang nga mapatas ya ang tanan nga estado sang kabuhi. Ang importante dari abi naga-eskwela man lang ang bata mo pero wala man ni ginadumilian nga hindi mag-uniform ang mga kabataan tilapit na lang daan ang pagbukas ang mga klase ka mga gwapo bala ka mga gwapa sa mga estudyante kung naka-uniform Bombo April. Tama ka gidira Bombolense, no? Kay man ma-identify gid bala sila nga estudyante sila, no? Kay man subong ang iban man nga mga like abi sa pagtranspo nila, magsakay sila to sa tricycle kag jeep ti apisar nga why na sila malimta nilang ila ID or why sila may pakita nga ID, ti naka-uniform sila, ma-identify na gilayon nga naga-eskwela sila kag like abi sa mga bawal nga mga areas, like bawal sila sa mga ilimnan, bawal sila sa mga computer shop sa oras ang klase, estudyante sila, so hindi na lagi sila pagpasudlon kag Bombolense kung kangawa or mabanaton nga daw ang purpose ini magastos kuno ang mga parents ti nga ahaw kung hindi mag-uniform, hindi sila ni magbinilakal sa mga lambong kag salwal man na pangforma. Ang problema kay kung magpupas sila kag hindi na naman nila mabet, may bago na naman uso, mabakal na naman sila para lang makasunod sa uso kag ginasuksok man sang ila sining mga classmate Bombolense. Insakto gid na. Ilang taon tayo ni kung ano bala kalabanan suksokon sa mga kabataan magbalik sa
eskwelahan, ma-uniform bala sila o kung ma-civilian lamang. Sige lang alam Okay, sige. Wala kita yung mga kabinan. Menabinin niya tiyempo sa subong iya nga aga sa aton nga pagpangalagad. Drigid naman sa Bombo Reports First Edition. Ako ang inyo alagad. Bombo! Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 28 sa bulan sang Hulyo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Chairman sa Committee on Transportation, may panugyan sa mga taxi drivers nga nagareklamo angon sa online booking taxi. Councilor M ang nagalaon nga ugyunan sang city officials ang ginadusok nga cash assistance sa mga tricycle drivers. Samtang majority floor leaders sa City Council may kangawa sa ginadusok nga 1,000 pesos nga fuel subsidy. Chairman sang Committees on Health and Sanitation sang Sangguniang Panungsod nagpanawagan sang kooperasyon agud nga matap na ang pagduging sang kaso sang dengue. Balita National, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ini pa madeklara sa state of national emergency kasunod sa magnitude 7 nga linog sa Abra. DBM nagpasalig nga mayaras ang available nga pondo ang gobyerno agad nga magbulig sa mga komunidad nga naapektuhan sang linog. Samtang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pabor naman sa pagtukol sa Department of Disaster Resilience. Pila ka mga pungsod naghalad sang pangamuyo kag assistance sa Pilipinas matapos ang pagtayog sang magnitude 7 nga linog sa Luzon. Balita International, ana US President Donald Trump nagbalik sa Washington sa unang kagaynan humalin sa nagbiya ini sa White House. Sa balita sa negosyo, low Earth orbit satellite internet services sa Pilipinas, igalunsyar sang Starlink sa bulan sang Desyembre.
Balita naman sa hinampang, unang aga na day Heidelin Diaz kag Julius Naranjo naging pinasahi bangod sa mabaskog nga linog. Sa balita sa entertainment, aktor nga si Oyo Boy Soto ginoperahan matapos magsuper sa mga injuries nagikan sa isa ka bike accident. Balita naman na special overpass sa pungsod China nga ginakabig most difficult to navigate sa bilog nga kalibutan aton bisitahan. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, litong kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita o pod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi for the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini top story of the day. Nagdangat na sa 5 ka mga persona ang nagkalamatay samtang hindi magnubo sa 64 ang pinasyon sa magnitude 7 nga linog nga nagtayog sa Bilaka bahin sang Luzon kahapon. Suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o ng NDRRMC, duha ang report nga napatay sa Benguet, isa sa Kalinga, isa sa Braca, isa sa Cagayan Province. Nalakip sa mga fatalities ay isa ka construction worker sa La Trinidad, Benguet nga naigo sa mga nagkaladagdag nga debris. Suno sa La Trinidad Police Station, ang 25 anyos nga biktima ang nagtuyo nga magpalagyo sa building nga iya ginatrabahuan apang naigo ini isang bato. Sunod sa kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., 218 ka mga banwa sa 15 ka mga probinsya ang nagkalapektuhan sa linog nga nagtayog alas 8:43 sang aga kahapon. Ang nasabit nga mga probinsya ang yara sa Regions 1, 2 kag Cordillera Administrative Region. Sunod sa kay Office of Civil Defense Deputy Director for Operations Bernardo Alejandro IV, kalabanan sa mga nagkalaguba nga mga balay kag taytay ang yara sa CAR. 61 ka mga bulutuan ang naguba samtang 22 naman ka mga dalan ang totally closed o kung hindi malabayan samtang 19 ka man pa ang partially passable. Sunod sa kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, magapadigayon ang mga otoridad sa aerial inspections sa mga lugar nga naigo sang linog. Magluwas sa Abra na report man ang mga nagkalaguba ukon pagkaguba sa mga structures sa Mountain Province kag Ilocos Sur. Samtang may nagluntad naman nga mga landslides sa probinsya sang Benguet. Sunod sa Department of Social Welfare and Development ukon DSWD, mayara ini sa kabugusan nga 328 million pesos nga pundo nga naka-standby para sa assistance sa mga biktima sang linog. Philippine Standard Time, 8 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kaglito na makita sa aton sini detalye sa mga balita lokal. Nagpanugyan ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Palunsod sa Bacolod sa mga drivers ng taxi sa syudad nga nagareklamo angot sa online booking taxi nga magdihon ka magsumiter sang formal complaint sa iya sa opisina agud nga makapadigayon sang hearing angot diri. Ini kasunod naman sang reklamo sa mga taxi drivers nga wala na sila sa income bangod nga nag-uso ang online booking taxi nga wala sang frankisa. Sunod sa kay City Councilor Al Victor Espino, nagareklamo naman sa iya ang Grab nga amuman sini ang kaperdihan ng ila sini nga gina-eksperyensya. Sunod sa kay Espino, makikinun-ano nini sa Regional Director subayon sang LTFRB angot sa reklamo sang POJ drivers gani dalon na lamang ang problema sa mga taxi drivers. Sunod sa kay Espino, gina-review sa iya committee ang mga documents na binagid ang mga akta republika nga nagasakop sa serbisyo naman sang private sector. Kag ipatuman o kung sabahin sa private service, ipatuman ini base naman sa bahin sang legal basis. Sa karon naghingyo ini sa mga natungdan nga magpadala sang formal complaint sa iya opisina agud nga mangin basihan nga makatawag ini sang committee hearing. Kinalalo, I need to have an official complaint so that the committee can act on this. No, ang aton na ubrahon sini is of course kung ano ang roles ng LGU sa na problema because nakita mo tong Republic Act yung ginamuno nila. Kinuha na ang ini nga mandate from the LTFRB. No, sa pag-insindi ko gina-delegate nila sa or gina-devolve nila sa local government. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Palunsod.
Samtang nagulam naman si Bacolod City Councilor M ang ugyunan sang City Council kag alkalde sang syudad ang ordinansa nga iya sinigi na duso nga mahatagan sang fuel subsidy ay mga tricycle drivers nga mayara sang valid nga franchise nagikan sa Bacolod City Government. Suno kay Bacolod City Councilor M ang ginalantaw nga cash na lang ang ihatag sa mga tricycle operators o kon drivers sa fuel subsidy bangod kon vouchers magaagi pa ini sa malawig nga proseso gani ginasoisyon sang City Budget Office nga cash na lang. Suno kay ang kon voucher ang igahatag sa mga driver kinahanglan pa nga mag-agi sa Bids and Awards Committee kag kinahanglan pa sang budget nga gamiton sa pagbakal sang vouchers kung sa diin mag-aagi man sa procurement process gani gin-amend na lamang sini ang iya nga ordinansa nga mahimo ihatag sa mga beneficiaries ang card, vouchers o kon cash na kadepende sa maaprubahan. Wala man sang budget ang nasambit nga ordinansa bangod wala ini malakip sa appropriations. Subong nga tuig apang sa tiyon nga maaprubahan ang ordinansa, pangitaan ini sang available nga pondo. Ang ginimo ko gin-amend ko lang either card, voucher or cash. Depende na sa ma-implement kung anong ilang ang anong ila himuon. An emergency relief man ni siya. So do para mga emergency assistance. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor M ang Samtang nagpabutyag naman sa Kangawa ang majority floor leader sa City Council of Bacolod City. Sa ordinansang ginaduso naman ni Bacolod City Councilor M. Legaspi ang nga paghatag sang 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers nga may valid nga franchise gikan sa city government sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, yara na sa proseso ang gilalantaw na ang ordinansa at sa tiyon nga mapasa ni sa City Council sa second reader o kung sa bahin sang second reading gina-deliberate ang merito sang ordinansa. Ginatunan pa nila sa garon ang ordinansa bangod sa transport sector. Hindi lamang mga tricycle ang apektado sang asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sunod sa kay Espino, gilalantaw nila ini sa garon bangod sa tiyon nga mapasar na sa sangliang palusod ang ordinansa mahimo nga maiban nga kabayan sa transport sector nga masabit. At sunod diri kon maghatag naman sa isa dapat sa lamahon na lamang nga tagan sang fuel subsidy bangod ang maini ang apektado man. Ginatulaan pa naton, but one of the things that I do not want to be accused of is of course class legislation, because if you give to one sector then you have to give to all, no? Especially yung transport sector is a broad sector, hindi lang na tricycle ang nagaantos subong sa sini katunga sang tanan nga pagtilaw sa ekonomiya sa pandemya, but may ara pa kita pagtilaw pagid sa hindi lang sa tricycle kundi may ara pa ta public utility jeepneys, no? That is the question that we should ask. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Transportation sa bahin sang Sangguniang Palusod. Samtang nagpanawagan ng chairman sa Committee on Health and Sanitation sang Sangguniang Panlungsod sa Bacolod sang kooperasyon sa mga pumuluyo agud nga matap na ang pagduging sang kaso sang dengue kasubong man nga matamat nga nagasaka nga kaso sang COVID-19. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Calao Puentevilla, nagpasa rin isang ordinansa kahapon nga nagapahanumdum sa mga kabarangayan, ilabi na sa mga barangay officials sa barangay health workers ang impormasyon sang ihibalo agud nga matap na ang pagsaka sang kaso sang dengue sa syudad. Nahibaluan niya nagdangat na sa 7 ang casualties ang dengue sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Puentevilla, kinahanglanon gid ang kooperasyon sa mga pumuluyo para sa pagtapna sang kaso sang nagaduging nga kaso sang dengue sa syudad. Nagpanawagan ini sa mga pumuluyo nga ipabili ng katinlo sang palibot agud nga wala sa mga lamok nga magtinir nga may dalas nga balatian nga dengue agud nga hindi na magpadayon ang pagsaka sang kaso sang balatian sa syudad. Same time, subong sesyon, no? Hinalang sa hapon, nagpasarman kita isa ka resolusyon kung sa diin, ginapa-remind ta, no? Kung ginapa-fully aware ang aton pumuluyo, labi ng aton nga mga barangay officials, ang aton nga mga barangay workers, kung sa diin nga ginakampanyahan tagit, no? Ang awareness batok kontra sa dengue, kaya is ginambalaton, more than 200%. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sa Committee on Health and Sanitation sa Sangguniang Panlungsod. Samtang ginapasalig naman ni Councilor Calao Puentevilla nga madamo ang malabutan sa Comprehensive Health Program o ng back chip sa Bacolod City Government Center. Manunduman nga sang Hulyo 19, gilunsar ang back chip sa Bacolod Government Center.
700 lamang ka mga residente kada adlaw ang maakomodar sang syudad nga magparehistro. 5 ka adlaw lamang ang gintalana para sa unang nga hugnat sang registration parang makakuha sang health card. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Puentevilla, makalabot tanan sa makalabot gid sa tanan nga barangay sa Bacolod ang forms para sa registration ang nagahingyo sa iban nga maghulat na gid lamang. Nagpasal maninis ang ordinansa nga nagatag sa bahin sa direktiba sa mga punong barangay sa syudad ang maka-disseminate sa informasyon ang sa sino kag ano ang makuha nga benepisyo sa pumuluyo sa bahin sa backchip. Samtang aminado naman si Puentevilla nga problemado sa karon ang jutay na nga pundo para sa mga health programs sa City Health Office, gani nga ginauna na lang sa city government ang hapos nga matigayon. Sa pagpa-distribute kag pagpa-insindi sa pumuluyo kung anong mabenepisyo nila kag kung sino ang maka-avail no kag maka-apply sini nga programa. So ang validation is the most important. Ang mga importante ang dugang pagpayag ni Bacolod Councilor Calao Puentevilla, Chairman sa Committee on Health and Sanitation sa Sangguniang Palusod. Samtang ginadministrar ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang pag-take oath sa mga elected officers sa Negros Association of Chief Executives sa CONACE Incorporated sa Capital Social Hall sa siyudad sa Bacolod. Ang mga opisyal sang ACE ang ginalakipanan day Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez bilang presidente, bago City Mayor Nicolas Yulo bilang Vice President, kaya City Mayor Salvador Escalante Jr. bilang Secretary General, San Enrique Mayor Helson Tobillara bilang Treasurer, Himamaylan City Mayor Raymond Tungson bilang Auditor, Don Salvador Benedicto Mayor Lawrence Marcelin de la Cruz bilang Public Information Officer, samtang ang mga Board of Directors ng nilakipanan day Bacolod City Mayor Alfredo Abelardo Benitez, Escalante City Mayor Milicio Yap sa 1st District, Manapla Mayor Manuel Escalante III sa 2nd District, Morsha Mayor Victor Gerardo Rojas sa 3rd District, Valladolid Mayor Enrique Maravillas sa 4th District, Binalbagan Mayor Alejandro Merasol, sa 5th District kay Sipalay City Mayor Maria Gina Lizaria sa 6th District. Sunod kay Negros ACE President Victoria City Mayor Javi Benitez, ang asosasyon ang venue agad niya makahinunanon ang mga alkalde sa probinsya kalakip na ang syudad sa Bacolod para sa mga programa nga makapasanyog sa tagsa kabanwa kag syudad. Ginpatpat man sini ang importansya sang katungdanan sang alkalde sa syudad. Ginpayag man ni Benitez nga mas maayo nga nagahugpong ang mga syudad kag munisipalidad nga nagabuligay ang mga alkalde sa pagdihon sang plano kag pagbayluhanay sa mga best practices nga makabulig para sa pagsanyog sang tagsa ka local government units. Sunod diri ini ang nakita na niya sadto sa COVID-19 pandemic nga nasulbar ang pandemya bangod sa pag-isa kag kooperasyon sa mga alkalde sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip na ang syudad sang Bacolod. Negros ACE should be a place where mayors can get together for ilang aton nga mga best practices, sharing knowledge, sharing notes. And I believe that, as mayors, we are the most immediate in addressing the problems of ang aton nga palibot, aton nga syudad, whether that's a city or municipality. And we've seen it during the pandemic. Ang kabayan sa pagpayag ni Victoria City Mayor kag ACE President Javi Benitez. Sa arong katapusan nga balita lokal, nakabaton sang medalya kag pagkilala ang pila ka mga personnel sa Bacolod City Police Office sa ilang maayong nga performance nga nagdugang sa kabugusan nga accomplishments sa organisasyon sang Philippine National Police o PNP. Ginatagan sa medalya ng kagalingan o PNP Merit Medal Sanday Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Bacolod Police Station 7, kaupod si Police Staff Sergeant Edlin Villan sa ila accomplishment sa kampanya batok sa ilegal nga druga. Samtang nakabato naman sa medalya ng kasanayan o PNP Proficiency Medal si Police Lieutenant Edward Bolivar nga nakadestino sa Bacolod City Mobile Force Company sa iya naman kontribusyon sa anti-terrorism campaign sa Bacolod City Police Office. Gipadigay naman ang awarding sa Police Regional Office 6 sa Camp Martin Delgado
sa syudad sa Iloilo, kadungan naman sang flag ceremony sa tong Hulyo 25. Sa amuman nga petsa ginatagan man sang komendasyon ang mga personnel sang City Administrative Resource Management Unit o kunang CARMU nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico sa ila outstanding performance nga naka-contribute sa kabilugan nga rating sa Regional Personnel and Records Management Division PRO6 para sa bulan sa Hunyo sinigatuig 2022. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Amoy ato makaundan sa ato nagapaunang nga mga balita sa aton sininga top story of the day sa aton mga balita lokal. Sa bahin naman sang mga detalye sa ato nagapaunang nga mga balita national, international. Kay iban pagid nga mga balita aton panumalikan pagkatapos gid lamang sini. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takla 6 saga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Gimpayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi kinahanglan magdeklarar sa state of national emergency kasunod sa magnitude 7 nga nag-igo sa probinsya sang Abra nga nabatyagan sa ibang pang parte sang Luzon. Sunod sa kay Presidente Marcos, duha ka riyon ang report nga napektuhan sa linog nga gilakipan sang Region 1 kag subuman sa bahin sang Cordillera Administrative Region o kunang CAR. Sunod diri ginadeklarar lamang ang state of national emergency kung 3 ka riyon ang napektuhan sang kalamidad. Sa karon nagahulat ang presidente sa mga informasyon nga mangin basihan sa status sa mga apektado nga lugar. Ginapabot naman nga magabisita si Marcos sa apektado nga mga lugar kag kahapon gimpayag ni Presidente Marcos nga likawan sini anay ang pagpadulong sa apektado nga mga lugar bukod santo sa eksperyensya sini bilang gobernador kag na-eksperyensyahan man sini sa tong bago o kon sa bahin sang bagyong Yolanda nga kung magpadulong gilayon ang mga national officers sa apektado nga lugar, ginagamo lamang nila ang trabaho sa mga local officials. Sunod pa sa presidente, isa sa ginakabalakan sini karon ang brownout bangod kakilala ini sa bahin sang communications kay ini ang nakadepende sa power supply. Samtang gilalantaw man sini bangod rural areas man apektado sa ninog, hindi problema sa karon ang kakulang sa bahin sa supply sang tubig kasunod man ang supply sang pagkaon. Wala pa sa nabato ng opisina sang presidente sa bahin sa report kung saan mabalik ang supply sang kuryente sa mga apektado nga lugar. Bangod kinanglan pa check karon ang tanan nga mga power lines agon nga masiguro nga hilway ang mga linya antes ibalik ang kuryente. Sunod sa presidente, nag-request naman ini sa mga telecommunications company kay balik na ang linya sang komunikasyon bago na importante sa tion sang kalamidad ang makaistoryahan na ang mga opisyales kamakatagman sa update o development sang sitwasyon sa mga lugar na apektado sang linog. Ang generally, ang SOP dyan, ang state of national calamity, pag apektado ang 3 region, automatic yun. Hindi naman naapektuhan ng 3. So far, we can say that it's Region 1 and CAR. So I don't think it's necessary right now to declare a national emergency. However, depending on the information that comes back, I'm sure marami pa tayong mababalitaan, marami pang impormasyon na hindi pa nakarating sa atin. Ang kabahin sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginpayag sa Department of Budget and Management o DBM nga mayara sang available nga pondo ang gobyerno agad nga magbulig sa mga komunidad nga naapektuhan sa pagtayog sa magnitude 7 nga linog sa Northern Luzon. Suno kay Budget Secretary Amina Pangandaman, available ang National Disaster Risk Reduction and Management Fund o NDRRMF agod nga gamiton sang gobyerno. Sa data nagikan sa DBM as of June 30, 2022, ang NDRRMF ang may available nga balance nga 14.7 billion pesos. Ini ang ginbuhinan sang 1.58 billion pesos para sa Office of the President o OP nga gina-aprobahan sang Special Allotment Release Order kag 350 million pesos para sa OP gani ang adjustment balance ang yara sa 12.769 billion pesos. Ang NDRRMF ang saranga magamit para sa reconstruction, rehabilitation, repair, aid, relief kay giman pa nga trabaho o konserbisyon lakip na mga pre-disaster activities bilang pagresponde sa mga kalamidad nga magaluntad sa karon nga fiscal year. Suno kay Pangandaman mayara man sang Quick Response Fund nga sarang ma-mobilize kon kinahanglanon. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOX, ang linog nga una report nga yara sa magnitude 7.3 ang nagluntad alas 8:43 kahapon sang aga kag nalocate 3 kilometros northwest sang Tayum, Abra. Ini ang may kadalumon nga 7 kilometers.
Samtang dugang balita national, pabor si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtukod sa Department of Disaster Resilience sukon ang DDR. Ini ang gipag sa presidente matapos gintayog sang magnitude 7 nga linog ang pila ka bahin sang Luzon nga gitunan sang dinosena nga mga landslides ang nagtuga naman sa kamatayon sa 5 ka mga persona. Sangging pamangkot si Marcos kung magahingyo ini sa Kongreso nga magpasar sang layi nga magatukod sang DDR, nagsabat ini sang huo kag sunod sa iya disaster prone ng Pilipinas gani dapat nga malakip sa plano sang pungsod ang tanan nga science ihibalo ka mga natunan na tuwi sa mitigation sa kaangay nga sa mga kalamidad. Sunod pa kay Presidente Marcos ang ginapropose nga ahensya ang makabulig man sa pungsod sa pagtapna sa bahin sang climate change. Sunod diri kinahanglan sa pungsod nga pasanyugon ang kapabilidad sini sa pagresponder sa mga kalamidad. Edugang pa sini nga sagad na ang pungsod sa bagyo kag linog apang ang mga halit nga nag-apekto sa climate change sa karon ang pinasahi gani kinahanglan sa isa ka specialist agency. Sa unang State of the Nation address sa konsona sa presidente sa Lunes, ipahig sini nga santo sa pagtuon madamo sang area sa Pilipinas ang high risk sa pagsaka sang sea levels tuga naman sa nagasaka nga global temperature. Gani dapat ka mag-adapt sa nasambit nga phenomenon pagi sa disaster-proof planning sang komunidad. Sunod naman sa kay Senator Christopher Bongo, ang DDR ang mag-streamline subayin sa mga responsibilidad may kamtanan sa disaster preparedness nga nalapta sa naglain-lain nga ahensya kag opisina. I don't like to say it, pero mukhang mapapadalas ito eh. Not the earthquake, pero yung weather, lalo yung extreme weather. Kahit hindi bagyo, yung masyadong nakikita nyo yung sa Europe, nakikita nyo sa Amerika, baka naman abutan tayo ng ganyan, yung napakainit masyado. So these are the things that we have to be careful. We need more capability than we have now. Magaling na tayo sa bagyo. Marunong na tayo sa lindol. The dangers that the effects of climate change present are different. That's why we need a specialist agency. Ang dugang pagpayag ni Presidente Bongbong Marcos. Samtang sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, naghalad sang pagpangamuyo kag assistance ang pila ka mga pungsod sa Pilipinas matapos ang pagtayog sa magnitude 7 nga linog sa Luzon kahapon kung sa diin 5 ka mga persona ang nagkalamatay. Sunod kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian, nagapangamuyo sila para sa kaluwasan sang mga Pilipino. Ginapahayag man sini nga handa sila nga magbulig sa mga pungluyo kung kinahanglanon. Sa separado nga tweets, nagpabutyag naman ang Embassy of France sa Pilipinas kag Ambassador of Japan sang simpatya sa mga apektado nga residente sang Abra Province ug malapit nga mga areas. Nagpalabot man sang simpatya ang European Union Delegation to the Philippines pagi sa Twitter. Samtang ginpayag ni Wang pagahimuon gid sang China nga prioridad ang Pilipinas sa neighborhood diplomacy sini agud nga mamintenar ang continuity kag stability sa friendly policy sini sa Manila. Sunod sa iya, willing ang China nga mapabaskog ang komunikasyon sa bag-o nga gobyerno sang Pilipinas. Handa man ang China nga mag-restart sa mga negosasyon sa Pilipinas tuoy sa oil kag gas cooperation nga nauntat antes natapos ni anay Presidente Rodrigo Duterte ang iya nga termino. Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita international. Una kita sa Washington, D.C. Nagbalik siya na U.S. President Donald Trump sa Washington sa labing una nga kahigaynan. Umalin sa ini ang nagbiya sa White House 18 kabulan na nakaligad kag nag-deliver sa mainit nga speech nga may dala pagpabutyag nga posible siyang liwat nga magapadalagan bilang presidente sa tuig 2024. Sunod sa kay Trump, masami ini nga ginambal nga siya ang nagpadalagan sa labing unang kahigaynan kag ini ang nagdaog nagpapili ni liwat kag mas na nangin maayo ang naging resulta gali posible nga iya ini nga paghimon liwat bangod kinahanglan nila nga mapatadlong ang pungsod. Sunod sa iya ginalauman sini ang pag-layout sa dugang pa nga mga detalye sa masunod nga mga sinemana o kung palabuton nga mga binulan. Pila ka oras antes nagsaka sa stage si Trump sa right-wing America First Policy Institute. Ang anay Vice Presidente sini nga si Mike Pence nga ginakonsideran man ang pagpapili sa White House sa 2024 ang nag-address sa lain nga
conservative audience sa Washington sa Young America's Foundation Conference. Gipag ni Pence nga dapat tulukon sa mga Amerikano ang ilang nga buwas damlag kag hindi ang nagliligad. Sunod diri ang eleksyon ng tuhoy sa future. Kag nagahambal ini hindi agod nga balikan ang nakaligad kundi mag-look forward. Ang 90 minutos nga speech ni Trump sa tubang sa America First Policy Institute ang nag-echo sa madamo nga mga tema sa iya madalagon nga kampanya sa tuig 2016 kalakip ng illegal immigration kag mga krimen. Ginbasol man sini si Democratic President Joe Biden sa mga hindi maayong nga nagakatabo sa karon sa kabugusan nga Estados Unidos. I always say I ran the first time and I won. Then I ran a second time and I did much better. We got millions and millions more votes. And you know what? That's going to be a story for a long time. What a disgrace it was. But we may just have to do it again. We have to straighten out our country. We have to straighten out our country. We had it there. We had it. Ang kamay sa pagpayag ni former U.S. President Donald Trump. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, nagpaandam ang China nga makaagom sang konsekwensya ang Washington kon madayon ang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan kadungan sa nagasaka ang atensyon antes ang ginalauman nga phone call sa tunga sa mga pinuno sang duha ka pungsod. Wala nang maayong pagbaton sang Beijing sa mga reports ang tinalikdan nga semana nga si Pelosi, isa ka Democrat nga second in line sa presidency, ang posible nga magbisita sa Taiwan sa Agosto. Ang potensyal nga pagbisita ang ginalantaw nga magadominar sa phone call nga patigayunon sa tunga ni Chinese President Xi Jinping kag US counterpart Joe Biden nga ginalauman nga matigayon sini nga semana. Sa idalom sang presidency ni Biden, mas nagdeteriorate na gid ang ties ng duha ka mga global superpowers bangod sa mga isyu sa Taiwan, human rights ug kompetisyon sa sektor sang teknolohiya. Nagpaandam ang Beijing nga nagapreparar na ini sa posible nga pagbisita ni Pelosi nga mangin bilabing una nga kahigayonan para sa Taiwan nga magbaton sang US House Speaker humalin sang 2007 sunod kay Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijian. Hugot nila ang ginapamatukan ng pagbisita ni Pelosi sa Taiwan kag kun ini ang dayunon sang Estados Unidos, makaagom ang Amerika sang mga konsekwensya. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, igalunsyar sang Starlink Internet Services Philippines Incorporated nga ginapanagiyahan sa Space Exploration Technologies Corporation ni Elon Musk ang Low Earth Orbit Satellite Internet Service sa Pilipinas sa bulan sang Disyembre. Sa isa ka press briefing sa Manila, ginpayag ni Starlink Representative Rebecca Hunter nga nagalaom sila nga makahatag na sang serbisyo sa katapusan sang tuig. Sang Mayo, na-secure sang Starlink ang approval sang National Telecommunications Commission o NTC bilang sa ka-value-added service o VAS provider. Sunod sa TC, ang Starlink service ang naga-offer sang madasig kag low latency satellite internet service nga may download speeds nga yara sa tunga sang 100 megabytes per second o Mbps kag 200 Mbps. Sunod kay Hunter, ang router kit ang nagabalor sang 33,000 pesos. Sunod diri isa ini ka one-time equipment purchase kaya ang serbisyo ang 5,500 pesos kada bulan, wala sang data caps. Una na ang ginanunsyar sa Department of Trade and Industry o DTI nga ang Pilipinas ang mga labing unang nga pungso sa Southeast Asia nga mag-avail sang Starlink technology. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 64 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 8 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 4 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 81 centavos. Samtang euro may baylo nga 56 pesos and 32 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron Station, ang unleaded may valor nga 70 pesos and 45 centavos up to 70 pesos and 85 centavos. Ang premium may valor nga 71 pesos and 60 centavos up to 74 pesos and 24 centavos. Samtang diesel may valor nga 78 pesos and 22 centavos up to 78 pesos and 51 centavos. Samtang sa atraman nga balita sa hinampang,
Nangin pinasahi ang unang nga aga nanday Heidelin Diaz kag Julius Naranjo bilang mag-asawa matapos nga nag-evacuate ang mga inisi ilang kwarto sa Baguio Country Club bangod sa pagtanyog akon sang makusog nga linog sa abra nga nabatsagan man sa City of Pines kapon sang aga. Sa video nga ginrelease ang manager ni Diaz nga si Noel Ferrer, nagwang Olympic champion nga nagasuksok sang robe, samtang si Naranjo ang nagdalaga naman nga wala sang nakasuksok sang medyas kag sapatos bangod sa pagdali-dali nga makapangita sang safe nga lugar. Sa isa ka clip ginpahayag ni Diaz nga abisini nagagiho lamang ang hiligdaan ang iya ako nagagiho lamang sa hiligdaan ang iya nga bana apang sang nagdugay na ginpahayag sini nga kinahanglan na sini nga magpangamuyo. Ginpakigbahin ni Naranjo nga makahalamutan ang hitabo sa ilang kwarto kung sa diin bangod sa panik ginsuguran sang iya nga asawang pagpangamuyo sa tunga nga bahin sang prayer. Sano naman sa weightlifting coach na anad na mga pumuluyo sa iya nga hometown sang Guam sa mga linog. Sang Martes nagpakasal sa Diaz kag Naranjo, isa ka tuig matapos nakuha sang Olympian ang gold medal para sa Pilipinas. Balita naman sa entertainment mga kabombo, ginoperahan ang aktor nga si Oyuboy Soto matapos nga nagsufrir sa mga injuries nagikan sa isa ka bike accident sa tinilitan nga semana. Sa Instagram, ginpakigbahin ni Soto ang nangin madalgon sini nga arthroscopic AC joint reconstruction surgery matapos sa aksidente sa bisikleta. Sa caption gipahayag sa aktor nga maayo ang Ginoo kag natapos na sini ang surgery. Nagpasalamat ini sa Dios sa nangin malagon nga operasyon apisar sang iya sini nga aksidente. Si Oyuboy Soto nga bata sang veterano nga host kag komedyante nga si Vic Soto sa kay Dina Bonavie ang nagpasalamat man sa iya asawa nga si Christine Hermosa sa pangatipan sa iya. Ginpasalamatan man sini mga doktor nga nagbulong sa iya. Si Soto kag Hermosa ang gikasal sa Enero tuig 2011 matapos nga naging magkarelasyon sa isa ka tuig. Sila ang una naman nga nagkilalahay sa 2004 sa nagbida ang maini sa una nga pelikula nga ginatiguluhan Enteng Kabisote. Samtang sa atraman nga Bombo Health News, mga kabombo magubog at balang imo nga pamatsyag kag hindi ka makakonsentrate o kon naga-out of focus ikaw sa imo nga trabaho. Ang meditation o kon mindfulness-based therapies ang may madamo nga benepisyo bangod ini ang nagapanubo sang stress level, nagakontrol man ini sang anxiety, nagapanami sang emotional health, nagapalawig sang attention span, nagapanubo sang age-related memory loss, nagabulig man ini sa aton nga makapadula sa mga addiction sa pila ka mga bagay, nagabulig man ini sa pagpasanyog sang aton nga self-esteem, kay naga-enhance ang self-awareness, makabulig man sa aton nagod nga pakigbatuan ang depression, ang pag-meditate ang nagabulig man sa pagkontrol sang kasakit nga aton nga nabatyagan, ilabi na sa mga babae nga nagasupres ang dysmenorrhea, tuga sang menstruation. Balita ang espesyal naman kita mga kabombo, ikaw bala ang nagaproblema sang pagmemorya o kung pag-memorize sang direksyon? Ano ang himuon mo kung ang syudad nga imo naistaran ang madamo sang overpass, nga daw kangay sang spaghetti wire sa syudad sa Bacolod, nga nagasabod-sabod kag nagaangot-angot. Sang una nga naglapta sa internet ang malitrato sang Huanggue 1 overpass sa China. Pila ka tuig na nakaligad, aga nakakuha sang mixed emotion sa bahin sang pagkakibot, amazement kag concern nga ilan na sa mga motorista. Madamo na tingala kung paano ang earthless experienced drivers ang pagtanda sa ila sining nga alagyan bangod sa kadamo sang overpass nga iya mahimo lakturan. Base tuman kapaka eksperyensyado nga driver, hindi gid mahimo kaga hindi gid maayo ang nagasabod-sabod nga overpass ang mahimo malakturan bangod ikaw ang mabutang sa alang-alang sa imo pagakatuan nga direksyon. Ang Huanggue 1, isa sa pinakakomplikado nga overpass sa bilog nga kalibutan. Madamo naman na biktima sini bangod kon maggamit sa GPS lain nga direksyon ang ginahatag sa nga app bangod sa mabudlay nga basahon nga direksyon bangod sa madamo man nga overpass. Ini ang nakompleto sa tuig 2017 matapos sa 5 ka tuig nga pagplano kag dugang nga 7 ka tuig nga pag-obra.
ang Huang Huiwan Overpass, ang ginakabig nga architectural wonder kag gina-insister sang lead designer sini nga wala ini sa nakitaan nga problema sa pag-navigate sang overpass. Ang nasamit nga overpass ang kinanglanon agud nga mas mahapos ang pag-navigate sang dalan bangod nga ini ang nakaangot naman sa 3 ka expressways kag regional roadways. Sunod sa kay Leo ang lead designer in kaso nga napili ang sala nga dalan mayara sang exit option sa sunod sa 10 ka minutos kag nagpanindugan man ini nga hindi man magtalang ang mga motorista bukod madamo ang mga kitaon nga road signs ang ramps nagikan sa Huang Huiwan Overpass ang naki-indicate sa 8 ka nagalilain nga direksyon gani ang mga drivers hindi gid dapat nga magkabalaka. Sa bahay naman sa aton sining weather update sa lakat sang panahon mga kabombo, las 3 kaina sang kagahon ulihin nga nakitaan ang low pressure area ukon ang LPA nga nakabase 957 kilometers east sang Basco, Batanes. Ang southwest monsoon ang nag-aapekto naman sa southern Luzon kag subong man sa Visayas. Alas 3 kaina sang kagahon nakitaan man ang active tropical cyclone sa gwa sang Philippine ukon Philippine Area of Responsibility nga nahamtang 1,915 kilometers east sang northern Luzon. Ini ang may maximum sustained winds nga 55 kilometers per hour kag may gustiness nga tubtob 70 ukon 70 kilometers per hour. Ini ang nagapadulong west-northwestward sa 15 kilometers per hour. Ang Bicol Region, Aurora, Quezon, Bataan kag Zambales ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Tagsubong man pagdaguob tugas ang southwest monsoon ukon LPA. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas ang southwest monsoon ukon localized thunderstorm. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa naminhan na katungdan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya naman sa mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nabagatnan tubtub na bagatnan na katungdan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sa mga temperatura sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 43% nga tsansa ang pag-ukon ang 43% nga tsansa nga magaulan diri ang hangin yara sa Kabaskugon nga 8 kilometers per hour with partly cloudy. Samtang sa La Union, 27 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 11% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 6 kilometers per hour, cloudy. Sa Cebu naman, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 6% lamang ang tsansa nga magaulan. Ang hangin may kabaskugon nga 5 kilometers per hour, cloudy. Sa General Santos City, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 11% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 2 kilometros kada oras, cloudy. Diri sa syudad sa Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 11% ang tsansa nga magaulan. Ang hangin yara sa Kabasugon nga 10 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak na 5:36 subong aga ka mga tunod na 6:13 karon sa gabi. Philippine Standard Time, 46 minutos na mga kabombo ang nakalipas sa takna las 6 sa aga. Kag ambuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalagko kag mainit-init pa nga mga balita subong adlaw petsa 28 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa bahay naman, sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw naman ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, public market. Ako na ginapananaw ang matahom kag limpyo nga merkado. Matapos nga sa nagligad nga mga binulan ang pag-repair nangin masako. Mga manugbaligya gin pagwa sang temporaryo kay man ginaingagaw ang pagpakayo sang merkado. Apang sa karon kita ang ginkibot
sa pahayag nga daw kita ang ginlipot. Bangod nga daw binula na nga ini ang wala matandog kag daw natunaw man ang 50 milyones nga pundo. Sa karon mas naggigo ang palibot sa mga tambala nga gintakod. Daw ginawa mo na lang kasuhot agod nga ikaw ang makalusot. Kabay nga ang ginumpisahan sang administrasyon nga nagligad, tapuson sang subong nga nagapangalagad, agod nga ang pumuluyo ila mabatyagan, may gobyerno kita nga masaligan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng ginpadala ni Ernesto Carreño sa Barangay Tangob, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit Noto sa ang nabilin antes ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes Pets 28 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Katapusan ng adlaw sang Webes kapito nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin ang kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa Shate ang atak na sa mga aga sudurong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa mga syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Kay na sa nga kagahon na 700,000 pesos nga balor sa illegal nga druga ang na-recover sa aton nga mga kapolisan dira sa maya Bacolod Police Station 8 sa ginapatigay ni kaduanan nila nga drug buy-bust operation. Ano ning background sa nga nadakpan, Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene. So, miyara sa ikaduwa, haging patigayon nga buy-bust operation ang katapos sa Police Station 8 sa Maya Puro Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kagang suspetsado diri ang maging kilala kay John Mark Milana. John Mark Milana, 21 anyos, residente sa Purok Torre, Barangay Mansilingan, Bacolod City, Bombo Arlene. So, sa inisyal impormasyon naton nga nabaton, sa Police Station 8, ining si John Mark Milana, Bombo Arlene, isa ka kabayo sang subject sang Cagainas, Bombo Arlene. Runner niya, no? Pusher? Yes. Yes, Bombo Arlene, amo ini ang kabayo o kon runner sang subject Cagainas sang kaagahon nga si Ramon Vertudes, Bombo Arlene. So, pagkadakop sa iya, so amo manigin hatag sa gilayon sinisang subject sang buy-bust operation dito sa area sang Barangay Alihis, ining si John Mark Milana nga isa niya ka runner. So gipatigayonan man sa gilayon sa operation sa Police Station 8 kag diri ini siya gindakop sa area sa Barangay Mansilingan, Bombo Arlene. Kag ang nakuha sa iya nga paginakop, isa ka big sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu. Amo ini ang buy-bust item, duha ka not tied heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu. Isa ka genuine o kon isa ka 1,000 peso nga mo ini ang budol money as a budol money, Bombo Arlene. Kag nakuhaan man ini siya sa isa ka black nga bag kag mayara o kon ang kabugaton sa illegal drugs nga nakuha sa iya 110 grams kag nagabalor 748,000 pesos, Bombo Arlene. So ini nga suspetsado ma-consider as a street level individual sa Police Station 8, Bombo Arlene. Kag pero Bombo Carla, mas dako ning nakuha sa iya, no, sang sa Alihis ay ganito Mansilingan. Ang sa Alihis mas dako to ang sa Alihis, Bombo Arlene, no, kay nagabalor to 1.3 million na pesos, Bombo Arlene. Kag ini kay tungod nga runner siya ako na ikaduwa na ini, Bombo Arlene. So 110 grams ang nakuha sa iya kag nagabalor 700,000 pesos, Bombo Arlene. Amo ginang problema ba sa aya kasamo na nga negosyo kay damay-damay yan na Bombo Carl. Amo gid gani, Bombo Arlene, kumbaga subong adlaw na tudloanay na sila mo. Amo gid, Bombo Arlene, no, kag amo ni karon na aton sini nga ibaloon kung ano gini ang background sinisang duwa o kung ining si Ramon Vertudes, Bombo Arlene, kay wala ini nadakpan si Milena, kung Milana, kung wala nagluad ini o kung wala nadakpan si
Ramon Vertudes, Bombo Arlene. Kasi isa lang gid sila ya kaginakuan. Or atong salihin sa moto ang naga-supply. Yes, Bombo Arlene, amo to ang naga-supply o kung nagahatag ni kay Milana, Bombo Arlene. Okay, so commendation nato na dira sa may police station na 8. Kaya imagine mo na kagahon na perting pula-pulawan nila, Bombo Carl, para lang madakpan ang mga nagaduso isang illegal nga droga. Yes, Bombo Arlene, kumbaga tuhugid Bombo Arlene, no? Kay ti nakuha ang naga-supply at the same time nakuha man ang isa ka runner sang illegal nga droga, Bombo Arlene. Supot-supot na ni Gawa, 1.8 million. Yes, Bombo Arlene, no? Madangat man sa 2 million pesos, Bombo Arlene, kiti kagaina 1.3, no? Kagsubong 700 to madangat gid sa 2 milyones ang balor sang suspected shabu nga nakuha sang Police Station 8 subong aga, Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Bombo Arlene, amoy nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. I-check at nakaroon na dugang background sa mga nagradakpa na dira sa mga barangay Alihis kagad sa mga barangay Singang Airport. Kabugusan na 2 milyon sa pesos nga balor sang suspected shabu. Agad na recover sa mga kapolisan. 2 minuto sa Banwa na bilin antes ng alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapar. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ngayon ng Huwebes, Hulyo 28, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Daan-daang mga residente ang nagpalipas ng magdamag sa labas ng kanilang mga tahanan doon sa lalawigan ng Abra dahil yan sa patuloy na aftershocks. Samantala naman, PHIVOLCS Director at DOST Undersecretary Solidum tinukoy ng malakas na paglindol kahapon sa probinsya ng Abra dahil daw sa paggalaw ng tinatawag na Abra River Fault. Si Pangulong Bongbong Marcos naman target na mapuntahan ngayong araw ang ilang tinamaan ng lindol. Samantalang mga residente naman sa high-risk areas pinayuhang manatili muna sa evacuation centers kahit tumina na ang mga aftershocks. Samantala, pagkakaroon daw ng sira sa pinakamalaking dam sa Pangasinan na San Roque matapos ang malakas na lindol, pinabulaanan ng mga otoridad doon. Ang Philippine National Police naman tiniyak na walang special treatment sa doktor na nasa likod ng pamamaril sa Ateneo. Samantala sa lalawigan naman ng Cavite, isa pa rin ang nawawala sa pagguho ng lumang tulay kung saan 7 ang patay. Sa police report pa, 3.4 million pesos na halaga ng pinaniwalaang shabu na kumpiska naman ng mga otoridad sa drug bypass operation sa Cotabato City. At sa international news, ang US military may nakahanda ng plano sakaling matuloy si Speaker Nancy Pelosi na bumisita sa Taiwan. At sa atin namang sports balita, Olympic gold medalist Heidelin Diaz handa na raw magbuntis pero kailangan pa bang magantay hanggang taong 2024? At live, nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at gayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo ka Star Nation, daang-daang mga residente ang nagpalipas na magdamag sa labas ng kanilang mga tahanan sa lalawigan ng Abra, dilan pa rin sa patuloy na mga aftershocks habang ilang mga kabahayan ay winasak ng malakas na lindol kahapon ng umaga. Sinasabi ng iba sa mga residente ay nanatili pa rin sa evacuation centers, ang iba naman sa plaza ng syudad, ang iba naman ay sa kalsada o gilid ng kanilang bahay. Iniulat ni Mayor Mila Valera ng Banggid Abra na ang malakas na pagyanig ay nagdulot ng pagkasira ng ilan nilang mga kalsada. 3 mga tulay ang na-damage, 8 mga government facilities ang nagtamo ng pinsala at 7 naman ang mga commercial buildings. Una rito iniutos nga ng alkalde na lumikas muna ang mga kababayan niya doon po naman sa mga establishmento. Pansamantala rin niyang ipinasara ang mga kalsada patungo sa sentro ng bayan at kontrolin ang supply ng gasolina. Dahil sa sarado ang mga tindahan, pansamantala munang ibinibigay ang mga tinapay at tubig. Ang iba kasing mga residente ay nanguhoard o nagtatago ng mga pagkain kaya ipinasara muna ang mga tindahan. Una na rin nag-report ang Bombo Radio Vegan, ang ating correspondent doon sa Banggid, na ang local government unit ay nagtayo muna ng mga modular tents upang magsilbing temporary houses para naman sa mga evacuees. Gayunman ayon sa DSWD, kulang na kulang daw ang mga tents. Dahil daw sa dumarami naman ng mga evacuation na nagtutungo doon ng mga residente upang isama na ang kanilang mga pamilya. Kaugnay ng balitang yan, magtungo tayo sa tinaguriang Ground Zero dyan mismo sa Abra at kasama natin live nationwide worldwide ang mismong officer in charge ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Babatiin pa rin kita ng good morning po sa inyo dyan at nakikiramay din kami sa ilang mga napinsala dyan. Mr. Arnel Valdez, good morning po sa inyo dyan sa Abra. Likewise sir, magandang umaga at lahat po nang nakikinig sa inyong himpilan. Good morning po. Good morning po, si Bombo Ilmarito, aking co-anchor si Bombo Everly. Sir Arnel, sa nakalipas na magdamag, nakaramdam ulit kayo dyan ng malalakas na pagyanig o kaya naman aftershock? Mga anong oras kaya ito, kung meron man, Sir Arnel? Yes sir, halos oras-oras may pagyanig pa rin after yung malakas na lindol kahapon dito po sa aming probinsya. Hanggat mayat meron na naman, mayat nandyan na naman po siya. So, paano po kanina may report kami sa kalsada, yung iba evacuation center at iba pa. So, paano po naging sistema ng pagtulog o kaya naman pagpahinga ng ating mga kababayan ngayon dyan sa inyong lugar, Sir Arnel? Actually po, talagang may evacuation center po na isinadya para sa mga taong mga napinsala po sa lindol na ito, lalong-lalo na sa yung mga grabe, kasi may mga grabe rin na yung mga kabahayan nila nasisira po dahil po nga sa malakas din na lindol. Yung mga bahay nila na first floor lang, medyo okay naman siya. Pero yung iba po na matataas, may mga building po na nagpo-falling debris po. Ano pa po ang mga damages na iniwan dyan na naturang malakas na lindol? 7.0 magnitude ayon dito sa pag-analisa ng ating PHIVOLCS. Mr. Valdez, sir. Meron pa po kaming mga landslide po along the Abra Kalinga Road, even po sa Abra Ilocos Norte Road. Meron pa kaming tulay na yung mga approaches ay medyo bumigay po, bumaba, hindi kagaya po ng dati. Ang aking co-anchor si Bombo Everly, may tanong din dyan sa Abra. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Sir Arnel, sa kasalukuyan po ba, meron pa rin pong mga isinasagawa dyan na rescue and retrieval operation na Sir Arnel? At this moment, ma'am, na naganap na po lahat yan kahapon at this moment. Maliban na lang po sa mga malalayong municipalities namin, yung mga MDRIM naman at saka yung RH nila ang sumasagot po doon. Okay. Sir Arnel, sa mga lugar po na sinalanta din po ng landslide bunsod po nitong lindol, sa kasalukuyan po ba maaari na po yung daanan at kung sakali may mga nais din pong magpahatid ng tulong like yung mga relief operations, saan po sila maaari pong mga dumaan na safe po, Sir Arnel? Actually po, from Manila to Abra, okay naman po yung daan namin, passable po naman, pero meron pong parte po dito sa Abra Kalinga Road na may one lane po dahil nga po bubigay po yung lupa. Sir Arnel, makikumusta kami sa tubig, yung inumin po, pagkain.
at supply ng kuryente po. Kumusta po ngayon dyan, yung mga basic services na yan? Awa po ng Diyos, na-restore po naman ang power namin sa hapon. Yung tubig po, na-restore din, kaya lang medyo, ano pa siya, yung medyo blurred. At saka yung basic services, unti-unti na po umaayos na rin po. I understand ang DSW Secretary, mamaya makipag-ugnayan din tayo sa tanggapan ulit niya. Anong mga ipinaabot nyo sa kanila? At mamaya sa pagbisita ng Pangulong Marcos mismo dyan sa lugar mo, anong mga ipapabot nyong pangangailangan? Sa tingin po namin at nasabi na po kahapon, yung food packs po nga, saka yung kakulangan sa tent po. Pwedeng briefly pakikwento? Gaano kalakas ang 7.0 magnitude na lindol na sana hindi maranasan sa anumang panig muli ng ating bansa? Gaano kalakas to at paano eksperyensya nyo? 7.0 magnitude, Sir Arnel, sir? Lahat po, yung halimbawa, merong refrigerator sa bahay, yung refrigerator nga, muntik na natumba. Lahat po ng karga nun na tumba. Mga basong nasa estante, na bumagsak din sa lakas niya. At nagbiyak-biyak po yung mga kabahayan po ng ating mga kababayan po. Okay. Mga ilang segundo kayo sa pagtaya mo? Ito na bang pinakamalakas? Sabi nga nito, talagang mga 1800s pa yung huling gumalaw dyan, yung fault na yan. Yes po. Meron pong lindol din noong July 16, 1990, pero magnitude 6 lang po ata dati yun o something like that. Mas malakas po ito talaga. Yun po yung talagang naanoan ko, yung last July 16, 1990 po. Pero mas malakas po ito ngayon. Okay. Sir Arnel Valdez, Officer in Charge ng Abra Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Maraming salamat po at good luck at God bless dyan sa ating mga kababayan dyan sa Ground Zero ng Lindol. Maraming salamat po, Sir Arnel. Ganyan din po. Alright, direkta po yan dyan sa Abra ang Ground Zero ng 7.0 magnitude na lindol. Samantala sa nagpapatuloy pang balita, tinukoy ni Department of Science and Technology Undersecretary Renato Solitum Jr. na ang malakas na paglindol kahapon sa probinsya ng Abra ay dahilan ng paggalaw yan ng Abra River Fault. Isa umano itong active fault na huling gumalaw pa noong taong 1868. Paliwanag ni Solidum, ang naturang fault ay kilalang aktibo na, posibleng nasa range ng inaasahang earthquake na maituturing na major earthquake dahil yan sa idinulot nito na magnitude 7. Sinasabing ang huling historical earthquake raw na ito ay magnitude 4 o mas mababa pa sa magnitude 5 ang Abra River na naitala noong taong 1868. Ayon pa kay Solidum na tumatayo ring OIC ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, kadalasan daw ang mga earthquake faults ay inaabot ng ilang daang taon bago magpakawalan ng pinakamalakas na pagyanig. Dahil dito patuloy ang paalala ng PHIVOLCS sa publiko sa nabanggit na lugar na maging alerto dahil sa tuloy pa rin ang aftershocks na mararanasan. Kadalasan daw sa loob ng hanggang 3 araw ay matarik o maaari pa rin makaranas ng aftershocks o posible pang magtagal yan ng ilang linggo hanggang sa unti-unti na raw itong bababa ang bilang. Nagbabala rin naman si Undersecretary Solidum sa posible pang mag-landslide bunsod ng lindol. Lalo na raw kapag dumating na ang mga ulan at bagyo ay posible ding magkaroon muli ng landslide dahil gumalaw na ang mga lupa. Sinabi pa ni Solidum na sa ngayon ang 7.0 magnitude na lindol ay maituturing na siyang strongest on-land earthquake mula noong 6.6 magnitude doon sa Masbate quake noong August 2020. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Undersecretary Renato Solidum. The reason why there was significant damage in Vigan is that the foundation of the city is essentially sandy because of the big river that would flood the area from time to time. So there was amplification of the shaking and many of the churches and historical buildings were damaged. Now, landslides are a problem, especially not only for earthquakes but during rain. So we have to make sure that areas that are affected by landslide and starting or incipient landslide should be avoided. Towns should actually investigate
houses and buildings that were damaged to see if they can still be usable, and even those that don't have very obvious damage. So this will be the work po ng mga local engineer. There was a reported unusual wave in the coastal areas of La Union and Ilocos. This was not a tsunami po, no? Because a tsunami would be very high waves because of the uplift of the ocean floor due to an earthquake in the ocean. What happened was there was shaking of the island and the water, coastal water was shaken, so there was a minor seawater oscillation. Some of the waters actually entered some of the river. Samantala naman, maki-update tayo sa paghahanda ng Pangulong Marcos kung talaga ba siyang pupunta matutuloy ngayong araw doon sa mga lugar ng tinamaan ng kalamidad itong paglindol. May detalye pa si Bombo Dennis Samito. Nasa hanay pa rin ang mga aktibidad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang personal na pagbisita doon sa mga naapektuhan ng lindol sa Hilagang Luzon. Maliban sa siya ay nanggaling din sa Hilagang Luzon, ay kabisado umano niya itong mga lugar na ito talagang mayroong mga high-risk areas na itinuturing pagdating sa mga kahalintulad na pangyayari. Kaya naman, hangad ng Pangulo, huwag sanang umulan sa susunod na ilang araw hanggat mag-stabilize at matigil na yung mga aftershocks mula sa 7.0 magnitude na lindol na tumama kahapon. Dahil inaasahan nga na posibleng tumagal pa ng hanggang ilang buwan ang pananatili ng mga pagyanig. Mas mahihina man ito pero maaari pa rin makapinsala dahil yung mga naalog na istruktura ay kapag paulit-ulit na nayanig pa rin, Bombo Elmar, ay maaari itong magiba o bumigay. Yung mga pundasyon ay maaaring maapektuhan at tuluyang masira kapag may nagpapatuloy na mga aftershocks. Sa kasalukuyan, sa data na nakalap ng Bombo Radio mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa 661 ang recorded aftershocks. Meron pang mga maliliit na pagyanig na halos hindi na naramdaman ng tao, pero meron din naman may kalakasan hanggang magnitude 5.4. Kaya naman pinag-iingat pa rin ang ating mga kababayan at ito ang isa sa mga alalahanin ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Narito ang kanyang naging bahagi ng pahayag. Kinakatakutan namin baka umulan. And kasi siguro naluwag na nga, there'll be a great danger again of landslides. So binabantayan natin yan. And usually naman, na-identify natin kung saan yung areas of risk. So pwede nating bantayan. Huwag sanang umulan, at least for the next 2 days, para makapag-stabilize tayo ng mga, lalo na yung mga daan, pati yung mga, para ma-inspeksyon na rin yung mga bahay if they're safe to go back to. Pero siguro hindi pa ngayon. Dahil even if they are structurally safe to return, magkakaroon pa tayo ng aftershock. Baka doon naman magka-problema. If you remember, a while back, during the earthquake in Baguio, maraming namatay kasi kala nila tapos na, pumasok sila. Inabutan sila ngayon ng aftershock. So that's what we are watching out for, both in the structures and in watching the danger of landslides. Bahagi yan ang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay dun sa kanyang posible na pagtungo ng personal sa nasabing mga lugar. Ang pinangangambahan dito ng mga eksperto, Bombo Elmar, maliban dun sa sunod-sunod pa rin ng mga pagyanig dulot ng aftershocks na tinatawag mula sa main quake na 7.0 magnitude, meron pa tayong binabantayan na isang bagyong paparating. Ito ay malayo pa naman sa ating Philippine Area of Responsibility sapagkat nasa 2,000 kilometers away pa ito sa ating landmass. Pero kung sakasakali, baka humatak ito ng habagat at makaapekto sa ilang mga lugar dyan sa bahagi ng Hilagang Luzon, pati na yung mga karating na lugar hanggang dito sa may parte ng Central Luzon na naapektuhan din, nakaramdam ng naturang mga pagyanig. Bombo Elmar? Bombo Dennis, may oras na ba dyan na pag-alis ng Pangulong Marcos sa Metro Manila at pagbisita doon sa mga aerial survey, kung sakaling Mandilan, sa para mabantayan din yan, katulad yan sa Ilocos Sur, ay maaaring tumungo din dyan, Ilocos Norte, at dyan sa may bahagi ng Abra nga, Bombo Dennis, may time na ba? Oras?
Advisory na lamang mula sa PSG yung inantabayanan sapagkat yung isyong pangseguridad din ng Pangulong Bongbong Marcos ang isinasaalang-alang kaya't hindi nakadetalye yung mismong mga eksaktong oras kung anong particular na time siya aalis at kung ano yung iba pang mga schedule. Ito'y para na rin sa seguridad ng Pangulo at ng iba pang mga opisyal na kanyang kasamahan sapagkat ang Pangulo ay sinabi na niya initially na posibleng makasama niya sa pagtungo sa naturang lugar. Itong si DILG Secretary Abalos at ganoon din yung kalihim ng iba pang mga tanggapan. Nauna na nga doon si Secretary Erwin Tulfo ng DSWD. So uusap-usap na lamang sila kung saan yung meeting place para kahit papano tuloy-tuloy yung distribusyon ng kinakailangang relief supply at hindi maapektuhan yung pagtugon dito nga sa kinakaharap na epekto ng malakas na lindol at mabibisita nila at the same time Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga update na yan na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, inatasan na rin ng National Telecommunications Commission NTC ang mga public telcos, ang mga telephone companies na maglaan ng libreng tawag at charging stations sa mga lugar na naapektuhan ng magnitude 7 na lindol dyan sa lalawigan ng Abra at kalapit na mga lugar. Ayon kay NTC Commissioner Gamaliel Cordova na naglabas na ito ng kautusan para makatulong din sa mga residente doon. Malagaan niya ang paglalagay ng libreng tawag at charging stations para ipaalam sa mga residente sa kanilang mga kaanak mula sa malalayong lugar ang kanilang kalagayan. Maging epektibo ang nasabing kautusan hanggang Agosto 5 ng taong kasalukuyan. Samantala, nagpadala na ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng grupo nila na tutulong naman para sa clearing operations doon sa lalawigan ng Abra at mga lugar na tinamaan ng magnitude 7 na lindol doon sa Luzon. Sinabi ni MMDA Officer in Charge Baltazar Melgar na mayroong naipadalang 39-man crew kabilang ang mga personnel mula sa MMDA Road Emergency Group, Metro Parkways, Clearing Group at Public Safety Division. Ang nasabing hakbang ay base na rin sa naging panawagan ni Abra Governor Dominic Valera. Pagtitiyak naman ni Melgar na kanilang gagawin lahat ang kanilang makakaya para makatulong sa mga nasalanta ng malakas na lindol. Kung magugunita ay bukod kay Governor Valera ay nanawagan din si Abra Representative Ching Bernos kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang mga opisyal na agad na magbigay ng tulong sa mga kababayan nitong nasalanta ng lindol. Narito ang naging pahayag ni Abra Representative Ching Bernos. I am standing here as a representative of the peoples of Abra, imploring our kakailyan, our President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. to extend our available assistance to the province of Abra to help us rise from the ashes to this devastating disaster. We ask him to mobilize relevant agencies like the NDRRMC, DSWD, DepEd, DOH, DPWH, PNP, and AFP, and the DOTR to help us get back on track. We are optimistic that the Father of our nation will look after us and help us get back on our feet, as we resilient Abreños have always done since time immemorial. I assure you, Abra will rise again. To echo our President's call, sama-sama tayong babangon muli. Napakinggan niyo mga kabombo ang naging panawagan ni Abra Representative Ching Bernos. Samantala, ano naman ang ginawang pangako ng DSWD para naman sa mga nasalanta naman ng kalamidad? May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na handa ang pamahalaan na tulungan ang lahat ng mga kababayan nating naapektuhan ng malakas na lindol na yumanig sa iba't ibang panig ng bansa.
Ipinahayag ito ni DSWD Secretary Erwin Tulfo sa kanyang personal na pagtungo sa lalawigan ng Abra upang suriin ang kasalukuyang sitwasyon sa nasabing lugar matapos itong ipag-utos mismo sa kanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Walaan niyang dapat na ikapangamba ang mga naapektuhang Pilipino dahil sasagutin ng pamahalaan ang hospitalization, burial assistance at iba pang kinakailangan tulong ng mga naapektuhang mamamayan. Bukod dito ay mamamahagi rin ng food packs at 10,000 tulong pinansyal kada sambahayang apektado ang kagawaran. Magtutulong-tulong din aniya ang iba't ibang sangay at ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Human Settlements and Urban Development, National Housing at Pag-ibig para naman magbigay ng assistance para sa mga structural at residential damage. Naghanda na rin ang mga evacuation centers kung sakaling kakailanganin. Siguro yung hospitalization sasagutin na po ng DSWD po yun. Aside pa po doon sa pinamimigay namin na ibibigay po nila Vice-Cop, tulong po yung assistance for individual in crisis. So ako po yun, doon sa manamatayan po, kami na po magpapalibing, ang gobyerno na po. Meron po tayong burial assistance. So lahat po siguro ng mga sugatan po natin nasagutin po ng DSWD. Pag structural na ho yan, ay ibang departamento na ho yan, papasok na ho yan ng DPWH, lalo na po yung mga national heritage ho ito, yan ho papasok din. Pero may mga residential din ho tayo nasira, papasok din dyan ang Department of Human Settlements, National Housing, pati Pag-ibig. Pero kami ho, just the same, mga evacuation centers, naka-ready naman ho yung DSWD. Meron din kami kung apektuhan mo sila, meron kami pinamimigay ng up to 10,000 per household para cash assistance. Tapos meron din kami mga food pack. Samantala, sa ngayon ay nakikipag-ugnay na rin ang DSWD sa mga central at regional offices ito, maging sa iba pang Disaster Risk Reduction Management Office upang i-assess naman ang kalagayan ng iba pang mga lugar na apektado. Iikutin din nila ang iba pang mga lalawigan na lubhang napinsala ng nasabing lindol. Kuwan ho tayo, report, ina-assess din ho ng aming regional director po doon. Bibigyan ho tayo ng report, pero inuna ho natin kahit tatlong provinces. Yung aming regional director po, iikot na nakikipag-ugnayan siya po sa provincial disaster operation centers po ng iba-ibang mga lalawigan ho doon under sa kanyang area of responsibilities. So 6 million so far, sir, yung so I already informed my field office director ng CAR kung kailangan pa ng tulong. Ipapadala pa kami ng cash assistance. Meron naman tayo standby fund lagi. At saka yung mga food packs, meron naman kumpleto, pero kung kulangin, nakaanda na rin. Inerto na natin yung National Capital Region, yung NROC, National Resource Operation Center, so they can deliver anytime. Pero bago pa yan, medyo malayo. So yung Region 3 can reinforce, Region 2 can reinforce, so para mas malapit-lapit. Everybody is working at saka nakabantay ngayon natin dito because based on the instruction of the President pa rin. Narito ay sinabi na rin ng kagawaran sa isang advisory na naglaan na rin sila ng nasa mahigit 1 bilyong pisong halaga ng standby funds at stockpiles ng mga family food packs at iba pang food at non-food items para sa mga biktima ng nasabing malakas na lindol. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, maki-update naman tayo sa mga pinsala ng lindol mula naman sa lalawigan ng Ilocos Sur. Kaugnay niyan, makibalita tayo mula sa Bombo Radio Vigan. Yes, Bombo Eber, kanina nga alas 2:48 ng madaling araw, isa na namang pagyanig ang tumama sa Ilocos Sur kung saan nga nagising ang mga kababayan namin dito kung saan magnitude 4.8 nga na lindol ang tumama sa may bahagi ng Suyo, Ilocos Sur. Kasunod dito, nakapagtala ng isang casualty ang probinsya kasunod ng nangyari magnitude 7 na paglindol. Ang 88-year-old na si Sevenya Kalatan na taga Sitio Baudaan, Manatong, Suyo ay nakita ang kanyang bangkay sa kakahoyang bahagi ng lugar. Sinasabing gumuho ang lupa at tatabunan ng biktima kung saan ito ay nagtatanim.
May mga sugatan din sa paglindol na kinabibilangan ng mga construction workers na sina Joel Sumipaw, Yankee Macario mula Barangay Tiagan at si Jefferson Fernandez Garnatia ng Pantok, San Emilio, Ilocos Sur. Kasamang sugatan din na sina Brian Galeseo Galima mula Alangigan Segundo ng Candon at si Jomer Javier ng Bauas, Santa Lucia, Ilocos Sur. Ang 5 anyos na batang lalaki na si Kaisel Kelly Tabuan ay gumuho ang kanilang bahay kung saan ito naglalaro sa Barangay Binungan, Santo Domingo, Ilocos Sur. Nabagsakan din ng punong kahoy ang 17-year-old na si Arne Joyce Larica ng Tagudin, Ilocos Sur habang ito ay nagpa-practice para sa kanilang baccalaureate kahapon. At ito ay na-fracture yung kanyang kaliwang binti. Kani-kanina lamang ay nandito rin si Police Brigadier General Gestrimundo Obinque, ang PNP PRO1 Regional Director, para i-assess yung sitwasyon ng mga PNP stations sa probinsya at bilang paghahanda na rin, Bombo Ever, sa posibleng pagdating ng VIP dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Ang mga pamosong simbahan dito, kabilang yung nasa likuran ko, ang isa sa mga pinakamatandang simbahan ng Agustinian Church sa buong bansa, ang St. Paul Metropolitan Cathedral, ay pansamantalang isasara muna sa mga mananampalataya. Kasunod na nga ito ng pagkasira dyan sa may likuran ko. Yung bahagi sa taas ay natuklap yung mga pundasyon nito. Yung mga magsisimba, Bombo Ever, ay pansamantalang pinapayuhan naman ni Monsignor Gary Fermoso na magkakaroon pa rin sila ng misa, yung everyday masses ng 6 o'clock in the morning at 5:15 in the afternoon dito sa tabi pa rin ng simbahan dito sa Our Lady of Lourdes. Kabilang din ang mga ipinasara ang bell tower sa Bantay kung saan nga gumuho ang itaas na bahagi nito habang nasa kasagsagan ng malakas na paglindol. Nagpatupad na rin ng liquor ban ang bayan ng Bantay kung saan nga ipinagbabawal ang pag-iinom ng alak. Ito nga ay direktiba mula sa ama ng nasabing bayan. Ang City of Vigan ay wala pa rin pasok ngayong umaga at ina-assess rin ng mga establishmento dito, maging ang mga ancestral houses ay tinitignan pa dahil may mga sarado pang mga kalye dito sa Vigan na hindi pa pinapasukan o hindi pa pwedeng daanan ng mga sasakyan nagsimula pa kahapon. Ang PDRRMC, ang City Disaster ay talagang nakabantay 24 oras. Nagtayo sila ng kanilang tent dito sa harap, maging ang Provincial Disaster ang nagko-collect sila ng mga additional na mga sugatan sa mga 768 na barangays dito sa buong lalawigan ng Ilocos Sur. Meron silang inaasahan na pangunahing bisita ngayong umaga bagkat sabi kanina ni Police Colonel Wilson Durumal, sabi niya kanina na alam mo na kung sinong pupunta mamaya, pero kung anong oras, kung saan lalapag yung sasakyan ay hanggang ngayon na hindi pa sinasabi, Bombo Ever. Sa aking parte, Bombo Ronald, kanina na pinarinig natin yung pahayag ni FIBOX officer in charge sa DOST at ginarin sa FIBOX sa Director Renato Solidom. Sinasabi niya, special mention niya ang vegan. Dahil sa ang lupa daw ng vegan ay sandy. Ibig sabihin, mabubuhangin. So, meron mga lugar ba dyan na nagkabitak-bitak din? Lalo't malapit kayo sa Abra. At isa pa, dugtong mo na rin, gaano kalayo ang vegan Ilocos Sur doon sa Abra, Bombo Ronald? Bombo Elmar, kung tama ka nga dyan, ang City of Vigan ay sandy. Kung titignan mo yung sa palibot ng Vigan, Bombo Elmar, dito sa parte niyang west, Bombo Elmar, bayan, may beach dyan. Santa Catalina, may beach dyan, Bombo Elmar. Sa bahagi dito ng mga San Vicente, Santo Domingo area, ay napapalibutan ng dagat ang City of Vigan. Kung gaano kalayo ang Abra from Vigan, Bombo Elmar, mga kalahating Abra, Bombo Elmar, particular doon sa Bangged. Sa Bangged, sa capital ng probinsya, makakarating ka na doon. Malapit na dito, Bombo Elmar, yung Abra. Bombo Elmar, yung Abra. Karamihan nga yung mga estudyante dito na nag-aaral ay taga-Abra, Bombo Elmar, kasi nga malapit dito ang Abra from Vigan and vice versa, ang Vigan ay malapit din sa Abra, Bombo Elmar. Kaya pala, Kaya pala talagang so kung mga ilang oras ang biyahe?
Kasi sabi mga 80 kilometers mahigit ano. Nag-feedback si Bombo Dennis mga mahigit 80 kilometers daw ang layo pala, Bombo Ronald. Yes, Bombo Elmar. Malapit lamang ang, sabi ko nga, Bombo Elmar, ang Abra dito. Kasi ang bayan ng Narvacan, kung saan nga dating mayor dito, si Mayor Chavez Singson, yun yung parang dugtong. Paglampas mo doon, Bombo Elmar, doon na yung unang bayan ng Abra, Bombo Elmar, sa may kakaldingan area ng Narvacan, Ilocos Sur. Pwedeng iparinig natin tong interview ng Bombo Radio kay Governor Jerry Singson, ha? Bombo Ronald, narito. Okay. Meron po kami isang casualty. At yun lamang po, at maraming mga old structures, mga simbahan na luma na nag-crack at saka nahulog yung mga ibang parte niya at saka mga ibang santo sa loob ng simbahan na tumba po. At saka yung mga old Spanish architectural houses sa heritage ng Vigan, marami rin pong nasira. So ganun po ang nangyari at may isang casualty kami dahil sa landslide. Isang matanda, 88 years old, natabunan po ng landslide sa munisipyo ng Suyo, yung isang upland municipality po namin. Yung Seven Wonder City of Vigan, dito sa Heritage, dito po ay maraming nasirang old structures, old Spanish architectural houses. So yan, Bombo Ronald. Yung lugar ng tourist spot dyan, yung parang ano ba dyan, yung old street ba yan? Okay naman yan dyan, yung struktura? Yan ang pinakasikat din kasi sa lugar dyan eh. Anong tawag dyan? Yes, Bombo Elmar. Yung Calle Crisologo, Bombo Elmar, yung sinasabi ni Governor. Yung sinasabi ni Governor Jerry Bombo Elmar, may mga instructor doon talaga, may mga instructors doon talaga na talagang nagkalaglagan kahapon, Bombo Elmar, kaya nga may mga area doon na isinara pansamantala, Bombo Elmar, na i-inspect niyan mamaya ng ating mga opisyal dito sa probinsya. Kahapon nga pagkatapos ng malakas na paglindol, siguro mga after 30 minutes, ang Provincial Tourism Office, Bombo Elmar, na si Ryan Astom ay nag-ikot na doon sa mga area kung saan nga talagang natamaan ng malakas na paglindol. Ipinagmamalaki rin namin maliban dito sa may Calle Crisologo ang bell tower sa Bantay, kung saan nga siguro napapanood na rin siguro sa mga nag-viral dyan sa may social media, yung nag-viral sa atin, Bombo Elmar, yung kuha natin, yung lumalabas na video doon din kahapon. Buti nga walang tao sa loob kasi pinapasok yun ng tao sa loob, Bombo Elmar, hanggang doon sa ikalawang palapag kasi makikita mo yung pag nasa tuktok ka ng bell tower ng Bantay, makikita mo yung scenery ng Metro Vigan area, yung mga dagat, Bombo Elmar, makikita mo doon, talagang tanaw mo. So, pero yung structure niya talaga, Bombo Elmar, sabi nga kahapon ni Father Lubel Soler, Bombo Elmar, yung parish priest ng Bantay, yung St. Agustin, talagang yun yung isa sa talagang most hit sa kanyang area, Bombo Elmar. Doon sa nag-trending na video na yun, lang kitang-kita yung pagkahulog ng mga bato at parang umuusok dilan sa pagkalaglag ng ilang mga buhangin sa naturang bell tower na yan. Anyway, maraming salamat, Bombo Ronald. Ingat kayo dyan sa natura namang dilan sa, I understand, tuloy-tuloy pa rin yung mga aftershocks. Maraming salamat, Bombo Ronald. Yes, Bombo Elmar, mula dito sa lungsod ng Vigan, si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the undisputed number 1 sa Ilocos Sur, Basta Radyo. Bombo! Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, bago tayong magpatuloy, abay kasama na natin ang DSWD, siya po yung Assistant Secretary, siya po ang spokesperson Romel Lopez. Sir Romel, Asek, good morning. Si Bombo Elmar ito, aking partner si Bombo Everly. Good morning po sa iyo, Asek. Yes, Asek, okay. I-check natin nasa Zoom. We're just awaiting doon yung signal niya. Abala kasi ang DSWD. Please come back. Ito na. Asek Romel, good morning. Yes, good morning po, Bombo Elmar. Okay, kitang-kita kayo sa Zoom, you're live nationwide, worldwide, special mention ng Pangulong Marcos ang DSW. Sabi niya talaga pinapunta niya kagad diyan si Secretary Tulfo diyan sa Ground Zero. Kumusta na po ang assessment so far yung ng DSWD dito sa kalamidad na to? Asek Lopez, sir.
Yes, una, nagpapasalamat tayo kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa pagkakataon nga po na tulungan siya sa harapin itong kalamidad na ito, 7.0 magnitude na lindol na tumama nga po sa Northern Luzon. Ang overall assessment po ng DSWD, bagamat minimal yung damage po sa buhay, kasi mangilan-ngilan pa lang naman po, despite dun sa lakas ng lindol yung ating reported na casualties, ay malawak naman po yung pinsala nito doon sa ari-arian ng ating mga kababayan, damage to property and then infrastructure at the same time. Sa assessment po natin, halimbawa po kami po ay nakapunta kahapon doon po sa Bangged Abra, and at the same time nakapunta rin po tayo sa Vigan. Yung po mga heritage houses natin, yung po mga bago man o lumang kabahayan, talagang badly affected po nitong paglindol. Sa halimbawa nga po dito sa Vigan pa lamang po, napakarami po, 119 na mga kabahayan po yung apektado, partially and totally damaged po yung ilan sa mga kabahayan na ito. And at the same time, with this po, pag may problema po yung bahay, compromise po yung bahay ng ating mga kababayan, talagang pinananawagan po natin na kung maaari, mag-stick po sila ng safety sa iba pong mga shelter. Kahapon nga po sa pag-iikot ni Secretary Erwin Tulfo sa Bangged Abra, may nakipansin po siya na compromise na po yung bahay, yung second floor, halos nakadapa na po. Pinuntahan niya po talaga, pinasok po yung bahay, nakiusap doon sa may-ari na kung maaari nga po ay lumikas na, kasi baka po doon sa mga aftershocks matuluyan yung bahay nila, second floor pa naman po ito, sila naman po ang madisgrasya. Pero overall po, yung DSWD po ay ready po para po tulungan yung ating mga kababayan, Bombo Elmar. Sa katunayan nga po, para po sa Cordillera Autonomous Region, 54 million pesos po yung naka-standby po natin na stockpiles. Kasama po dito yung available funds natin, standby funds na 5 million. Yung ating pong family food packs na worth 16.9 million. Ito po ay 25,000 mahigit po na mga relief goods. Meron pa po tayong other food items na maaari po ipamigay worth 2.6 million pesos. And then 29.6 million pesos naman po na non-food items. Ito po yung mga tents, hygiene kits, kitchen kits, willing po at ready po tayong pamigay. Sa katunayan nga po, ay nakapag-distribute na po sa CAR na aabot sa 214,000 na non-food items. Ito po nga yung mga hygiene kits, yung mga tents, nakaset up na po dyan. 53 na po na mga modular tents yung nakatayo po dyan. Habang 40,000 pesos na po yung ipamahagi natin doon sa ilalim po ng Assistance for Individuals in Crisis Situation. At ito po yung tinatawag natin na AIC. Sa CAR po, sa data po ng DSWD ay aabot na po sa 4 yung nasawi nating mga kababayan dyan. Yan po ay pinabibigyan na rin po ng tulong ni Secretary Erwin Tulfo na burial assistance. Yan po ay aabot sa 25,000 pesos at pinasisiguro din po niya lahat po ng namatayan, yung mga kamag-anak po nila ay makatatanggap pa po ng 10,000 pesos po na AIX para naman po sa assistance sa kanila, Bombo Elmar. So, kaliban dyan, pakiulit nga po, doon naman sa mga wala namang namatayan pero napinsalat sila at nasa evacuation center, magkano po ulit yung kanilang cash? Kasi sabihin mo, may non-cash, may food, mga iba't iba pang ayuda. ASEC, mayroon pa ba silang cash? Yes, tama rin po yun. Kasi ang gusto po ni Secretary Erwin Tulfo, lahat po sila ay mabigyan din ng ayuda. Depende po sa assessment ng ating mga social welfare officer po dyan, social worker. Maaari po silang tumanggap sa ilalim nga po ng Assistance for Individuals in Crisis Situation. Maaari po silang tumanggap ng 5,000 pesos hanggang 10,000 pesos. Depende po sa assessment po nila. Ang aking co-anchor, si Bombo Ever, later question dyan kay Assistant Secretary Lopez. Go ahead, Bombo Ever. Yes, ASEC, meron din po ba kayong datos kung ilan po lahat itong mga affected families po nitong nagdaan pong lindol, ASEC? Yes, para po dun sa mga affected natin ng mga kababayan, marami-rami po yung ating mga apektado. Dito po halimbawa, ito po isa data as of 6 a.m. natin sa CAR, sa Cordillera Autonomous Region. Ang affected families po natin ay 4,969
families. Ano po? Ito po ay 20,000 mahigit po, 20,091 individuals. Ang nasa evacuation centers po natin ay 2,312 families, 31 evacuation centers po ang nakatayo po ngayon all over CAR. 8,314 persons po ito. Yung nasa outside evacuation po natin ay 413 families. Ito po ay 1,657 individuals. Ang ating pong initial na damage po na mga houses, 9 po yung totally dito po sa CAR at 349 po yung partially damaged. Ang standby funds nga po natin nakaready sa ating mga kababayan. Nabanggit naman po natin kanina lamang ito po ay aabot sa 54 million pesos po. Bukod po dyan, may update din po tayo sa Ilocos Sur. Sa tulong po ni Vice Governor Ryan Singson, ang mga apektado po nating kababayan dito, isa na nga po yung casualty dito po sa Ilocos Sur. Ito po ay taga-Suyo, Ilocos Sur, 88 years old po ito na babae. 25 naman po yung kanilang injured. 5 po yung hindi pa po passable na kalsada sa Ilocos Sur. 12 pong kabahayan yung totally damaged. 190 naman po yung partially damaged. Yung damage po sa infrastruktura nasa 4.6 million at 1,429 families po yung apektado sa Ilocos Sur. 6,466 individuals po ito. Lahat po sila nasa evacuation center. So ang ating naman pong standby na pondo para po sa ating mga kababayan dyan po sa Ilocos Region o Region 1 ay 47.1 million pesos. May 5 million po tayong standby funds. Pwede po nating pamahagi ito kaagad. Nag-uumpisa na rin po para sa ilang lugar, lalo na po doon sa ating namatayan. Kasi yan nga po ang unang-unang marching order ni Secretary Erwin Tulfo. Lahat po ng namatayan, kaagad mabigyan po ng tulong. Meron po na tayong 36,000 po na family food packs. Katumbas po niyan yung 8.8 million pesos po. So inaasahan po natin na within the day, kasi kahapon po doon sa Abra, nag-umpisa na po tayong mamahagi. But within the day, maaabot na po natin lahat ng mga kababayan natin na nangangailangan sa mga apektadong area nga po ng CAR and then ng Region 1. Bombo Elmar at saka po Ian. Naku, napakalaga ng binigay niyo mga first-hand information sa mga oras na to, no? Day after itong o aftermath itong kalamidad. Ang talagang sasabi ko, good luck diyan sa malaking hamon, paano natin masustain itong So talagang baka may panawagan pa kayo doon sa mga private groups natin, hindi lamang gobyerno, tulong-tulong. Go ahead po, Asik Romel. Yes. Salamat po. Una nga po, medyo kahit kami, nung nakita namin yung sitwasyon ng ating mga kababayan, dahil kasama rin po tayo sa nag-ikot kahapon with Secretary Erwin Tulfo, kaya nga po sabi ko, humingi rin ako ng dispensa doon sa mga tumatawag nating kasamahan sa hanap buhay. Kasi talaga kahapon, literal, nagtatatalon-talon po kami via chopper para ma-assess lang po yung sitwasyon ng ating mga kababayan. Okay, bukod po doon, naglaland travel tayo para po ma-check yung sitwasyon ng ating mga kababayan. And then nakakatuwa naman po na despite po may ganito tayong kalamidad, yung mga kababayan natin, sila nagtutulungan din po doon locally. Pero yun nga po ang gustong sabihin ni Secretary Erwin Tulfo, na lumingon lang po yung ating mga kababayan, yung gobyerno po nandito para tumulong. Kasi ito po yung marching order sa atin ni President BBM, magbigay ng mabilis na tulong sa ating mga kababayan pagka ganito pong may kalamidad. Para naman po doon sa ating mga kababayan na nais pong tumulong, wini-welcome din po yan ng DSWD. Paalala lang po sana sa mga tutulong, maaari po kayong magtungo doon sa ating pong mga pinakamalapit na field offices, dyan po sa Region 1, dyan po sa Cordillera. Ang paalala lang po natin, sana po yung mga used clothings ay hindi na po natin ipamigay kasi po, i-donate kasi po yan ay maaari pong mag-pose po ng health hazard. So hanggat maaari po yung mga food items na lang po yung ating pamahagi. At sana po sa mga food items na yan ay may expiration ng 1 year or more para po sa safety ng ating mga kababayan. Dinidiscourage din po natin yung pagdodonate po ng formula milk. Pero ganun pa man, anuman tulong maliban po doon sa aking mga nabanggit na yan ay tinatanggap po ng DSWD at ngayon pa lamang po kami po ay magpapasalamat na sa inyo.
Alright, God bless. Ang ingat po kayo dyan sa ginagawa niyong trabaho dyan. DSWD Assistant Secretary Spokesperson Romel Lopez. Marami pong salamat at good luck po. Yes, salamat po and good morning. Good morning po. So yan, doon mismo yan sa pag-iikot nila, nasa ground zero sila at mga first-hand information ang binigay po sa atin ng DSWD spokesperson Romel Lopez. Akyat po tayo ng Baguio City sa mga oras na to. Makikumusta rin tayo sa aftermath epekto nitong malakas na lindol. At lalo yung Cordillera region, kasama rin yan dyan sa tinamaan tulad sa report kanina ng DSWD. Bombo Radyo Baguio, go ahead. Nakatakdang magbigay ngayon ng tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno dito sa Rehiyon Cordillera sa mga pamilyang apektado dahil na rin sa malakas na lindol na naranasan kahapon. Una nang sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na magbibigay ang ahensya ng karagdagang 5 milyon cash assistance para sa mga apektadong pamilya, lalong-lalo na sa probinsya ng Abra na nakaranas ng 7 magnitude na lindol. Ipinahayag naman ng DSWD Cordillera na may 24,247 family food packs sa DSWD car warehouse na nagkakahalaga ng 16 million na handang maitulong sa mga apektadong pamilya. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Baguio, sinabi ni Office of Civil Defense Cordillera Regional Director Albert Mogul na magbibigay sila ng tent sa mga evacuees bukod pa sa mga family food packs na ibibigay ng DSWD. Narito ang tinig ni Office of Civil Defense Regional Director Albert Mogul. Sa ngayon po, ano yung mga actions na ginagawa natin? Sa pinaka-affected po na probinsya which is Abra, ongoing po yung pagdidistribute natin ng mga family food packs. Ito po yung kagandahan, ay naka-preposition na po yung ating mga family food packs na intended na gagamitin during calamities and disasters. So bukod po sa 4,000 family food packs na nasa warehouse natin sa Bangged, ay meron pa po tayong follow-on na 3,900 family food packs. Ang kailangan po nila doon ay tent, no? Kasi because of this earthquake, siyempre yung mga tao natatakot na bumalik sa kanilang bahay. So mayroon na po tayong 98 na malalaking tent na dinidistribute na po natin sa mga municipalities within Abra. At meron pa pong paparating na 10 malalaking family tents, no? Could accommodate 10 families. So yung family of 5. Yan ang tinig ni OCD Regional Director Albert Mogul. Base sa inisyal na listahan ng DSWD, umaabot na sa 3,456 na pamilya o 12,945 na individual ang inaasahang mabibigyan ng karagdagang tulong pagkatapos maapektuhan ng mga ito sa nasabing lindol. Aabot naman sa 1,951 na pamilya o 6,928 na individual ang nasa evacuation center habang 130 na pamilya o 575 na individual ang nakitira sa kanilang mga kamag-anak. Aabot na rin sa 868 na bahay ang nasira. 11 sa mga ito ay totally damaged at 857 naman ang partially damaged. Sa kasalukuyan, wala namang naidagdag sa 4 na bilang ng mga nasawi, ngunit tumaas na sa 119 ang mga bilang ng mga nasugatan at may naiulat pa na 4 na nawawala. Ayon kay Regional Director Mogul, patuloy naman ang isinasagawang clearing operation ng DPWH sa mga mabuksan o para mabuksan ang mga nakasarang kalsada, kasama na dito ang road. Ayon pa sa opisyal, inaalam pa nila ang danyos ng sektor ng infrastruktura, agrikultura at iba pang apektadong sektor para mabigyan ng tulong. Bombo Elmar. Bombo Irene, pakilina ulit, ano yung mga kalsada paakyat ng Baguio City na hindi madaanan, na naapektuhan ito ng mga landslide? Pakibanggit nga ulit, Bombo Irene. Oo, sa kasalukuyan, yung mga kalsada na hindi pwedeng madaanan. Siyempre, unang-una na dito, Bombo Elmar, ay ang Cannon Road. Close ang Cannon Road sa lahat ng type ng vehicles natin. At ang isa pa na, one lane, passable naman, ay dyan sa may Marcos Highway dahil na rin sa slide na nangyari dyan sa may part ng Tuba or Poblacion Tuba Benguet. Close naman ang Benguet Vizcaya Road dyan sa may Bubok, Bisal, Bocod, Benguet. Close sa traffic ito. At isa pa, Baguio, Buwa, Itogon Road, Itogon, Benguet, close to traffic. Bombo Elmar. So isa lang palang pwedeng madano, yung Marcos Highway. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan. Ingat kayo dyan sa Baguio City. Maraming salamat, Bombo Irene.
Buhat pa rin ito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo Bombo! May mga updates pa rin tayo sa pinsala pa rin na nagdaang kalamidad itong pagtama na napakalakas na lindol. Pero bago yan, paalala muna. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Budget and Management may pera pa ba para naman sa mga relief at disaster operations? Bombo Raymond, anong detalye dyan, Bombo Raymond? Bombo Elmar, Bombo Ever, nasa bahagi tayo ng Pasay City at nasa likuran ko yung mga maraming establishmento na maaaring tamaan ng kalamidad gaya ng paglindol. At ngayon ay kasalukuyang nagsisimula ng umaambon. Medyo palakas na yung ambon dito sa bahaging ito ng Pasay City, Bombo Elmar. At ito nga, kaugnay sa mga nagtatanong na babahala kung meron pa nga ba natira na calamity fund o may available na pondo sa pagtugon ng kalamidad gaya ng nagdaang 7.0 magnitude na lindol. Ito at handa ang budget ng pamahalaan para sa disaster and relief operations. Kinumpirma ni DBM Secretary Amena Pangandaman sa isang pahayag na available na ang NDRM program fund para sa relief operations sa mga lugar na naapektuhan ng malakas na lindol. Ayon kay Pangandaman, ay mayroon ding quick response fund na maaaring magamit kung kinakailangan. Tiniyak ni Pangandaman na handa ang pamahalaan na ibigay ang suporta sa lahat ng ginagawang operasyon para sa disaster and relief operations. Gagamitin daw ang pondong ito sa reconstruction, rehabilitation, repair, ayuda at iba pang serbisyo. Handa namang o kaya ay hindi naman binanggit ni Secretary Pangandaman kung magkano pa ang pondong ito. Pero ayon kay Pangandaman, ipinagdarasal nila ang lahat ng mga naapektuhan na lindol. So walang problema daw, Bombo Elmar, dahil meron tayong kaukulang sapat na pondo para tugunan yung nangyaring pagtama ng malakas na lindol, lalo sa bahagi ng CAR sa Region 1, Bombo Elmar, Bombo Ever. At least meron pa palang pondo ha. Sana naman hindi na magganap itong iba pang mga malaking hamon sa ating bansa, Bombo Raymond na Macleod. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, Bombo Elmar, live mula dito sa Pasay City. Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Makikumusta rin tayo dyan po naman sa may bahagi ng La Union ang epekto rin ng nadaang malakas na lindol. Bombo Radyo La Union, kumusta ngayon dyan sa lalawigan ng La Union? Nananatiling kalmado ang buong La Union kasunod nga ng nangyaring malakas na lindol kahapon ng umaga alas 8:43 ng umaga. Kasunod ng direktiba ni Governor Rafael Veronica Rafi Ortega David at sa kanyang panawagan, agad na umikot ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa lahat ng component local government units sa La Union para sa rapid damages assessment and needs analysis upang siguruhin ang kaligtasan ng bawat kaprobinsyahan matapos ang nangyaring lindol kahapon, Hulyo 27. Ayon naman sa situation report ng PDRRMO, intensity 6 o very strong ang naramdaman sa probinsya ng La Union. Ayon dito, may mga naitalang cracks o ibang mababusali, simbahan at tulay at sira ng mga bypass roads, bahagyang pagtaas ng level ng tubig, landslide at pagguho ng mga ginagawang gusali. Base sa mga inagawang paunang assessment, bagamat may mga 4 na injuries, walang naiulat na malubhang nasugatan o namatay. Ang mga probinsya naman o mga residente dito na lumikas sa mga tahanan nila sa LGU Bangar, nananatili naman ang mga residente dito o evacuees sa Municipal Evacuation Center kung saan sila ay nabigyan na rin ng mga pagkain,
maiinom na tubig at mga gamot na mula naman yan sa municipal government. Samantalang ang mga lumikas naman mula sa munisipalidad ng Luna, Santol at Bagulin ay muli na ring bumalik sa kanilang mga tahanan kasunod ng anunsyo ng National Disaster Reduction and Management Council na walang banta ng tsunami. Kasalukuyan naman nakapansin-pansin rin dito sa probinsya ng La Union ang pagbantay ng bawat anumang aftershock kung saan kaninang madaling araw alas 2:43 ng madaling araw ay may ikalawang aftershock na naramdaman dito naman sa probinsya o sa lalawigan ng La Union. Kasama rin sa pag-ikot si Sangguniang Panlalawigan Board Member Gerard Austria na siyang chairperson ng Committee on Disaster Preparedness and Management and Relief Services. Ang bawat isa ay pinalaalahanan na manatiling nakaalerto sa pamamagitan naman ng pagtutok sa mga anunsyong ng mga pribadong impormasyon o sources, paghahanda ng emergency o go bag, paglayo sa mga istrukturang naapektuhan ng lindol at ang manatiling kalmado. Patuloy rin ang alerto ng mga medical at frontline at rescue operation team ng Provincial Government of La Union. Bombo Elmar. Yes, maraming salamat sa mga updates na yan dyan sa La Union, Bombo and Cheryl. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang mga aming ulat dito naman sa probinsya ng La Union, Bombo and Cheryl Aragon. Para sa Babasang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 dito sa La Union, Basta Radyo, Bombo! Samantala, tumungo naman tayo sa lalawigan ng Pangasinan na ang pagkakaroon ng sira sa San Roque Dam matapos ang malakas na lindol kahapon, pinabulaanan yan. Alamin ang buong detalye mula sa Bombo Radio Dagupan. Pinabulaanan ni Tom Valdez, Vice President for Corporate Affairs ng San Roque Power Corporation, na nasira ang San Roque Dam matapos ang naramdamang malakas na lindol kahapon ng umaga. Ayon kay Valdez, agad silang umikot sa dam kasamang ilang opisyal ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council at nakitang walang indikasyon na nasira at walang anumang paggalaw sa dam. Nilinaw ni Valdez na ang dam ay flexible, hindi nabibitak at sumusunod sa galaw ng lupa dahil gawa ito sa clay. Tiniyak naman ni Valdez na walang dapat ikabahala ang publiko dahil nababantayan nilang maigi ang kalagayan ng San Roque Dam sakaling may mga dumating na kalamidad o sakuna. Wala namang kaming nakitang pinsala. No? Ako ay regular namang nakipag-usap sa ating PDRRMC kay Colonel Popoy Oro at wala naman, hindi namin alam kung saan nanggaling yung balita na yan at yun na nga, sinasabi namin na yung dam natin ay flexible naman at ito ay gawa kasi sa clay, sa earth at saka hindi yan nabibitak. Resilient siya at sumusunod yun sa galaw ng lupa. Una rito, kumalat sa social media kahapon na nagkaroon ng bitak sa San Roque Dam kasunod ng naganap na lindol na nagbigay ng pangamba sa mga Pangasinense. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bumawi ang halaga ng piso ng husto laban naman sa dolyar sa palitan po ang isang dolyar. Katumbas sa Pilipinas, 55 pesos and 64 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 0.08 centavos. Singaporean dollar, 40 pesos 0.04 centavos. Saudi Riyal, 14 pesos 0.81 centavos. At Euro, 56 pesos and 32 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Po tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body.
strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Ayan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagabangalaga sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Webes Pets 28 sa bulan sang Hulyo sa buong tig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Webes sa ikapitong bulan sa buong year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa Bilogan Negros Island sa Bilogban nga Wason Visayas saan gaman nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time sa buong aga mga nakaupod ang nyuwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upta na kita asalasan Wava Media ang atak na sa buong aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sa bangman, mga balita sa batagal sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita nasyonal. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Banwa ginalauman nga magapadulong sa mga lugar nga apektado sa ning magnitude 7 nga linog kahapon kaga silingan niya kahapon ginpaiway ko anay ang pagpadulong sa mga ginigo sa nga bagyo sa nga linog Banwa kaya ti ako na lang nato karon ang ilatagana sa nga seguridad. Madisturbo ni mga local official sa pag-asikaso sa bulig kinaglanon sa mga pumuloyo sa ila sinitag sa mga probinsya. Base diri sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, 233 ka mga aftershocks ang na-record. Kaganalugang na paini hasta subong nga aga. Kaya kay nasa report sa aton mga sister stations sa may Vigan, sa may Dagupan at the same time sa iban pa nga mga area sa Luzon. Nag-eksperyensya gyapon na sila sa mga pagatay og sang duta. Nagdangata naman sa masobra 28,000 ka mga pumuloyo ang nag-evacuate sa Ilocos Sur kasunod sining magnitude 7 nga linog kahapon sa unang report sa Fivox ang nasambit ang linog nagabaskog sa magnitude 7.3 pero gina-downgrade ato sa Udo and ini ang nagabaskog sa magnitude 7. Ang abiso sa Fivox mahimo nga magatugas sa duga nga pang mga damage ang mga aftershock sa mga lugar ginigo sa linog kaya from time to time may mga pagatay o gagyapon sa duta so ang iban na nga mga nagakrak ka nga mga building nga mahimo nga base balakon magkalarumpag or iba na pagidadara nga ti maamat-amat sa nagakataktak ang ilang building.
Aba ng abiso sa nga tono sa mga otoridad kung na pwede nila nga na magabalik sa tagsa ka mga puloy-an, especially sa mga sementado nga mga balay, para nga malikawan na pagidadri ang dugang nga damage kaya subong. Nagadangat sa 5 ang numero sa mga nagkalamatay, pero naglapawa sa 1 kagatos ang na-record nga pilason. Speaking sang aftershock, kaina sang kagahon, may rasang linog sa may Suyo, Ilocos Sur. Magnitude 5.1 ang ining linog. Nagatay og alas 2:43 ang kagahon, may rasang kadalumon nga 10 kilometros. Sa Pidigan, Abra, may raman sang linog nga nagabaskog sang magnitude 5.1. Nagatay og alas 4:02 ang kagahon kaina, may raman sang kabas sa kadalumon nga 10 kilometros. Kagabi Banwa mayara sang Taytay sa may Cavite nga nag-collapse. 7 ang nagkalamatay, 1 ang missing. Pero gina-establish pa ni subong sa mga otoridad kung bala ining Taytay ang naguba bangwad ang apektado manakapon sang linog ang pinakabahin sang Luzon, Banwa. And or bala ini ang bangod man sa katigulangon sining Taytay amo nang narusdak. Sa mga balita lokal, ibaro na ito nagkaroon ng background sining nadakpa na gadwa ka mga alleged drug personalities dira sa may Barangay Alhis and then Barangay Singkang Airport. Kung total na ito na Banwa, ang na-recover sa ilang illegal nga droga is 2 million pesos. Perte man isubong ang pagpadayaw sa Barangay Singkang Airport when it comes to illegal drugs. Sa nguna, basta magambal kay illegal nga droga sa Bacolod, Barangay 2. Subong nga daw matamat na magawa sa Singkang Airport ang titulo. Sa iban pang mga balita lokal, ato na sining City Government Banwa nagapangita na sa duta para sa bago nga butangan sa sementeryo. Ay nibaluan naton na ginasirado na dira sa may Burgos Public Cemetery, kaya puno na gid kagakatag-as na bala. No? Katagas na gid sang sinampawa dira sa mga pantyon. So wag ginasirado kaya tindi naman din siya maayo para sa kwan. Di na maayo para sa kayong lawas at the same time may mga nagkalarusda ka na dira kay sa kabugaton na sang sining mga pantyon. Tinapatag ba na siguro nga magapangita sang lain na naman nga location ang ato na sa nga syudad para nga butangan na sining sementeryo, kaya nga dira sa may Barangay Granada okay paman and then Barangay Handamanan sa medyo halog-halog paman dira. However, medyo layo-layo na kung dira ka pa magkakanto, dapat may ragid sang igabulos bala sining mga igabulos para sa may Burgos Cemetery. I-check ka na karon sa report with Bombo Ana Sindol Soriria. Sige, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kahapon nagpatawag gilayon sa press briefing si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para nga maghatag sa update sa aton nga mga Pilipino kung ano ang mga tikang ginahimo sa aton na gobyerno sa sining mga residente nga apektado sa magnitude 7 nga linog dito sa may Abra, kag nabatyagan man sa iban pang parte sa Luzon. Sa ginabatigayon na dring news conference sang presidente, dapat sa niya taganagid sang prioridad ang shelter sang mga kauturan nato na dito sa may Abra kag sa kaiping pang mga probinsya. Kaya hindi man na pwede nga makabalik ka sila gilayon sa ila sinitagsa ka mga puloy-an. Ilabi na ka nga balaya ni mo human sa or konkreto. Kaya base bala may mga crack na dira sa tayo yun nga pag tayo sa nga duta kay ginala umad na pagidadri mabasko nga mga aftershock
kasunod sining major earthquake nga ginakabig sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kadugayan ng mga tinion nga naghula gayning fault diri Banwa. So, hindi man mapaktan ang paggaluntad sang linog. Naanad na kita sa mga bagyo nga timayaraya sang abiso nga ginapagwa ang Pag-asa kay pila pa man kadlaw halin sa nasiplatan ini sa mayagwa sa Philippine Area of Responsibility. Kita nga mga pumuloyo makapreparar pagidya kag makapanginlaban para sa bagyo. Mayarap pa sa evacuation pero ang linog wala sa nganuman nga instrumento. Wala sa nganuman nga device nga maka-detect kung saan o ano nga oras, ano nga minutos sa nadira Banwa magatay og ang duta. So, 1990s panatabo ining major quake dito sa bahina sang Luzon, partikularmente sa maya syudad sang Baguio. And then amo naman ay subong ang nagluntad nga killer quake. Major earthquake kasunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kung makita ninyo sa mga litrato nga mo ni ang damage sang linog dito sa may Abra kaga sa ikaiping pang mga kaprobinsyanan. In fact, kahapon sa may Baguio and other parts sang Benguet, ang mga pasyente way ka man sa nga choice dira but kinahanglan na gid nga pagwaon sa ospital kay kabaskog sang paggatay og sang duta. Sa latest report subong mayara na sang mga nagkalamatay, mayara sang 7 nga mga nagkalamatay sa 64 ka mga napilasan sunod diri sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Although sa pahayag diri sa Office of the Civil Defense, mayara sang 5 nga report nga nagkalamatay kasunod sining mabaskog paggatay og sang duta. So kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, ginkorekta nila ang figure kahapon nga nagapahayag nga mayara sang 4 lamang ka mga nagkalamatay kasunod sining mabaskog ang linog alas 8:43 ang takna kahapon sang aga. Alas 8:43 ang takna kahapon sang aga. Una nga ginpahayag sang FIVOX nga ining linog ang nagabaskog sang magnitude 7.3 but upon verification pagkaudto ginapahayag nila nga ining linog ang nagabaskog sang magnitude 7. Pero tama gya po nakakusog kay banda hindi tama kadalom ang epicenter sining nasambit ang linog. Basta manabawa ganing epicenter sang linog maskin let's say 6 na siya or 5.9 pero kakusog ang mabatyagan sa surface. So ang iba na sining mga linog although medyo mabulabaskog ba na siya pero magalapaw na ganin isa kagatos ka kilometro sang iya sa nga sentro, hindi na siya mo nakabaskog kung mabatyagan na sa ibabaw sa nga duta. Kaya mo nga daan ng mga lugar ang mga buildings sa pangadaan na dra ilabi na mga heritage sites ni bala ang human sa mga bricks so man lang gamay lang gid nga paggatay og sa nga duta. Ini sila nagabatyag kadugay sang pagtayog kahapon. Pero gani kita video nga nakita bala nga nakuhaan sa pala ka mga residente ang tangke sang tubig bala. No, I'm sure iban dira sa inyo naka-encounter sa social media ang dako nga tangke sang tubig nga for sure ti damo itong unod niya. Makapila man na tani ka bens nga nagbato ning stand sang tangke sang tubig o galing anon mo na iya kaya pila ka segundos so almost a minute ang pagatayo sang duta so nag-give up gid kag hamoning pila ka mga salakyan na mga dalan mga boulders ni bala mga dalago nga mga bato dito sa may Benguet area mountain province area ang nag-erode Banwa.
Amo ni nga nagpagwa man sa abiso kahapon ang Mountain Province Disaster Risk Reduction and Management Office nga kung pwede likawan ng ini mga lugar nga ni kaya hindi pa pwede malabayan kay mayara sang landslide ang mga dalago nga mga bato ang nagtabon sa dalan. In fact, may pila gani direct ka mga salakyan kung makita niyo sa aton sa Facebook Live ay ti kanugo no. Mga bago pa nga mga salakyan mayo lang ni gani ang napasalamatan talang kay man ang mga nagasakaya diri nakapalagyo ka nakagwa dayon. I-check na ito na pala ka mga update from our sister station sa Yara sa Piyak nga linya si Bombo Maylin Cabanilla from Bombo Radio Vegan ay kaluoy man sa mga heritage sites dito sa may Vegan o kani local sewer nga mga nagkalaguba kadungan sining linog kahapon. Bombo Maylin sa Bombo Radio Bacolod po tayo kasama po ninyo si Bombo Ernin. Magandang umaga po. Magandang umaga rin sa iyo, Bombo Erlin, at saka sa mga tagapakinig ng Bombo Radyo Bacolod. Ang latest dito sa probinsya ng Ilocos Sur, mayroong isang naitalang patay matapos ang naganap na magnitude 7 na lindol kahapon dito sa Lalawigan. Itong biktima ay kinilala na si Sibian Calapan, 88 anyos, residente sa bayan ng Suyo. Maliban dyan, Bombo Erlin, 3 rin yung napaulat na nasaktan sa iba't ibang bayan dito sa Lalawigan. Una na dyan si Aaron Jan Pandeng na 19 anyos, taga Barangay Manatong Suyo dahil sa ito'y nabagsakan ng mga bato habang siya'y nagmumotorsiklo kung kaya't nagtamo ito ng sugat sa kanyang paa. Sumunod naman dyan, Bombo Erlin, si Susima Vizcara, 44 anyos sa taga Mabray, San Emilio, na tinamaan naman ng nasirang pader, ikinasugat ng kanyang ulo at balakang. Habang si Collins de Guzman Laberinto na residente sa boundary ng bayan ng Suyo at Cervantes ay sugat naman ang tinamo ng kanyang balikat. Agad naman ay dala ito sa mga bahay pagamutan para sa kanilang agarang kalunasan. Samantala, temporaryo namang ipinasara ang historic site dito sa syudad ng Vigan matapos sa mga naitalang pagkasira ng mga ito dahil sa nangyaring malakas na pagyanig. Kabilang ang Vigan Cathedral at Bell Tower sa bayan ng Bantay, yung mga ancestral houses, tsaka mga buildings dito sa pamosong Kalye Crisologo ay nasira rin, Bombo Erlin. Sa magdamag ay naitala yung mga magkakasunod na aftershock dito sa Lalawigan na rason na hindi pa pagkatulog ng ating mga ilang residente dito, kung saan ang magnitude 5.1 ay tumama doon sa bayan ng Suyo kaninang bandang alas 2:43 ng umaga. Kahapon, pumunta naman dito o nagtungo si DSWD Secretary Erwin Tulfo upang tignan naman ang sitwasyon sa lugar at kanya namang ipinasiguro na nakahanda itong Marcos administration na magbigay ng tulong sa mga apektado ng lindol. Yan ang latest mula rito sa When we say mga heritage sites, ang dami ni mga building, yung mga nasira dyan sa inyo? Yan nga, Bombo Erlin, medyo ipinasara muna ito, nagmistulang ghost town kung ating titignan. Yung sikat na Kalye Crisologo na dinadayo ng ating mga turista dito sa syudad ng Vigan. Oo. Pero kahapon, malakas din. Mga anong intensity po yung naramdaman ninyo kahapon? Sobrang lakas, hindi nga akalain ng mga residente dito, agad na nagsisilabasan sa kanilang mga tahanan, yung mga residente dahil sa takot at pagpapanik. Dahil nga yung mga may napapaulat din na itong kinatatakutan nila, itong posibleng tsunami, pero nililinaw naman ito, di ba nga, Bombo Erlin, ng PBOX, na wala namang tsunami threat dito sa nangyaring lindol. Oo. So yung siguro yung magre-restore nitong mga heritage sites sa iyong NHCP na po natin. Inaasahan natin yan, Bombo Erlin, sa madaliang panahon upang ito yung tulong nga at yun naman yung hinihintay nga ron ng mga residente at saka itong pagpapaayos sa mga nasirang istruktura. Kung makikita nyo sa mga larawan na aming pinapahagi sa inyo, Bombo Erlin, yung mga sasakyan, kitang-kita, yung mga istruktura, yung mga preserved na bricks sa heritage, talagang damage.
na damage, Bombo Erlin. Kasi itong brakes, konting pagyanig lang, talagang dumadamdam ito. Parang talagang prone siya talaga sa damage. Kasi nga itong mga strukturang ito, Bombo Erlin, itong heritage at saka yung mga simbahan na rin, isa rin kasi sa mga nasisira. Itong mga simbahan dito sa lalawigan, masasabi rin kasi natin na matagal na ito yung pagkakatayo nila, Bombo Erlin. Oo. So, isa din ito sa mga dinadayo dyan. It will also take time kasi itong mga churches dyan ay napakaganda at itong yung nasa isang kalye, ano? Oo, yun yung karaniwan na dinadalaw ng mga turista, ika nga, Bombo Erlin. Yung mga aftershocks kaninang madaling araw, merong 5.1 na lindol dyan. Ramdam talaga ninyo ito? Ramdam na ramdam, Bombo Erlin, dahil nga sabi nga natin kanina, halos mga residente, makikita nyo sa mga larawan na nakapost sa aming Facebook page. Marami yung mga natulog sa kanilang tahanan sa labas. Bombo Erlin, nagtayo sila ng mga tents doon at saka mga upuan, nag-set up na sila doon, Bombo Erlin, dahil sa takot nga nila na itong baka na naman biglang lumakas yung mga aftershocks na hindi naasahan, Bombo Erlin. Mahirap kasi pag umuwi sila kaagad kasi pag yung bahay mo ay concrete tapos meron na mga cracks, ay gradually siguro mas madadamage siya doon sa mga malalakas na aftershocks kasi malalakas pa rin eh. Malalakas na malakas, Bombo Erlin, yun nga yung patuloy naman na paalala ng mga LGU na patuloy silang mag-ingat at makinig o antabayanan yung mga abiso ng mga agency regarding dito. Pero wala pa pong assessment doon sa damage? Wala, as of now, Bombo Erlin, patuloy yan na tinitignan ng ating mga agencies ngayon. As soon as possible, makikita kung magkano yung total damage dito sa Ilocos Sur, Bombo Erlin. Siguro sa buong buhay po ninyo ay ito yung pinakamalakas na lindol na na-experience po ninyo. Ito nga, Bombo Erlin, tamang-tama ka dyan dahil hindi mo talaga aakalain. Halos yung mga bahay, makikita mo kahit na konkretong-konkreto na yung sinasabi nga natin, nasisira talaga kahit yung mga bahay. Pati na rin sa mga dagat, makikita mo yung mga bitak-bitak, Bombo Erlin. Sige. Ingat na po kayo dyan. I'm sure, kasi sabi ng FIVOX ay ilang araw pa itong mga aftershocks. Maraming salamat, Bombo Erlin. Sana nga matapos na rin upang matapos na rin yung pagpapanik ng ating mga ilang residente. Kawawa naman itong ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga bata at saka yung mga senior citizen, Bombo Erlin. Opo. Maraming salamat po, Bombo Maylin Cabanilla. Okay, yan ang latest mula rito sa Bombo Radyo Vigan. Ito si Bombo Maylin Cabanilla, nag-uulat para sa Pambansang Radyo Pilipinas at undisputed number 1 sa Ilocos Sur, Basta Radyo Bombo. Maraming salamat kay Bombo Maylin Cabanilla. From our sister station sa Maya Bombo Radio Vigan. Kaya why man ang kalawa sa mga buildings, sa mga balay, mga historic, mga tourist sites dito sa Maya area. Kasunod sa ning magnitude 7 ng linog kahapon alas 8:43. Meron sa kadalamuhan ng 25 kilometros. Santo dari sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nagabilin na sa damage sa fasad sa Vigan Cathedral, isa sa pinakatigulang Agustinian churches sa may pungsod Pilipinas. Ato dito sa may Vigan City, Ilocos Sur. Makita ninyo dira sa litrato nato naman ng puti balang simbahan naman na siya ang Vigan Cathedral. Naguba ang fasada niya kahapon. Meron man na isang pila ka mga heritage building sa Maya Vigan City. Wala man nakaluwas halin diri sa damage sang linog with visible cracks sa mga structure. Major debris amoni ang balabag man sa pila ka mga dalanon. Iba na gani sinisos pusa gidang mga pusa ang mga salakyan ay kanugon. Iba na gani temporary plate palango.
O galing nga kaya tikotoba sa mga madagdagan nga nana sa mga debris. O kailan na akong gagmay layang nga mga tinipik-tipik lang. Pero iba na nga daan kadalago pa nga mga simento. Abo ni mga nagkatulupa sa mga salakyan. So yupok gid. Guba gid. Si Vigan City Mayor Jose Singson Jr. nag-anunsya sang class kag-work suspension kahapon. Mayara man sa mga falling debris nga nasiplatan sa may famous bell tower sa Bantay, Ilocos Sur nga ginasirado man gilayon kahapon sa publiko kasunod sang linog. Ang mga turista ka mga residente nga malapit sa bell tower sa nagluntad ang ining linog nga nag-evacuate sa may Bantay Municipal Hall nga malapit lang gid sa area. In fact, namuning unang video bala kahapon nga na-share nato na sa aton na Facebook page nga mayara sang mga turista nga ato dito. Tipag tayo sa nga duta kung nagalakat ka abisan ara ka paganin sa lakyan o batyagan mo man gyapon. Kay kakusog sang pagtayo sang duta. Nalabutan pagani kapon sa may Metro Manila as described sa ato ni Congressman Greg Sataya sa buwan na natabuan na interview nato nagakusog sang linog kag mayara man sa pila ka mga establishmento nga nagkalaguba ay banda diri mga naghililaya gin at ikanugon amo nang isa sa mga silingan naton yang ang linog wagid na sang pili. Hindi ka man makahambalang base kung gabok na ini sila or substandard abi mga materyales sa gingamit sinadara kay bisan ano kabakod ang ining mga structure ginaguba gyapon sa linog. Imagine mo na medyo dugay-dugay nga daan and then magnitude 7 ang iyang kabaskogon. Tiyabo ni siling nga ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi ko danay magkadto dito sa area kapon kay base sa kwan eksperyensya bilang gobernador sa naglabay Bagyo Yolanda pagabot sa mga national officials daw sila na lang yung ginatinder namon. Daw sila na lang yung ginasikaso wala sa baylo yung atubang kadraya kag mag-check sang update kung ano mga kinanglandon sa mga pumuloyo. Tisiling ni President Bongbong Marcos magkadto ko to karon ako na lang to i-secure sa mga kapulisan sa baylo nga mag-check sang mga missing panadira o kon mga kulot-kuton to ako na lang nakaroon i-secure nila. Patayran lang sa panawagan na diri nga kon pwede nila nga magbalik dayon sa ila sinintagsa ka mga pamalay ini mga pumuluyo kay panilagka na yang sitwasyon basi kumayara pa sa medyo makusog-kusog kapag tayo sang duta. Balikan nato ng kabahin na sang news conference ni President Bongbong Marcos. That is the general situation as we know it for now. Pagka ganito, ang lagi kong inaalala kaagad yung kuryente at saka yung tubig. Because that's always the immediate, dahil yung kuryente kailangan sa communication and the communications, but the communications is dependent on the availability of the power supply. Ang report na nakukuha natin, nagtanong ako kasi generally rural area naman ito, so hindi siguro dapat maging problema ang water supply ng tao. Pati pagkain, dahil naman, hindi naman na iba naman ito sa Bagyo, palagay ko may available na pagkain. Wala pa tayong report kung kailan ibabalik ang kuryente. Dahil ang nangyayari diyan, kailangan nilang tignan lahat ng mga linya at para kasi basically walang short. Yung dati yung lagi natin pinagdadaanan pagka may disaster. Sa communication naman, ang Globe ay may pinadala na meron silang emergency na mga cell site. Yung Smart, wala pa kaming narinig, ngunit ay nag-request na kami sa kanila na magtayo na kagad, ibalik na kagad ang serbisyo dahil lalong-lalo na pag-disaster, pagkaganto, napaka-importante na nakakapag-usap kami. Nakakausap ko yung mga local leaders, nakakausap natin ang mga first responders na on the ground. So that is where we stand now.
And we will continue to provide information as it comes in. As you can imagine, this situation continues to develop, and it will do so for the next few days. But I think that everything that can be done has been done. We have even anticipated the needs of those who have become victims of this very strong earthquake. So I'll end it there, but I'll open the floor to a few questions about the earthquake. Generally, ang SOP dyan, ang state of national calamity, pag apektado ang tatlong region, automatic yun. Hindi naman naapekto ng tatlo. So far, we can say that it's Region 1 and CAR. So I don't think it's necessary right now to declare a national emergency. However, depending on the information that comes back, I'm sure marami pa tayong mababalitaan, marami pang impormasyon na hindi pa nakarating sa atin. Baka mangyari yun. I hope not. Kasi sana limited na nga dito sa Abra hanggang sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union. Yung mabigat yata yung sa amin sa Ilocos Norte, I spoke to the governor. Sabi niya mukha namang so far may structural damage, wala namang kaming casualty. Yung La Union, yung sa Ilocos Sur, I'm sure nakita ninyo yung Bantay Church. Na malaki ang damage. Meron din structural damage sa mga bahay. Sa La Union naman mukhang hindi gaanong tinamaan. Perhaps because of the terrain structure as explained to us by Yusek Solidum. Iba siguro ang pinapatungan ng mga bayan doon sa La Union. So anyway, and now of course we know what has been happening in Kalinga, in Benguet, and in Baguio City, mukhang mukhang natamaan ng malakas. So we have to wait for those reports. But right now, hindi pa nangangailangan ng magdeklara ng national calamity. Kinakatakutan namin baka umulan. And kasi siguro naluwag na nga, there'll be a great danger again of landslides. So binabantayan natin yan. Usually naman, na-identify natin kung saan yung areas of risk. So pwede nating bantayan. Huwag sanang umulan, at least for the next 2 days, para makapag-stabilize tayo ng lalo na yung mga daan, pati yung para ma-inspeksyon na rin yung mga bahay if they are safe to go back to. Pero siguro hindi pa ngayon. Dahil even if they are structurally safe to return, magkakaroon pa tayo ng aftershock. Baka doon naman magka-problema. If you remember, a while back during the earthquake in Baguio, maraming namatay kasi akala nila tapos na, pumasok sila, inabutan sila ngayon ng aftershock. So that's what we are watching out for, both in the structures and in watching the danger of landslides. Okay, amo nga kabahin na kahapon na sang pahayagan ni President Bongbong Marcos Jr. Kasunod do pila ka oras sa matapos ang ining linog dito sa may Abra kag nagapekto sa kaiping sa ining mga kaprobinsyanan. Amo nga gusto nato na sa mga opisyal sa nga gobyerno bala basta may amo ni gani nga kalamidad o kun amo ni kadako nga hitabo, gusto nato na batian ang ilang sa ining tingog. So a good move para kay President Bongbong Marcos. Ginapatubang niya man to kahapon ang mga nga director bala sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology at the same time nagatag update ang Secretary sa DILG Benjamin Abalos. Kaya hindi nato na sa ma-explicar kung ano yung ginabatyag nga kasubo kag pagkanugon sa mga pumuloyo dito sa Abra. Imagine ninyo, iba na sa mga balay bago lang natapos, iba na ganin na gina-construct pa lang. So, diri sa gina-construct na niya pagkatsaling nga balay, diri ni una na record ang patay kaya nga construction worker wagid siya nakapalagyo
amo ning ginakuha na balaw nga nasulod sa mga pulis sa body bag. So amo ning una nga casualty ang na-record or fatality nga na-record kahapon sa Office of the Civil Defense. Ang ginalaw man lang naton nga timang ayo ang lakat sang panahon kay mayara sang low pressure area nga ginabantayan ng aton State Weather Bureau. Batang pahayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang damage mahimo nga manugang-dugangan kabay pa nga hindi natani. Dito sa may Abra, kagiban pa nga parte sang Luzon, pero hindi sini malipod manigar ining magnitude 7 nga linog, magadala pa o kan magatuga may mga aftershocks pa. Additional damage in areas badly hit ang pwede nga matuga sa mga aftershocks kahapon. Mga aftershocks sa masunod nga mga inadlaw. Kaya as of alas 7 kagabi, mayra na sang 343 ka mga aftershocks nga na-record kasunod sining una nga paggatayog sa nga duta. Ini ang pinakamataas nga na-record halin na sang or ang pinakamataas nga na-record pinakamabaskog magnitude 5.4 alas 3:38 kahapon sa ngapon. Ang intensity of 5 morning na record sang instrumento sang FIVOX sa mga lugar nga malapit sa may sentro. Malakas ito at nangangahulugan suno kay Director Renato Solidom na kapag ang mga bahay ay may sira at hindi pa masyadong tumumba, pwede pang masira ng mga aftershock. Amat-amat balang matayog gini mga nagakrak base kung lala o kung magkalatumba na lang ini. So amo nang gakinanglan gida sa nga tent ang mga pumuluyo dito para nga hindi sila anay makapauli sa ilang mga balay. Kasi makabuduligay man na mga LGU sa kaya sa tiona sang kalamidad nga mga pareho sini way man pabaya ang tagsa ka mga probinsya ma-check man na nato na sa may Kapitolyo kung ano ni padala nila dito nga bulig kayo ko na kita diri maka-eksperyensya sa nga mo sini nagabuduligay man ang mga probinsya bisan ano lang nga dira ang masarangan. Ka-immediate na ginang bulig kinanglan sa mga pumuloyo sa sini mga lugar nga apektado sang linog. Amo manan nga gina-commend daton si DSWD Secretary Erwin Tulfo. O kahapon niya naglupad sa dayon pagadto dito sa may Vigan. Para nga malantaw kung ano ginamang kinanglan doon sa mga pumuloyo. So we are hoping kaya Tito Talara manadrat tanan sini nga mga logistical support and mga food packs again kuan na nga danagligad mo ginbutang na sa mga gin preposition na bala sa mga lugar nga madasig ma-deploy o kan mapadala sa nga DSWD kung may mga kalamidad gangay sa nga bagyo o kung pareho sini amo ni ang major quake nga nag-apekto sa minilyon ka mga pumuloyo dito sa may Abra. Ginalaw man na nato ng maayong panahon na parang hindi man magdugay bala kung may mga kulot-kuto na dira sa mga debris at least hindi mapektuhan na kung mayara sang madamol ang pagtupa sang ulan ang madasig ba ng recovery sa sini mga pumuloyo. Kita nga mga Pilipino, ako yan nagapati personally, we are very resilient. Bisan na pamanagani nga mayara sa mga kalamidad, mahimo gyapon naton nga makayuhom. Kita nyo, ginagamit sa iba ng payuhom kahapon ng ang weightlifting. Hindi nyo na kuan na bala kung kaysa ang mga jokes sa tablado, lapaw naman. Hindi nila kakakusog ikuno kay Heidelin Diaz. Okay, Dilina Diaz kay pati nga duta. O pata, anong kay labtanan sa nasang pagpakasala sang isa sa linog man? May sablan mga waipulo sa mga gato yung natutukan, no? Sa bailog o pera na to sa prayers ang mga nalinugan nga niyo. Ang isa pa yung inyo yung nagatag na nakadungganan kag ngalan para sa Pilipinas sa patag sang weightlifting. Nalinugan na ganito nga, hindi kinawa man nila ka palagyo nga duwang isa, way pagani sang medyas ng sapatos.
Sige, 40 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Calamay Defensor. Kamera sang total na ni 2 million pesos nga balor sang shabu na recover dira sa barangay Alihis then barangay Singkang Airport. Kay ang nadakpan dira sa Alihis nanugid man niya nga runner ko dito sa may Singkang. Amo ginako na kay sa mawili ka kamadimata ka bala. Once nga madakpan nga ning upod mo sa grupo, dalahigon kagid. At amo ni ang operation sang Bacolod Police Station 8 kay na sang kagahon. Balikan naton diri sa Bombohanay Big Time. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 kadlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West Africa. Ito sang nabilin antes ang alasan Nueva Saga. Pabalikan na sa ato sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bombohanay big time. Kay nasang kagahon duwa tanan ni mga nagaladakpan sa ngaton nga mga kapolisan sa may Bacolod Police Station 8 kay nagabalor sang 2 milyones pesos ang illegal nga druga nga ilang na-recover sa nga duha ka mga drug personalities. Una, nagpatigayon sa bypass operation adra sa may barangay Alihis. Masobra sa 1.3 million pesos nga balor sang illegal nga druga ang ilang nga nakombiskar. Partikularmente sa Purok Villa Baradas, Barangay Alihis. Ang arestado amo ni si Ramon Vertudes, 31 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar Banwa, nakuhaan sang 205 gramos nga balor sang illegal drugs sa nga posasyon, ginabanta nga mayara sang market value nga 1,394,000 pesos. Amo lang na yakada si Guy, no? Kagakadalago sa nga income. Basta illegal nga droga imo nga ginabaligya. Pero magpangaman ka man nga daan kay wa man nagauntat ang aton nga mga otoridad sa paglagas kag pag-ayam sa sining mga nagaduso sa illegal nga droga. Why gining gyapon nga daan katapusan ning problema naton sa illegal drugs kay nagadalago pagid gani ang mga recoveries o kon mga madakpan sang mga otoridad. Pila ka oras sa nakaligad, nagpatigayon sang bypass operation sa may Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport. Ginapahayag, runner man siya ni Vertudes o kung ginatugyanan niya para sa mga shabu nga dapat ibaligya. O kabayo ng tawag nila. Kabayo, runner, pusher, 21 anyos. Ang ining nadakpan nga si John Mark Milana sang Purok Torre, Barangay Mansilingan, pero nakabot paduso dira sa may Barangay Singkang Airport. Nakuhaan sang 110 gramos sang suspected na shabu kag nagabalor banwa sang 748,000 pesos nga balor sang suspected shabu. So, kabugusan, masobra sa 2 milyones pesos ang na-recover sa ngaton nga mga otoridad sa nga duha ka mga huben pareho, mga bataon pa nga mga drug personalities. Ano giman balang background nila? Santo dira sa monitoring sang Bacolod Police Station 8, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombardier. So, masubra 2 milyones ka ang balor sang suspected shabu nga nakuha sa duha ka mga suspetsado o kung separado ini nga operasyon sang Police Station 8 Bombo Arlene. So, una dito sa area sang Barangay Alihis, kag ang giduwa dari na sa area sang Singkang Airport Bombardier. So, diri kita anay kay Ramon Vertudes kung sa diin amugid ini siya ang nakuhaan sang 205 grams kag nagabalor ini 2 mil o kon 1.3 million pesos nga suspected shabu Bombardier. So, ining si Ramon Vertudes, isa ka
manugsagod kababoy sa area sang Vista Alegre kung sa diin amo ning iya sini nga front Bombo Early, no? Suno kay Police Major Jury Puerto, amo ining iya sini nga Puerto ang pagsagod niya sa baboy. Pasabo niya tong baboy, Wayman? Bombo Early? Sige, pasabo niyang baboy, Wayman? Wala man na Bombo Early, no? Pero ang katingalahan... Grabe gurong baboy kung mabangag guro mo, no? Bumukal? Amogid gani, Bombo Early. Mas mamahal, basi kung mas mamahal pagid ang balor sa kilo sa baboy, Bombo Early. Duwala na galing kung magpalakaon na gani magpida. Amogid sakto gid Bombo Early, no? So mas lala pag iniyang madangtan sang isa ka sapat ngani Bombo Early kung pasuyopon pagid sa illegal nga droga. So ining si Ramon Bertudes nga ni Bombo Early sisuno kay Police Major Joey Reparto ni iya sini nga obrat mo na, no, manugsagod sang baboy kag katingalan man Bombo Early nagasagod na ikaw sang baboy nang nakapundar na ikaw sa balay kag sang mga salakyan, no? So mo na yes sa Bombo Early kag ini siya 2021 diba siya tagadamo siya baboy? Bombo Early ti ara lang magbaligya ka nga daan ko no pulo ka baboy bumukar ko nagka-fattening ka balado lima gid mo ginansya, no? Yes, Bombo Early ti madako-dako man ang imo sini nga mga ginansya, no, kung nagahupot ikaw sa baboy pagaling nga Bombo Early ini na nga daan ining si Ramon Bertudes o kon alias Agaton. Ini siya Bombo Early na monitor na ini siya before o kon last year, no, kay tungod nga mayara sa isa kadakop ang Police Station 8 kag nagagwa ang iya sini nga pangalan o kon ginatawag ini siya before nga si alias Agaton. So wala na ginutatan bagyo ba? Amogid gani Bombo Early, no? So wala na ginotatan sa Police Station 8 ang pagmonitor ni sa iya kaga previously lang ni Bombo Early na ginpatigayon man nga bypass operation sa Police Station 8 siya man Japon ang ginaluad o kon siya man Japon ang ginahatag nga pangalan Bombo Early, no? So amo ni natigayon ang bypass operation sa area sang Barangay Alhiso. Madugay na ini siya na ginamonitor sa Police Station 8 Bombo Early kag ati suno sa iya iba na bedaraya kay na dimat bala Bombo Carl iya ni balay, no, ang ginpatigayonan sang bypass operation. Bali Bombo Early na iya siniya nga balay gid among sa area sang Vista Alegre. So kumbaga ano man ini siya, may balay man ini siya dara sa area man sa Barangay Alihis Bombo Early. Yawan man ini ang Police Station 8 kung kaisa sa iya Bombo Early kiti ara sa area sang Vista Alegre may sa Barangay 34 mayara man diri siya sa area sang Barangay Alihis Bombo Early. Yes, no. Sakto gina Bombo Early, no, kag ini siya suno kay Police Major Jury Parto mayara sa information nga nakuha man mismo sa iya nga kon ginpagwa iya nga mayara siya nga ginakwaan nga kinilo-kilo Bombo Early ng iya sini nga ginakwaan, so hindi lang amo nang pamangkot o kon din gina sila nagakuha balasang supply Bombo Carl. Amo gid gani Bombo Early, no, kag mayara man nga information nga mayara siya sang una nga live-in partner nga nadakpan kag ato na sa area sang Muntinlupa Bombo Early kag may posibilidad man nga didto man ini siya nagakuha pero may isa pa gid ini siya nga ginakwaan nga yari diri, so wala lang gin-divulge ang pangalan kung sino ang ginakwaan niya diri sang illegal nga droga Bombo Early kag ang drug group na ya Vertusio na yan, no, ini na ya Vertudes. Yes, Vertusio. Yes, Bombo Early Vertusio. So, amo man na subong ang ginamonitor. Pero mga hari diri sa Bacolod kuno do sa San Carlos mo nagakwa. Amo na gani Bombo Early, no, tini wala man sa na-mention nga lugar si Police Major Puerto kung diin gid ini niya ginakuha ini nga mga illegal nga droga Bombo Early kay ti amo ni subong ang ila sini nga ginaimbestigahan kag monitor Bombo Early. So ining si Ramon Vertudes o alias niya na Bombo Carl, naripak niya na, no, ready na gid niya for distribution. Amo gid gani damo gid sang iya sini nga mga naripak Bombo Early kag makita naton do ka puti sang mga illegal nga droga Bombo Early, no, ang itsura nito parehas first class. Amo man sa mga harina mo may mga first class, second class, third class.
Kaya amo yes. man ako sa Shabu, basi first class ning iya, Bombo Carl. Basi Dili Bombo Arlene. bala mabasa-basa bala. Base Bombo Arlene, no, kay Domamo ang itsura niya, ako nang itsura sa suspected siya bunga na kuha sa iya Bombo Arlene, do amo man ang itsura sa magpamilya nga nadakpan sa area sa barangay 2 nagligad nga gabi Bombo Arlene, nagaputi-puti pa no ang kolor sa oo do ka bag-o pagidya Bombo Arlene, no. So, ining si alias Agaton, ti ma-consider nga high value individual sang katapo sang Police Station 8 Bombo Arlene. Ti mo na to, ginhatag niya na pagid, no, ginluad niya pagid ang pangalan kung sino pagid ang ginahatagan niya o kung sino pagid ang ginapa-distribute niya sang illegal nga droga, kag natigayon gin nga madakpan ini namang si John Mark Milana sa area sa barangay Singkang Airport Bombo Arlene. So mga 4:30 Gindalahig yaman. Gindalahig yaman Bombo Arlene, no. Ti 4:30 sang kaagahon gintigayon gid sang Police Station 8 nga balakpan ining si Milana. Ti kumbaga Bombo Arlene tuhog gid, no. Halin sa Kaya basi bago lang kuha dito sa iya si Milana sang supply Bombo Carl. Amugid Bombo Arlene, no. Panigurado gin nga bago lang ining nakakuha sa supply ining si Milana, ti natigayunan man siya nga nadakpan kag gintudlo niya man ini si Milana nga si Milana ang iya sining kabayo Bombo Arlene o ko nang iya sining tawo man Bombo Arlene. So ining si Milana wala sa Grabe ubra. mga termino nila, no. May kabayo, daso ng Shabu, bato, mga amo na bla, Bombo Carl. Mugid gani Bombo Arlene, no, lain-lain nga mga version sa words Bombo Arlene. So ining si Milana wala ini siya sang ubra kag wala man na siya sang record pa sa aton sini nga mga kapulisan. So consider ini siya nga iyang street level individual Bombo Arlene, kag may posibilidad ining nga mga illegal nga droga nga duso sining duha ka mga suspetsado, ginadagdag nila, may posibilidad nga ginadagdag nila sa tanan nga mga barangay diri sa syudad sang Bacolod Bombo Arlene. Ang Singkang nga balasubong dugay-dugay do maagaw niya ng titulo sang barangay do sao. Amugid gani Bombo Bombo Arlene. barangay Rosine distrito imo barangay man. Amugid gani Bombo Arlene, no, kay tinagligad nakwaan man sang milyon, no, gabalor man milyon ang nakuha sa isa ka babae sa area sang barangay Singkang Airport Bombo Arlene. Pero sa information nag-rent lang dito ya ang babae kag ining si Milana ya Bombo Arlene, taga ano ini siya, taga barangay Mansilingan ini siya, ti siguro dira gid sila nag-transact man sa area sang barangay Singkang Airport Bombo Arlene. Ikon bago ka kwasang supply, may mag-transact na dira mamabakal, ate syempre ga kwan man ga ulbo man iwi mo Bombo Carl. Amo na nga nadakpan dayon. Sakto gid na Bombo Arlene, no. So may man kay ti na tigayon nga madakpan ining duha ka mga suspetsado, kay ti may posibilidad nga malapta kag madamo naman sang mga high naman nga persona ang makakuha sini Bombo Arlene. Okay. So Bombo Arlene, pamatian nato napahayagi kan kay Police Major Jewelry Puerto. Dali ning dugay na naton sa monitor, ma'am. So na monitor tani nga nagarin yun sa tag 2 kilo. So si Ramon Bertudes na consider nato ni nga high value individual kay dalagko ni yaya nga mga napagwa. Tapos kung mag-renew ni siya kinilo, pag 2 kilo, suno sa revelasyon man sang upod. May nadakpan kami last month, bali siya na tudlo. So, timely kay last year pa naman siya napangita. Kay ang ngalan ni nga, ang alias ni Ramon Bertudes, si Agaton. Alias Agaton siya. So, dugay na nato ni napangita last year pa. So, muli nga natuntunan siya mo nga natutukan ni ang sakadakop sang higat na bulan. Sang ginasugo yan man. So, muli nga tinguan ta subong nga nalabot natin Inaagi sa pag-joint operation sa ato nga tidig. Enforcement group. Dagko niya na pagwaya. So, may vista agree siya nga ginapuyan. Amo ni may dito sa agree may ginakwando siya nga babuyan ko no. So, may ari mo sa alihis.
So sang wala sila mga monitor siya to barangay 34. So ning nakisa nato nakuha sa may barangay Alis. So bali sir, ano sir, baboy yan, nagahupot siya baboy, kumbaga mo ni iya front? Oo, may gisagod sa baboy. Ito sa may Vista Degree. Nagsagod baboy. So, nagsagod? Apat sa lakyan niya, nakapagbalay sa Vista Degree, amol na obra yan. So, klaro ganyang dagko ang droga na pagwa yan. Pamilyado ni sa sir? May live-in partner niya siya. So, may anak na siya sa live-in partner niya. Okay. So sir, di nga ni ginakuha, ini nga mga bulto-bulto kung kinilo nga mga shabu? Bali, may ginreveal siya nga lugar kag tao. So, sa subong ni namon ni divorce kay continuous ang amon monitoring siya nga hamba daw nakuhaan. Sir, may background case ni ang suspect? Wala man, pero dugay na siya nga drug personality. Okay. So, pag-abot ko di, matandaan ko last year pa ni siya naman pangkam. Siya last abaton siya. Kung kaya may live-in siya nga may na-preso sa Muntinlupa. So, amo ni nandako pagid siya kay nakakontak sa na-live-in niya nga may putod sa Muntinlupa. So, amo ni naka-transaction sa dagko pagid ng droga. Okay. Sa subong sir, amo nang ginakuhaan niya ang sa area sa Muntinlupa. Ara sa Muntinlupa, pero may ginakuhaan niya sa Guwati. Amo nang kamando ng source. So, after sinapagdakop kay Agaton, may na kuha pagitisin nila nga aga. Alas 4:30 kay na. May harap pagid? Oo. Si John Mark, may nakuha ta siya nga 110 grams. Nagabalor man yung mga 748,000. So, subong ka para tanamon ang papel. Wala pa kayo tutulong. Kabilugan, duwa ka baybas ang mahimok ka subong. Okay. Mga nagababot ng mga 315 grams. Nagabalor ni tanan mga 2 million sobra. 1 million. Bali tao yan nga sugo-sugo naman. So na-trace na ni kay pagdakop kay Agaton na divulge siya na may harap pag sa tao na nag-posing nga droga nga deliver. So na-transactan nito nakuha rin siya nga aga. As in, ang subject ng ikadwa, sir? Si John Mark Milano. Sir, ano niya ang background sinisang subject ng ikadwa? Tao-tao ni siya nagaton. Taga-Vista Degree. Okay. Wala siya obra, sir? Wala. Sa kaya agaton. Okay. Wala man siya background case? Negative naman. Wala naman. Okay. So, pilatanan gani, sir, ang nakuha sa iya? Bali, 110 grams ini kay John Mark. Oo. Agaton niya kay Ramon Doctores, 205. 110 mga 748,000 standard price niya. So, ano ni sa nga level, sir, ining ikadwa? Consider na siya nga set level lang kay tao-tao naman sa niya Agaton. Naingo naman sa kabayo. Kabay pa nga tuod din na rebellia kung sino pininakuha ang 2 kilo. Amo ni natin na initerpret continuously. Pabuli kami sa drug enforcement group para ka naman kay basi nagapadamo sila ng stock ng droga kaya lapit na ang Maskara Festival. Yes. So, nag-stock droga. Demand na kayo ang droga sila ng mga pinulang. September, October. Yes, sir. Yes, sir. So, sir, ano ni nga mga barangay na nila ginadagdagan? Yung within Bacolod ni siya lang. Yung nga dako ganun yung tulog yun. Itag 2 kilo rin niya. Kaya kung Bacolod yung distribution. Kumbaga, sir, bilog ang mga barangays diri, posible nga ginadagdagan nila. Oo, ma'am. Grabe no, Bombo Carl, may ginakuhaan sila kinilo. Yes. And then ang gina-expected rin nga nagapreparar na sila for maskara. Yes, amo na ang pahayag Tapos ni lang. Police Major Puerto Bombarlino. May posibilidad yun nga ginapreparahan nila ang maabot nga Maskara Festival diri sa syudad sang Bacolod, Bombarlino. Kay para mabato sa Pulawanay. Ano man, o party-party, ano man. Yes, mo nagsiguro Bombarlino. Lang kita kabalo
Pero base Bombarlin kiti madamo nga daan ang nagapadulong diriya sa Bacolod City during Mascara Festival Bombarlin. Or kung damo tawo do hindi lang mahalata nga nagatransaksyon. Ay posibilidad Bombarlin no kay tigadagsa nga daan nga pumuluyo kung mayara sa mga aktibidades ang syudad sa Bacolod Bombarlin. Amo gina kay iba na dira nagakadimat bala kung hindi gusto bala yung hard-earned money ang mga ginagamit nila para sa mga ginapundar nila bala, Bombo Carl. Tiga kadimat, imagine mo na may 4 ka na kasalakyan, may balay ka na, hindi ka gyapon hindi ka gyapon madudo ginawa mo bala. No? Yes, Bombarlin hindi sa gyapon kung medyo mga illegal dira pag pundar mo sang isa okay na bayad kambyo na sang kabuhi daw tolerable pa na guro Bombo Carl. Inaya ko hindi ka na madakpan. Pero white na naya ganang siling nga ginaduso tayo mga kauturan naton. Akon gusto naton magpundar himakasan tagid. Yes. Laing gidaya Bombarlin no kung makapundarya nga ara gid mismo dugot pawis mo gidya Bombarlin no hindi nga sa kakapos lang kaga illegal pa Bombarlin. However, ni tama na yaman dinay nga may bandrang mga nagalusot kay tiway pa man sila yan nadakpan. Tinaya swerte nyo pa na kaway pa kamo nadakpan. Pero maabot ginang time nga madakpan gid kamo kay nga ato mga ginang supplyan nyo once nga madakpan to sila gani galuad sila. Yes, sakto gid Bombarlin no. Para nga madakpan naman to mga ginakwaan ti kun ikaw dira ulo-ulo kagid. May chimpo kagid. Yes, sakto gina Bombarlin no. Ti parehas ning natabo kay Agaton nga 2021 pa lang gina-monitor ni siya sa kapulisan sang Police Station 8 kag subong lang siya nga tuig nadakpan Bombarlin. Masagod mo na guro baboy, do may baboy ka man to. Sagod lang tayo Bombarlin. Kaya okay man na yan negosyo ang pagsagod sa baboy Bombarlin. Kung mayo lang yaya kag ginatutukan mo gidyang baboy bala Bombo Carl. Hindi ka na mapirde na dara, especially yakon sobra taglima bala imo ginapatining, di bala? Yes, sakto gina Bombarlin no. Rolling lang. 2 or 3 abe dara amo nang iboya nga para sa feeds mo. Ang duha nga tuya imo na gid tuya ginansya. Araw-araw para yang hindi ka pa hindi ka pa makontento sina, di bala? Amo gid sakto gina Bombarlin no kay galing kung kaysa gusto naton kadasig lang sa aton magmanggaranon. Magic. Gusto magic gid Bombarlin no. Ati may araman akong kaysa nga gulpi ka lang magdaog ako maggaranon bangod nga kadaog ikaw sa loto. Tipo pwede na iya. Yes, pwede na iya. Pero kung ay ka man na kataya sa loto, dason gusto mo yaya maggaranon kaya dayon hindi na una lang na nga do susperte gid syempre kalipay mo do sa ano wala makabakal ka makapundar ka dara sa mga propiedad mo ka mga salakyan pero maabot gid ang tiyempo is either mapatay ka kay nagbato ka sa baybas o presohan gid ang himason mo. Yes, amo lang nang duwagin na baboy na nahimas-himasa bla ginahimas mo ng baboy Bombo Carl. Bombarlin. Ginahimas mo ng baboy. Yes. Ikaw na tanda kang ingana sa mga baboy kag mga himasay, no? Di ba la? Pwede ginahimason, Bombarlin. Kung magfatining ka dira pulo, magbaligya ka, 5 imo ginansya. Yes. 5 gamiton mo naman to para naman sa feeds mo. Pagbaligya mo siya may 10 mil, may 50 mil ka naman. Yung ginansya, may 10 mil ka na nga daan sa doa mo kapag baligya. Amat lang. Yes. Hindi yung pagbugdaw ta do. Gusto tayang may mga gansa dala nga naga-itlog sa mga bulawan. Magid sakto gid Bombarlin no. Hindi ang pagbugtaw mo, hari ka na, rina ka na sa kabilugan. So Bombarlin mas mayo gid sa gihapon nga hard work gid no para sa mga dreams o kon sa imo siniya nga mga kinahanglanon adlaw Bombarlin. Imagine mo si Jack Ma ganeo kapilad na ma-reject ina. Yes. Nag-apply sa may fast food chain, way na baton kay kaputot kag gamay. Nag-apply baga pulis, way man gapon na baton sa 27 nga nag-apply, 26 na baton siya lang niya isa way na baton. Kaya imagine mo subong
Sa pagatinguhan niya, Damo na. he is one of the Yes. richest Chinese. Yes. Sakto gid na Bombo Early, no? Pinasahi sa tuod, pero at least sa ulihi nakuha niya gid ang gusto niya, Bombo Early. Sige. Thank you kay mo, Carl. Bombo Early na mo ng report, tigil ka sa patrol, ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Carla May Defensor. Commendation na ito na dira kaya Police Major Jory Puerto kag sa iba na pang mga personal sang Bacolod Police Station 8. Awan nga gusto na ito ng mga kapolisan na nag-ubra gina sa gusto nga trabaho. Bala, imagine mo, pag sila tulog kaya nagpatigayon na operation na sa Alihis. O, so nagasugid na itong isa ang kontrunner to sa singkang ito, i-operate naman. Amo ganang delikado basta illegal ka na ubra mo daw. Kaya ang upod mo sa sindikato, amo man na ang mahulog sa imo sa pilas. Magaloada sila dagani, sigurado dakpan na kaged. Ti paro man na sa iba naman darang nga mga grupo. Kaya kung na kaysa madimat kaged bala, ano araw pa na yung nakapundar naman kamo do, hindi kamo ya matakaan ya ka doso sa illegal nga droga. Ang mangkot na nato na sabong din gini man naghalali ng gini mga illegal nga droga nga nagasulod diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod. Ang isa sa ginapaabot na dira, ginapreparahan naman nila ang Mascara Festival kay Marisyum na kita nga daan. So naman lang ang why na hidlaw sa kinasadyang nga mga nagasaksa gasuksoka sa nga maskara. Sa aton nga Mascara Festival. Pero man ang isa sa mga dapat sa nga preparahan sa mga kapolisan, no? Kay man na Setyembre, Oktubre, basi ko magadamo naman ang supply kay kadamo sa mga nagagamit. Di gani siguro masiling nga sila hindi ni abi mahalata kung magga-transact sa illegal nga droga kung damo ang mga tao. Or, iba na din ang mga nag-party, bala? Magluwas sa mga party drugs sa mga ginagamit nila. Iba na siguro nagasuyo pa kay parang makabato sa Pulawanay. Ang problema na to sa illegal nga droga, why gidya sang kasulbaran? No? Why gidya sang kasulbaran? Daw nagalala na lang gidya gani. Ang isa sa dako nga mamangkot, din naghalin ang ining supply. Kung pambalo ng Philippine Drug Enforcement Agency kagang Philippine National Police, why na sa mga local laboratories? Nga na-dismantle na nila. Kuno. Di na yung ginapatihan tana kay sa ilan na yung mismo halin mo. Sila nagpatigayon sa operation. Meaning, kung na-dismantle na ang ining mga local nga mga drug laboratories, kung may nagasulod man niya din sa aton, hindi man naabi siling niya nga ang source ato dito sa Bilibid, sa Munti, dito na yung ginaluto ang shabu, hindi na amo. Kundi, ang mga priso sa sulod sang New Bilibid Prison, mayara sila kontak sa gwa. Paano sila mga communicate kini man dira gina-allowed ang cellphone? Ti kabalo naman na kamoya sang hulag sa mga sindikato. Kag syempre bribery na dira sa Bureau of Corrections, tanan-tanani mo una yan nila kati mga drug lord yan, mga financiers ng illegal nga droga, sila nang isa sa mga alamon, no? Sila nang isa sa mga alamon nga Pilipino. Timuan ganun nila isang pagi para nga may makontak man sila gyapon so gwa. Family member nila, amo na to man na mga mangita. Dito sa Bacolod to, ay suluplayan kita to, kay kadamo, mga nagasuyop to. Sa Bacolod and other parts of Negros Occidental, padala kita to. Siya mo niyang kontak ko. Ang kontak nila sa gwa, ambot kung di na sila nagakuha sang supply. Di kung masandig kita dari sa pahayag sang PIDEA, kag sang PNP, nga why na dismantle na namon pag so good pa ni Bato. Si Bato de la Rosa. Pag so good administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, na dismantle na namon why na sa mga drug laboratories de. So kung may nagasulod man nga shabu,
sa Bacolod, imported na. Imported. Di paano makasulod ang ini mga supply sa illegal nga droga na diri pagi sa aton nga mga pantalan. Ayo, bilyon kon kaysa pag gani mga makalusot, no? Okay, malanaya ko ma-detect. Pero di syempre, nagpasulod na kagani kakabalo ka man ni ma-detect nga kakonsabo mo manaras pantalan. Fiat 5 minutos sa Banwa na Kaligad sa Taknang Kalasan, Nueva Ecija. Dari kita sa maya syudad sang Bacolod, sang damlag lang agin na pasirado ng Burgos Cemetery kay gutok na gidadira, no? Way na gida sang space, way na gida sang lugar para sa bago ang mga pantyon na kagiba na dira tag-anom na gani katangka sa mga pansyon. So, kadelikado na katama, iba na dira ang mga pansyon, mga nag-crack na bala, naglilitik na. So, kung kaysa igo masapuan sang pamilya, why na to ang ilang himata, bisan mga tulaan na lang binadara, it's either ginakawat man nila or mas malala bagin mga lunggon nga nibla, why na gid na yang daan nga sang huya ang mga nagapangawat nga niya sang kung kaysa mga postiso, mga ginakawatan nila. Ang mga uluyatan nibla sang lungon, amo nang mga ginakawat pagid nila. At the same time, ang iban ng mga ginapadala sa patay, ginapangahuyan Manila gyapon. Te dapat may mga makapangita sa bagong lote ang aton sa nga syudad gaman na paghimuon ng sementeryo kaya samtang nga nagadamo ang aton populasyon, nagadamo man ang numero sa mga nagakalamatay kada adlaw. Kagway sang adlaw nga wala sang may nagakapatay. So, kada adlaw, mayara man sang ginalubong, amon ang kinanglan, mayara gidya sang lain na naman ang patyo, nga igapatindog ang aton nga syudad. Tiginasuguran na ni Konosubong ang hunting, ang pagpangita sang lote, nga mo ni magamit bilang bago nga sementeryo. Sa Piyakalinya, Bombo Sindol Sorilia sa report. Kamin. Bombo Erlin sa sesyon sa mga katapos ng sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod, ginaduso ni Councilor Jude Tareo Saison. Ining isa ka resolusyon nga nagahingyo sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez sa pagpangita na sang lote, no? Pagpangita sang lote nga mahimo butangan sang bag-o, no, bag-o gid siya no nga public cemetery diya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kay suno diri kay Councilor Saison, no, Bombo Erlin, nga sa subong niya nakahibalo naman kita nga puno di ba way na sang bag-o, puno na ang Burgos Public Cemetery. Why hindi na dira ya sarado, na close na bala sa bag-o nga lubong, no, dugay na no. And then ang Granada Public Cemetery, hindi naman to sila yung magpalubong, kaya hambalya sang baga taga Granada ya Bombo Erlin, ang ilalang man yang ilang i-prioritize mo. And then ang sahandumanan lapit naman mapuno. So according diri kay Councilor Saison nga mas maayo na gid nga makapangita na ni sa subong pa lang mangita na dira, no, si Mayor Albi Benitez sang bag-o gidya nga sang duta bla nga pwede mo butangan sang public cemetery, no. So ang gina-push diri base sa resolution iya ni Councilor Tadi Saison, Bombo Erlin, nga sa may north nga bahin sa diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no. Magambal ka north nga bahin sa syudad sa Bacolod, ang isa sa mga ginatan-aw niya dire amo ini ang sa sa relocation site dampi bla Bombo Erlin sa Barangay Vista Alegre. So sa session sang City Council ining correspondence number 11-22-0076 kahapon, so naaprubahan ini siya. So butang balon i-refer na niya sa alkalde kag tinakadepende na sa City Mayor Bombo Erlin sa pagpangita tuod sang duta kung sa diin niya man pwede, no, nga maka butang sang bago nga public cemetery, no. Kay public knowledge naman na ang Burgos Cemetery, hambal na naton Bombo Erlin sang tinalikdan pa ng administrasyon
puno na gid na iya, no? So why na dagabaton bag-o nga lubong? Kalarumpag na dira bomboan. Bakalarumpag, oo, baw pahilayo lang ng mga linog-linog sa aton niya Bombo Early, no? Ng public cemetery, dira kalarumpag na dira, tapos ang iban pa, muna lang hambal mo, nga sarado na dira, pero although may nagabantay lang na dira, ginakawatan, tanan, no? Pero why na gid na iya, ano, bag-o nga lubong na dira, hindi na pwede, no? So, amo man na, ang nakitaan sang konseho, sang syudad nga somehow, para sa ila may urgency man bla nga magpangita naman iya sang duta para maka-put up naman kita sang bag-o iya nga public cemetery, no? Kung mga Vista Alegre area guro medyo malululigwa pag imana dira bamuan. Yes, kay let's say abi mga Alihis, Wansilingan, Villamonte kapuno na gid ya puno na gid tuod, no? So tidira may posible kay mismo ang proponent sa ning resolution si Councilor Saison nakita niya nga pwede pagidya nga makaput up dira sa may Barangay Vista Alegre, no? So Bombo Erlin, pabatian ta ba ang kabahin sang aton niya nga interview sa kay Councilor Jude Tadeo Saison. Kabalo maguro kamo nga ginsira ng Burgos, no? Burgos is not accepting anymore, no? Any resident why na residente nga makasulod sa Burgos. Ang bilinta nga public cemetery is Sandumanan and Granada. Ang sumag hindi na sa public cemetery, that's Catholic cemetery. So ang Granada puno naman. Why naman sila ga-accept? Kaya nakabakal sila duta sa tupad nga iaya sa barangay. So hindi na sila magpalubong outside of the barangay. So Handumanan talapit na mapuno. So if ever we cannot look for any property here at the north side of Bacolod City, mapuno na base maabot ang simpo ay natalubungan la sa atong patay. No, kag cremation is very expensive at this point in time. No, so amo lang ang akong resolution requesting the mayor to look for properties or to look for areas para sa aton cemetery. Well, we still have properties sa what we call this, relocation site sa Vista Alegre. May arap mamantada, pero I don't know if it is suitable for a cemetery. Depende sa mayor, if he wants to. Okay. So, Bombo Erlin, butang balot balot medyo since nga napasa. matapan sigurong area bala, no? Amamuan. Oo. Gani man, no? So, since nga, again, Bombo Erlin, no, napasar na ni kahapon ining correspondence number 0076, no, sa 4th regular session sa 11th Council kahapon July 27. So, yari na ni sa, ang bola naman niya sa City Mayor. So, nakadepende ni kung isa ni sa i-prioritize ni Mayor Albi Benitez, no, sa iyang administrasyon ang pagpangita ni sang duta. Kaya ti syempre malawig mang proseso sa na Bombo Erlin, no, malawig-lawig pa man ina. So ti kun masuguran niya na ni subong, no, kag kun makapangita kay nagalakat ang tiyempo ang mga hindi man malipod sa aton nga everyday, if not everyday halos may lubong gid blaya. So amo na, no, so kun mapuno na ang Handumanan man, so ti amo nang problema. Hindi ba nang tanan nga tawo Bombo Erlin makasarang magpalubong sa private mo, no? Kaya kung may kwarta ka, iban ti private, damo man kita diri mga private cemeteries, pero ti syempre, Bombo Erlin, no, kundo halos soon man nang gani or gusto mo sa public cemetery, kaya, so at least, ya bala, bulubahado ya ang imo iya nga gasto. That is why amo na nga ginatanaw nga kinahanglanon sa pag-put up sa bag-o naman nga public cemetery ang syudad sa Bacolod. So, Bombo Erlin, amo ni so far, ang update, report nato niya madulong para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ansindol Sorilia. High time na nagibana parang magpangita na sang lote para sa bagong sementeryo. Ang ato na sining City Hall kay kadamo na sang nalubong dira sa may Burgos. Gutok na gina siya katama kag wala na sang lugar. Hindi man namin pwedeng amo na silang nilabla nga astana sa langit ang tangkas-tangkas ang pantyon kay kadelikado ina katama. Kag may mga buildings man nga daan kag mga pamalay dira sa may palibot, so ina ang delikado para sa ikaayong lawas sa makabig na naton nga health hazard ba kung mga nagwa talaga sa dira karon nya kag
ang mga pansyon na bala nagkalarumpag. So mayo man kon mayara sang mas malapad man bala nga lote nga makita siguro ang aton nga city government para nga isahayan na lang. Like sa mga Manila North Cemetery, Manila South Cemetery, wala no? At makalapad sa lugar. Kung may mga kita malang nga nga pila ka hektarya siguro nga lote, mas maayo gid sa mga gwa na gawa nga mga barangay. I'm sure mayara pa dira sang mga lote nga available. Baklon laya sang gusto sang syudad. Kaya tingiba na dira makuha naman lang na mo. Matanyag man sang lote nila kung inang nagakaangay man bala ang presyo. Or kung kinanglanon gid ipaidalom ya sa expropriation sang syudad. Pero kung mayara man lang niya dira yang matanyag abi magbaligya sang duta niya mas bayo pagid gindi na maglabaya sa proseso sang expropriation kay masaka pa sa korte. Dira sa may Burgos Cemetery or Bacolod North Cemetery, mas ginatawag naton nga Burgos Cemetery, kadamo na gid sa mga nalubong nga dira nga ginsirado ina nagligad sa aton nga syudad, meaning why na sang bago nga lubong nga dira. Ang mga may nalubong nga dira pwede sila makabisita dira sa area, pero masiling nga biyang bago nga lubong why na gina pahanugutan. Meron sang caretaker dira nagligad to, may mga nagreklamo dira sa aton yang inang nadula ang ilang minatay. Or ara pa man ang pansyon pero bukas na. Kaya di iba nga danya sus kutob sa mga makwartahanan nila sa insahinan na yan nila mo. No? Besan patay pa na yung kawata niya, okay lang na yung gyapon. Nagligad to mo ng isa sa mga challenges for Bacolod Police Station 4. Kaya di man nila matumod kung sino nagapangawat. Di siguro kabutangan mo man na dara sang CCTV camera, mas okay man. Mabutangan lang nga bisang pondo sang syudad. Pero kung sa mga part siguro side portion sang sementeryo nga kadulom ti kabudlay gid. Unless butangan sa ngaton nga syudad sang duga nga suga. Hindi man niya makasiling yung kapolisan nga tiabola na bantayan nila kay kalapad man nga daan sang area of jurisdiction sa Bacolod Police Station 4. Kung buot, pasirado na lang gid tuod na gid ang sementeryo. Kung may magabisita man yan dira, masindi kandila and mostly ina ginapatigayon man naton kon All Souls Day and All Saints Day and All Souls Day. Kaya mo na lang na yung pagbukas sang patio. Kag kon may nakabantay gid dira balaya masan gabi, kay mostly ni mga pagpangawat na dira is either bago lubong or pila ka bulan nga nalubong, pwede man to magamit ang lungon. Pero hindi ka man yak makasiling ikaw lang ta mangawat alangan pas anon mo na lang lungon. Tagdamo agad sila ya, more than 2. Kag may service pa. No? It's either tricycle, pero lang alang guro sa tricycle, it's either magamit ka da multi-cab carry da pa pwede na. Kaya problema gina subong nga mo ni mga lulubngan kay nga way kita gabato sa kalibutan. Way kita gabato sa kalibutan kung kadamo sa mga ginabata kada adlaw kadamo man sa mga nagakalamatay. 38 minutos sa nakaligad sa Takrang Kalasan, Nueva Ecija. Kulabos na ang aton nga tiyampo dari sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Umda na kitabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo!
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic processed meat. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
karon sa kasagpon sa taon matahong nga sugilanon sa taon palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Meg, sobra gid ang kalipay ko subong. Amo galisin ang feeling. Balibayon ka permi. Kay nagapati ako, Meg. Nga kami ginagintag na para sa isa kag isa. Kag siya lang ang babae nga pakamahalon ko. Tubtub sa katubtuban. Kag Meg Artemio, makibot kagid kung sino siya. Makibot kagid, Meg. Wala ako sang ideya kung sinong babae nga ginatungod. Kag tungod man sa babae, kung nga nagasubong ako sila. Ganin di ako interesado sa ginapanghambal niya. Meg, nano man? Da wala kang pamati sa ginahambal ko, ha? Nagapamati ko, Mig. Wala lang ako makahibalo kung anong isabat ko sa imo. Wala ko sang may napinsaran. Anay kamig, ha? Anay kamig. Nga ba nga nagasubong kasi naman? Ano ba lang natabo? Ha? Oh, bah. Ginpusdak niyang butilya. Ginpusdak niya sa lamesa. Ginpasalig lang niya ako, Mig. Oh. Wala na kami, Mig. Sinumig? Puro anay ka bala? Nakaangkon ka gali sang nobya? Oh, Meg. Nakaangkon ako sang nobya. Apang wala kasi na makahibalo. Tungod nangin sekreto ang amon pagnobyahanay. Kami lang nga duhang nakahibalo. Bahin sa relasyon namon. Kag wala akong makahibalo kun bala. May kakulangan ako bilang nobyo niya. Meg, kasakit. Kinasakitan ako, Meg. Sino ba lang babae nga ginatungod niya? Meg, hindi na lang siya pagpaminsar, ha? Siguro hindi siya babae para sa imo, eh. Ano ba lang nabuhat yung masala? Ano ba lang? Base ko may lain siyang ginahigugma. Oh, himali naton, hindi ba na? Kaya bisa magpakitluoy ka sa iya, sigurado nga hindi na magbagong pinsar niya. May kaugalingon sa nga desisyon, eh. Kaya hindi naton kontrolado, ina. Hindi, Mig. Abi, hindi ka ba mag-ibi, Mig, ho? Mainom na kita, ha? Kaya makita mo, dugay-dugay, malimtan mo gid ang problema mo. Isa pa, bilang best friend mo, wala ko yung manad nga makita ka nga hindi okay. Sige na bala. Makakita ka gid sang mas maayo pa sa iya, ha? Move on lang, ha? Move on. Oh, okay. Cheers. Daw galingin ng ulo kung bigaw. Umay pa, mapuli na kita. Manakon taning yung saling ko sa mo, Meg. Yeah, mapuli na kita. Kaya daw, hindi ko na madalang lawas ko sa kaubog.
Madali na, Mig, ha? Mabayad lang ako, ha? Waiter! Ostugin ng desisyon mo. Lakat-lakato lang naton pauli, Mig. Kasi na, mabalhasan kita kay maumpawan sa aton kaubog. Magana gani sa pamatsyag ko, Mig. Meg, daw ka nami kanta, no? Ayos na. Makanta ta, Mig, samtang nagalaka kita pauli sa tagsa naton ka pa ni Malay. Okay, Meg, magbayan na kita samtang nagalakat. Doon na, Meg. Ayos, Mega. Ayos. Ready, sing. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ang iba. Uy! Nagkakatulog natin mga tawa! Turbo ka mo karon na! Meg, dali na, Meg. Mapadayo na lang sa paglakat. Dali lang, Meg, dali lang. Ha? Nga man, Meg. Daw sa masuka ko, Meg. Ano? Wala. Nagsuka ka matuod, Meg. Ote, ano? Kaya mo pa, Meg, ha? Kaya mo pa? Ricky, Meg, salamat, ha? Salamat kinigin-abyan ko ikaw. Salamat sa pag-unong mo sa akong subong. Pisan paano? Talimtan ko sa makadaling problema ko. At Timio, Meg, wala niya sa ako, na. Hindi ba lang ang importante ng malipayon kita? Ha? Ikaw lang suod ko nga abyan, Meg. Ikaw lang nangin abyan ko doon sa eskwelahan. Kung wala ka, siguro wala na ako sa matawag nga abyan. Hindi na kinanglan niya ihambal mo pa yun na, Meg. Tugod, masaligan mo ako bisan anong oras. Salamat, gid, Meg, ha? Ota, nampawan naman ako sa kaulugpon ko. Mapadayo na kita sa paglakat, ha? May, kalahin na gid sa pamatsyag ko. Doon sa nagatiyog ng panulo ko. Dali ka malamig. Magbayanay kita nga duwa. Dali ka. Tindog ka. Dali. Magbayanay kita nga duwa. Samtang nagalakat, ha? Dali, Meg. Dali. Ops. Abi, Meg. Ano na, Meg? Kinaay ko makongin si DC, Meg. Palangga ko kinasaya. Sobra-sobra yung pagpalangga ko siya, Meg. Apang wala na kami. Ano? Anong siling mo, Meg? Si DC, Meg. Siyang babae nga ginatumod ko kay na. Apang pareho sa ginsiling ko. Wala na kami, Meg. Kasakit, Meg. Ginbayaan niya ako. Siguro may iba na siyang... Meg, kinasumpa ko. Kung sino man siya, patsyon ko siya. Meg? Oo, Meg. Gingubhas ang wala sang huya nga lalaki nga ina. Ang matahom namon nga relasyon ni Daisy. Gani bayaran niya sang mahal
Agin buhat niya ngayon na. Payaran kin niya, Mig. Abi mo, Meg, wala na akong sangiban nga babae nga ginegugma. Kundi si Daisy gid lang. Kag hindi ko mapasugtan nga madula sa sakon. Hindi ako magpasugot nga madula sa sang lubos sakon. Kani, patsyon ko ang sinuman nga lalaki nga. Patsyon ko siya, Mig Ricky. Mig, kadamo sang nagahingalan nga Daisy sa eskwelahan ta, Mig. Mig, siya lang ang pinakasikat. Tungod wala labot nga matahom siya. Maalam pa, halos sa iya nagafokus ang atensyon sang tanan. Ginatangla siya. Tungod sang talento niya nga ginaangkon. Hindi. Si Daisy nga ginatumod niya. Amo man ang Daisy nga ginahigugma ko man. Hindi. Paano ini? Nga wala ako makaibalo nga nangin sila. Hindi ako makaibalo kung anong himuon ko. Hindi ako makaibalo kung anong ginabatsyag ko subong. Kalain sa pamatsyag ko. Do sa ginaplanog-nawan ako. Do sa ginabasyahan ako sa mabugnaw nga tubig. Do ginabasyahan ako sa mabugnaw nga tubig ang bilog kong alawas. Magabiyan sa daganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Magamisteryo sang gamugan. Number 1 Fast sa Radio Combo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Verna, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi,
Diri sa atong palatuntunan, Once There Was a Love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Sano ka bala mapauli, iho? Kung madugay ka pa dira, maapas kami dira ni daddy mo. We will join you. No, Mami. Ha? Nga hindi. Mapauli na ako, boss eh. Hindi na kinahanglan nga magkadto pa kamo diri ni Daddy. Hindi makamugyapon mag-enjoy diri sa resort ni Tita Lucita. Okay lang ina sa amon, anak. Basta kaupod ka lang namon. Sige, Mami. Sige na ha. Ibalik ko na kay nung Faustinong cellphone. Anak, madali lang. Yes, Mami? May nahimo bala kami nga sala? Kung nga nga nagasubong kasi na? No, Mami. Just be honest, iho. Gusto lang namon nga mahibalaan. Okay. Ginakapoy na ako, Mami. Ginakapoy na ako nga ginasagad mo ako sang dikta. Jomar? Feeling ko, daw nagbalik ako sa pagkabata. Kulang na lang butangan mo ako sang tuwalya sa likod kung ara ako sa opisina. Kag wala man ako makaibalo. Kung nga nag-aagigid sa rigid screening mo ang mga girlfriends ko. Wala man sila nag-a-apply sa kung ano nga posisyon sa opisina. Iho, gusto lang damon masiguro. Nga hindi basta-basta lang nga babayi ang pakaslan mo. Ina lang ba lang ginasunggod mo sa akon, iho? Ginapakalain mo ang sobra namon nga pagkabalaka ni daddy mo sa imo? Ugaling na lang naton hambalan ng bagay ngayon na, ma'am. Mabalik na ako dira, boss. So, hindi na kinahanglan niya magkadto ka mo diri. Agud sugaton ako. Nakita ko si Jomar nga nagalakat-lakat sa gwa. May ginang sigulanon siya sa cellphone. Sino naman ayan ang kambal niya nga ato? Kagbase sa timbre sang iya tingog. Do iritado siya. Ano man yung labot ko siya yan, no? Mabalik ko sa sofa. Ngangusikan ko man siya sang oras, kuya man. Aga pa ako nagbugtaw. Kawala pala sa isang aga, nakatapos na ako pangapi. Ang maay pa, makadto na ako sa Tower 1 ah. Ay, kanami isang panahon.
Hindi pa tama kainit. Ba? May tao? Sino pala ina? Mas aga pa siya nga nagbugtaw sang sa akon. Ka nag-duty dayon. Ba? Sa unhan, may duwa ka lalaki nga nagapungko sa balas. Nagapungko sila sa hunasan. Nag-wave sila sa ako, no? Mga bisita sila diri sa resort. Palapitan ko sila. I'm Clint. Hope you don't mind kung mamangkot ako sa ngalan mo. Verna? Actually, nakita ko nga makapasar ka bilang modelo sa amon bag-o nga produkto. Ang Princess Wonder Bra. Bagay kagit nga mangin modelo. Tungod sang postura mo, Verna. Wala ko sa nahibalan bahin sa amo sila nga trabaho. Mapos lang katamang trabaho nga ini, Verna. Kung gusto mo, may mo na itong hambalan ini overlands. Hindi man siguro makig ang tag-iyas ang resort nga ini kung makita nila nga nagaupod kita lunch. Kung sa bagay, basi kon amo na ining madugay ko na nga ginahulat nga break. O ano, i-adjust lang nato ng oras mo. Inang kung anong oras ka gid ba lang mag-break or naga-lunch? Ati, sige Pwede ako mga 11:30. Okay. See you later. Sige. Excuse me. Ay, grabe sa pamatsyag ko Hinali na nga nagmagan. Kabuli ko na lang nabatsyagan ang excitement. Ay, at last. Dumatuma na sining ako madugay na nga ginahandong. Ari na ako sa hagdanan sang tower. Hala, si Jomar? Siya galing ari diri sa tower? Wala ko nakatalupangod kay ina. Tungod nga, ginagaw ni Clint ang akong atensyon. Kung sa bagay, ano gid kung ari siya haw? Masulod ko Dito ako sa glass door, kagtrangkahan ko ini dayon.
mahuyaging pagpagigambal ni Verna sa mga tao. Kagay na, sa nagapasaka pa lang siya diri sa tower, daw si taon ko nagit siya. Apang impunggan ko lang ang kaugalingon ko. Wala masang rason nga buhaton ko inay. Kag mas nga wala ako sa matarong, agud maakig ya. Kag kun matabo, mas kulang nga palalaw ng gamo sa tunga namon nga duha. Apang hindi lang malikawan. Nga amo ato ang naging reaksyon ko sa nakita ko sa mga lalaki. Nagapangimon bala ako? Wala pa ako nakaaging nga nagasubong ako sini sa mga naging nobya ko. Okay lang sa akon nga makita si Sylvia nga nagakalingaw sa pagpakigambal sa ibang nga lalaki. Wala sa akon kung may mga lalaki nga nagadayaw sa iya nga kaseksi. Hindi na big deal sa akon. Apang lain subong nga. Daw gusto ko kay ina nga palapitan si Verna. Kagang lalaki nga to. Kaghambalon siya nga palayuan si Verna. Lalaki ako. Kagabot ko kung anong buot silingon sa mga ihom sa mga lalaki kay Verna. Nagaplano pang dana ko. Hindi anay magbalik sa syudad karon sa gabi. Gusto ko anay nga mag-ataganay kami ni Verna. Nga nakaibalo man ako nga may atraso ako nga dapat ko tadlungon. Daw na challenge ako sa ginhambal niya sa akon. Ginaaningal ko pang tingog niya tubtub subong. Ginaaningal ko pang ginhambal ni Verna sa akon. Bisan ikaw na lang ang nabilin nga lalaki sa kalibutan? Hindi gihapon ako magpatol sa imo? Ano man ako man? Wala pa siyang babae nga nagpaslaw sa akon. Naanad ako nga ang tanan nga gusto ko maangkon ko. Hindi na kinanglan nga magpangabudlay. Sang primero, na gusto ko lang at tripingan si Verna. Apang nag-abot ang tion. Nakaugalingon ko nga desisyon. Kagusto si Claro. Wala sa malauman sa akong si Verna. Pananglit mahatagan niya ako sa pagtamod. Sa subong, kontento na lang na ako sa no string attached kind of relationship. Kagang mga set-up, hindi magustuhan ni Verna. Nakita ko nga nagalikaw siya, bisan magtulok na lang sa akon. Ay, amay pa. Manaog na lang ako diri sa tower. Kaya magpungko dito sa plastic recliner sa higad sa baybay. Nakatapos na ako paligo. Isuksok ko na akong bathrobe. Ay, doon sa katemprano pamansin ni Ihimos para sa date na mo ni Clint. Mapungko lang anay ako sa salas May nagkapanuktok. Wala pa ako makailis. Nagasuksok lang ako sang roba. Basi kong tinawag ini sa resort. Kung may pamangkot sa akon. Buksan ko na lang portahan Hi! Hala, si Clint? Hi.
Temprano pa man. Wala abi ako sa mahimo sa room ko eh. Gani, nag-decide ako nga kadtuan ka diri. Pwede ba ako nga makasulod? Dali. Magsulod ka. Salamat. Dali. Magpungko ka. Nakita ko nga padulong si Jomar dali. Karang tabuay nga amon panulok. Antes ko ginsirang partahan. I like your smell. So sweet. Pasensya ka na kung wala pa ako nakailis, ha? No. It's okay. I don't mind kung magulat ako diri sa imo. Ako na mo. Magbasa ka na ng aray sang magazines diri, ha? Kay mailis lang ako sa makadali. Okay. Ari na ako. Wow! Pareho sa ginapaminsar ko. You are fantastic. Ano? Okay ka lang? Kasimple man ang malasang attire ko. Wala akong nagsala sa pagpili sa imo, Verna. Ano? Dali na? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Verna nga iya man ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Number 1! Box Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama.
Kalipay ako nga nakaabot ka na diri sa akon puloy-an, Kristal. Luyag ni Gilbert nga makaklo ako sang hangin, Kapitan. Pero madamo diri sang yabok sa balay. Wala sang kaso ang yabok. Nagsiling si Gilbert nga sa open air ako mapungko. Diri ko na ako mahulat sa iya kay may ginkaduan siya nga pasyente niya. Gusto mo ba lang may kaupod ka diri? Gusto mo nga upod ako samtang nagaisaanon ka? Kung ikaw ang mangin kaupod ko, Kapitan, mas maayo kay may kaupod ako. Ay, gali, may nahibalaan ako nga pulungkuan naton. Didto kita mapungko. Kag didto, makita mo ang kabugusan sang dagat. Mataho-matuod ang lugar nga ini, Kapitan. Kag dire, makapungko ka sa madugay. Kag makadamgo liwat. Damgo? Hindi na ako magdamgo, subong. Naduda na ako magdamgo, Kapitan. Hindi ka maghambal, sina. Nakaibalo ako sa ginabatyag mo. Naibalaan kong ginabatyag mo, subong. Pero kung nagapadayon ka sa pagpangabuhi, magadamgo ka liwat, Kristal. Kung hindi sa mga damgo nga maayo, mas maayo pa nga ilubong na lang kita. Kung nga nagapadayon kita nga nagakabuhi, tungod ina sa aton damgo, na makaangkon sang immortality. Kagamoy na nga ang damgo kung kaisa nagamatuod. Kag makita mo liwat ang imo anak nga si Joyce paagi sa damgo. Apang hindi ko na siya makita liwat, Kapitan. May mahimo ang Diyos sa butang nga ina. Kag gali, Kristal, mahimo ko bala ikaw nga sugiran sang bahin sa nadula nga si Escarlata. Aba, oo. Sugiri ako, Kapitan. Abi mo madugay na ako naghandom nga sugiran kasi ni bahin sa iya. Luyag ko nga may makadumdum sa iya kung wala na ako. Hindi ako maluyag nga masakitan siya sang tanan niya mga tao. Sa subong, wala gid sang may nakadumdum kay Escarlata magluwas sa akon. Madugay na ini nga hitabo. Bangod 50 anyos na ang naglikad. Isa sadto kahapon. Nagsakay si Escarlata sa isa kasakayan. Sang hinali lang, nagbaskog ang hangin. Kaginhuyop ang sakayan sa malayo nga bahin sang dagat. Ginlagulad ko ang bugos nga baybayon para makita ko lang kung tani bisan ng bangkay na lang niya. Apang wala gid. Wala gid siya ginbalik sang dagat sa akon. Apang nakaibalo ako nga maabot ang adlaw nga makita ko siya. Naghulat ako sa iya. Kagamo ini nga gusto ko isugid sa imo kung ano ang yatakway. Apag hindi ko mahimo. Kung kaisa makita ko ang maputi nga panganod nga ara sa langit sa wala pa magbutlak ang adlaw. Kung kaisa batian ko ang paghagong sang dagat, gadaw nagapanawag. Mabatian ko ang tingog ni Escarlata nga nagapanawag sa akon. Ilabi nagig ko magbagyo.
na mabatian ko ang yatingog nga nagapanawag sa akon. Nga daw nagapanalambiton. Kakun kaysa makabati ako sa kadlaw. Mabatian ko ang pagkadlaw ni Escarlata. Ginkuha siya sa akon sang dagat. Apang sa pila ka adlaw, nahibaluan ko nga makita ko siya. Kag wala na sang makaupang sa amon nga duwa. Wala na, Kristal. Ay, salamat gid Kapitan, kay ginsugid mo ina sa akon. Natingala man gani ako kun nga ang nagaisahanon ka lang. Wala na ako sang gana nga magpangita pa sang ibang nga babae. Tukod gindala na ni Escarlata sa iya pagkadula ang akon kasing-kasing. Kabay pa nga wala ka matakaan sang akon sugilanon. Parte kay Escarlata, ha? Aba hindi. Nakahibalo ako nga hindi mo na maislan si Escarlata. Kung may iban nga magkadto sa imo panimalay, sugiran mo man sila. Parte sa nadula nga si Escarlata. Agud nga ang iya ngalan, hindi malimtan sang iban nga tinuga. Kristal, salamat kay nakapungko kita diri liwat. Kanakambalanay kita liwat. Nadumduman ko ang gabi nga nag-upod kita. Ang laom ko, hindi na kita makaupod sa paglakat liwat. Kag na-realize ko, kung doon ka importante sa akon, ang pagpagigabyan mo sa akon. Kag kung doon kalaw ay isang patasan, kagin pakita ko sa imo. Ay, Marigold. Wala ko ginatugta ng akon abyan nga tawgon sang amo sina. Apang amoy ng matuod. Amo ako sina. Isa ka sapat ang batasan. Kanagkaibalo ako nga kaugtan mo ako. Abi mo, may besa nakaligid kay nadlaw. Kaya ginakaugtan ko ikaw. Nakahibalo ako sina Marigold. Oh? Nakaibalo ka? Oo. Nakita ko sa mga mata mo. Ay, kag sa piyak sina. Nagpadayon ka sa pagpakig-abyan sa akon? Sa tion lang nga ini, amoy na nga ginakaugtan mo ako, Marigold. Kag sa in-between sina, ginapalangga mo ako. Ginakaugtan ko ikaw. Bangod na hisa ako sa imo. May balay ka? May kahagugma? Kag kalipay? Ang tanan nga gusto ko aras sa imo. Kanagkaibalo ako, nga tugtubsan o. Hindi ko na maangkon. Kag unfair ina para sa akon. Ay, nahuya gid ako. Sa subong sini, doon mapatay ako sa kahuya. Sang gabi nga to, ang laom ko, mapatay ka na. Karagtumtum ako, kaya silutan na ako sang akon kalain. Kasang tion nga to, napatod ko nga palangga ako ikaw. Palangga ako ikaw, Kristal. Pula na ako sa mapalangga pa nga iban. Sugod sa mapatay ang akon iloy. Kundi si Cardo. Ay, nakahangop ako, Marigold. Kag hindi ka na magpalibog sina. Abi mo, sa nahibalaan ko nga mabuhi ka pa. Nagplano na ako nga isugid ko sa imo ang tanan. Hindi ko manubato ng pagpakig-abyan mo sa akon.
kundi ko masugid sa imo ang tanan. Nohadlo ka ko nga, hindi ka na magsapak sa akon. Hindi ka magkadlok sina Marigold. Ina, bangod, malipayon ka, Kristal. Hamak mo? Akig ako sa iban nga babae. Bangod ka malipayon sila. Kaginapanilagan ko kamo permi sa bintana. Makita ko kamo sang bana mo nga nagalibot-libot sa garden. Makita ko ikaw nga nagadalagan sa pagsugata sa iya. Kadagabatsyag ako sang kahisa. Apang hindi lang kahisa. Ikaw ang gusto kong mangin abyan. Isa ka abyan nga mahirap kag pareho ko sang edad. Hindi na pagbasulang kaugalingon mo, Marigold. Nahangpan ko ikaw. Kagusto ko ngay pahibalo sa imo. Nga ginakasubok gidang kamatayon ni Joyce. Ipautod kong akon kamot kung mahimo pa lang parang mabuhi siya. Hindi ka magdula sang paglao, Marigold. Nagapati ako nga may matahom pa nga kabuhi nga nahanda para sa imo. Wala na ina, Kristal. Wala na sang paglaom. Si Cardo, wala na sang paglaom pa nga mag-ayo. Kagbisan mag-ayo pang memorya niya. Magadugang paganing akon kabudlay sang sasubong. Hindi ka pa makahangop sina Kristal. Wala ka ba lumasugiran ng Carmen? Kung nga ang nangin bana ko si Cardo? Nasugiran na niya ako, Marigold. Salamat. Kung wala ka niya pagsugiri, hindi ko man mahimo nga isugid sa imong kamatuoran. Nagaedad pa lang ako sang 12 anyos. Kabudlay na sang kabuhi ko. Pigado ako. Apang sa piyak sina, malipayon kami. Ang akon amay, mapisan. Kagpalangga niya kami sang akon iloy. Kag matahom kaayong iloy ko. Nakasunod ako sa iya. Pero hindi ako matahom gid pareho sa iya. Nagsiling sa akon si Carmen nga mas matahom ka sang sa iya, Marigold. Nagsala lang siya. Apang ang akon iloy, matahom kaayo. Ang iya ng wong, do isa ka anghel. Palangga siya namon tanan. Si tatay, ako, kag si Edwin. Utod ko si Edwin. Palangga ko siya kaayo. Kag napatay siya. Ayhan, nakaibalo ka man sina Kristal. Aba, oo. Naipit sa sang roida sang karo. Kag makita ko paghihapon sa buong dagway niya. Ang ginpangamuyo ko lang nga madula sa akon kaisipan ng natabo nga to. Diyos ko. Marigold, hindi na pagpanumduma pa. Kagsag pangligad sang panahon, amat-amat nga mapanas ina sa imo kaisipan. Dagdugang paglalasang balatian sang akon amay. Naapektuhan ang kaisipan niya. Tubtubi sa kaadlaw sina. Nasapuan siya nga nagakabit sa balayan. Nag-suicide siya. Igo ako makahibalo. Ginasukoton siya sang amay ni Cardo, sang amon utang. Kagrimatiho na ang amon uma. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!